In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, enlighten our minds and move our wills to pray as we ought. God our Father, giver of light, thank you for protecting us through the past night and for giving us the gift of another day. We welcome the opportunities offered by this new day, assured of the guidance and strength you will provide us. Be with our President and the senior officers of our corporation in the earnest desire to attain our common vision of being the best, as well as in the forefront of service in our areas of dedication, all for your greater glory. Help us to be sensitive to our co-workers, that your presence in each one of us may be honored by what we do to those whom we serve and to one another. Lead us, Lord, to work as a team. Help us to realize that each one of us can fulfillingly do more if complemented with harmony in service. Enliven our consciousness so that everything our minds and all we do is directed towards the upliftment of our lives of our fellow men. Bless our families, Lord, and be with them as we go on with our daily work. We fervently pray also for our corporation, our fellow workers, and ourselves. Fill us with zeal in our work and grant us your peace as we place our full trust in you. We also pray to you the souls of our departed colleagues, whom you have called out of this mortal life. Grant them eternal rest. All these we ask through your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng araw aming pagsikta, buhay ay langit sa
this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Battle
balanced commentaries, professionally done. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Pagidait sa inyo tanan mga kauturan kag kaabyanan. Dayawo naman nato mahal nga Dios. Sa iya buga nga grasya ang ginahatag sa aton, ilabi na gid sa iya ginatigana para sa aton sa sining nga adlaw. Inigihapon inyo utod ti kabyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagaagda naman sa inyo sa sining kaagahon sa pagsugod sang aton adlaw, paagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Ginoo, diri sa atong programa Daily Gospel Reflection. Padayon kita nga ginaupdan sang buhi nga pulong sang Ginoo nga magagiya ka nagapahanumdum sa aton sa iya nga kaayo sa aton kag kun paano naton mapangabuhi ang iya nga pulong. Ang akon kalag nagahandom ka nagakahidlaw sa mga pasiyuhan sang Ginoo. Ang akon tagipusoon ug ang akon unod nagapanawag sa Dios nga buhi. Mangamuyo kita. O Ginoo, tungod sang imo dayon nga kaluoy, tinlui kag apini ang imo simbahan, kag tungod indi ini makapadayon, kun wala ang imo pagbulig, tuytuyi kag dumalahi siya sing dayon, paagi sa imo grasya. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 4, versikulo 24, tubtob 30. Si Jesus nagsiling,
Sa pagkamatuod nagasiling ako, wala sing propeta nga ginabaton sa iya kaugalingon nga banwa. Matuod nga madamo ang mga babae nga balo sa Israel sang panahon ni Elias, sang gintakpan ang langit sa sulod sang 3 ka tuig kag tunga, kag may dako nga tigulutom sa bugos nga kadutaan. Apang si Elias wala ginpadala sa bisan isa sa ila, kundi sa balo lang sang Zarephath sa kadutaan sang Sidon. Madamo man ang mga aroon sa Israel sang panahon ni Propeta Eliseo, pero wala sing isa sa ila nga ginayo, kundi si Naaman lang nga taga Syria. Ang tanan sa sinagoga na akigid sang pagkabati nila sini. Nagtindog sila, ginpagwa nila siya sa banwa, kag gindala siya sa ibabaw sang bakulod, sa diin napasad ang ila banwa, agod itikwang siya sa pilas. Apang nag-agi siya sa tunga nila, kag naghalin. Subong aga, ginawelcome naton sa Reverend Father Jose Aripio sang Society of St. Paul nga magaupod sa aton sa pagpamalandong sa aton ebanghelyo subong nga adlaw. Maayong aga, Father Joe. Maayong aga man, Sister Mercy, kay sa aton man nga mga pinalaga at tagpalamati. Tani kamutanan sa maayong nga kaimtangan samtang kamo nagapamalandong sa maayong nga balita sang aton Dios. May isa ka tawo nga nagpamangkot sa akon. Nga padre nga ang iban nga mga tao nga wala gani nagasimba. Nga daway gani ti Dios sa iya pangabuhi. Kag ang iban tunto. Pero sila pag ginagrasan sang Dios. Kung ano ang kinahanglan nila, mayara sila nga grastuhon. Ano, Father, may pinilian ng Diyos? Ang siling ko sa iya, sala ang imo pamensaron. Hindi husto ina. Mga kauturan, masami ini ang atong ginapinsan o ang balatyagon naton. Sang mga tao nga naga-expectar nga ang Diyos para lang sa ila. Kay sila, ang dumdum nila, mas maayo kay sang sa iban. Apang ang paghiguma sang Diyos para sa tanan. Pero, kinahanglan ang tao magdesisyon man nga sila nagapangabuhi suno kung ano ang gusto sang Diyos sa ila, hindi ba? Ang desisyon sa tao nga magpainubuson ka, magpaidalom sa gawom sang Diyos. Amo makadala sa iya sang kaayuhan. Sa aton ebanghelyo, sang nabatian sa mga tao, ang ginpahayag ni Jesus nga sa tion sang tigulutom sa panahon ni Propeta Elias, si Elias wala ginpadala sa iya mga kasimon, no? Kundi sa Sidon nga hindi sakop sa ila pungsod. Kag tidto sila nagbulig sa mga tao. Kag sa tiempo ni Eliseo, hindi siya nag-ayo sa mga aroon sa iya banwa. Kundi ginayo amo ang aroon nga sinaaman, nga hindi man sakop nila. Sinaaman ka taga Syria. Pero sinaaman nagpati, paagi siya sa lugon, nga magkato kay Eliseo, agud nga ayon siya, tungod kay ang Diyos ni Eliseo kag ang iya mga kasimanwa, amo ang matuod kagamhanan nga Diyos, ang tunay nga Diyos. Si Naaman, nga siya ang hari, nagkanto kay Eliseo, kay siya mapainuboson. Kag sang nabataan ini siyang mga tao, sa iya kasimanwa, naakig sila kay Jesus. Kag ginganoy si Jesus pagwa sa banwa, kag gusto nila patyon, paagi sa pagtikro siya sa pilas. Apang si Jesus nag-agis sa tunga nila kag naglakat. Dili makita naton nga ang nagakontra kay Jesus wala gid sing untat sa pagpangita sa kahigayunan. Agon nga patyon siya tungod kay hindi nila mabaton nga siya amo ang anak sang Dios. Ang ila manunubos bisan pa nga si Kristo napakita sa maayo ang mga paghimo sa mga maayo. Pag-ayo sa mga masakiton, mga milagro, pero wala sila nagapati tungod kay sila. Nagapati nga sila lang ang gikamutan sang Diyos. Apang ang plano sang Diyos, paghihapon ang masunod. Si Jesus, nagpadayon paghihapon sa pagpayag sang maayo nga balita, agud ibalik sa Diyos ang nagatala nga mga tao, paagi sa iya kamatayon sa krus kapag kabanaw. Hindi mapatihan sa mga kaaway ni Kristo. Mga kauturan, kita nagapadayon nga nagalakat pakadto sa ginatawag naton nga Easter sa pagkabanaw ni Jesus.
Sini nga panahon, nagapangalakaton paghapon kita diri sa kalibutan nga bilang pilgrims. Siguro ang iban sa inyo, naka-join na sa mga pilgrimage. Di ba na? Hindi nagapakita na sa aton nga sa sini nga kalibutan, hindi naton makita ang himpit nga kalipayan nga aton ginapangita, kundi sa Diyos lamang. Kakun ini ang aton pinakabuhi, ang aton pinapinsal lamang ang aton baratiagon na puno sang presensya sang Diyos. Kita hindi gid matalang sa aton pagpangalakaton. Gani, pangamuyon tagid nga sa tunga sa mga pagtilaw sa mga kasakit nga aton na eksperyensyahan diri sa kalibutan. Hindi tayo paglipatan nga hindi kita isa lang ang nagapangalakaton. Kita kaupod permisang Diyos. Kung kita nagapadayo sa pagtuo sa iya, kag upod sa aton mga kaupdanan, upod sa aton mga taga-tumuluo, padayon kita pagpangalakaton puno sang pagtuo sa Diyos, kag puno sang pagpaubos tungod kay paagi sini aton maaguman ang himpit nga kahimayaan pod ang Diyos sa kalangitan. Kabay pa. Sa liwat mayong aga sa inyong tanan, kag bendisyon na kamo sang Diyos nga makagagaw mo sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Madamo inyong salamat, Father Joe, sa mga pagpaambit. Kabayang ini makabuligman sa atong mga kauturan, nga padayon nga panglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang aton dalan kamatuuran kag kabuhi. Ilabi na gid sa sining panahon sang Kwaresma. Para sa mga pamatanon, ngaliw makigangot, yung makilala ang mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, nga among firstborn sang Pauline family, sa napulo ka institusyon ni gintukod ni Blessed James Alberione, mahimo ninyo sila makontak sa FB page St. Paul Seminary, kag sa numero 0962-046-5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyadait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon.
pinaagi sa Proclamation No. 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934, kalakip na diri ang Nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman ka mapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere.
Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agud nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangab kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take
Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadto na blaka mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kon ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Lunes, Marso 24, tuig 2025. Para sa ating The Vote 2025 Countdown, 49 kaadlaw na lang ang nabilin antes ang 2025 midterms elections. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong ring mga headline sa balita lokal, opening sa karon or subong adlaw sang panaad sa Negros Festival ang pipila diri no ka mga sektor preparado na sa patigayunon nga isa ka semana nga festival, partikular na sa bahin sang aton nga traffic, especially dito sa may barangay Alihis bala sa dalan abi pasulod dito sa may Panaad Park and Stadium. Ang emergency operations or ang EOD rather no preparado naman sa panaad sa Negros Festival. Samtang ang BACOD or Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers mag-upod pila ka grupo sa mga traditional jeepneys sa 3 kaadlaw nga nationwide transport strike nga magasugod subong Lunes tubtob ini sa Miyerkules, Marso 26. Sa balita national, kumpiyansa or kampante dire si Anay President Rodrigo Duterte nga makusog ang iyang depensa kag wala inisang salabton sa International Criminal Court. Ang ICC nagset naman sang timeline para sa disclosure process sa kaso ni former President Rodrigo Duterte. Sa ipagwadri nga mando sang ICC manduan nga magpasa sang impormasyon this coming April 4, 2025 na tuhoy sa overall nga numero sa mga written pieces sang mga ebidensya. Ang masunod nga paggatubang ni PRRD sa ICC will be on September 23, 2025 pa. Ang piston, pagkakaisa ng mga samahan ng super operator nationwide, hindi makigbahin sa 3 kadlaw nga transport strike. But ginatagan ko nila sang duha ka semana ining si bag-o nga Department of Transportation Secretary Vince Dizon agod maghatag sang isa ka resolusyon na tuhoy sa Controversial Public Transport Modernization Program o kon PTMP. Sa balita international, nakagwa na sa ospital si Pope Francis. Inpasalamatan sini ang tanan nga mga tumuluo nga nagpangamuyo kag nagsuporta sa iya. Nagpanawagan man ini sang gilayon nga pagtapos na sang giyera dito sa may Gaza. This is a written ini siya nga Angelus ni Pope Francis. 44 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga nagapakig-angot kita sa karon sa kay Ma'am Jocelyn Tupino no direkta dito sa may Rome no sa bahin abis ang Vatican. Checkero naton ang update dito kay tinakagwa na kagabi sa ospital ining si Pope Francis. Nakagawa na rather kahapon Domingo ini siya nga lang mga 5 man to ka semana no nga nagapabilin sa ospital ining si Pope Francis bangod sa double pneumonia no nga iya nga gin-suppress. Actually biganin nato na magaluya ini siya lang nga magaluya no sa tunga-tunga man abis nga pagtanay sa ospital pero ti ano gin man no mamalaton nga prayer works gin man kati grabe man ang pagpangamuyo sa mga Katoliko sa naglain-lain nga bahin sang kalibutan even diri man sa Pilipinas agod nga mag-ayo bala ining iya ginabatsyag. And then samtang nagatapos abi ining semana sang Marso matamat man nga naga-improve ining iya nga kondisyon and kahapon finally no nakagawa na gid man ini siya sa Gemelli Hospital. Antes no nagbiya ang Santo Papa nagano pa siya
nagwa pa siya bala sa balkonahe no sining ospital, nag-wave pa siya sa mga taho man na nga ara sa sagwa. Kay ti sagwa San Gemelli Hospital may ara man dira sa mga nagabantay no. May ara bala sang mga iban man nga nagapakita sang suporta, nagahalad sang bulak, may mga banners, may mga balon nga may tsura sang mga ni Pope Francis. Agod nga magpuputsyag man abi sang ida man dira nga pagpakig-unong or pag simpatiya sa iya man ginabatyag sa iya ikaayong lawas. May eye bags pa to, no? Makitaan gid nga kapoy si Pope Francis sa iyaman nga pagwa sa balcony. May ara kita dira guro video bambukim no sang pagwa ni Pope Francis man sa balcony sang Gemelli Hospital antes ini siya nga discharge gid or antes ini siya nga nagpauli. Medyo kapoy ning iya nga itsura kay ti syempre apisar nga ara siya sa ospital no, ano man ini siya nagatrabaho man siya gihapon, may pipila man siya gihapon ka mga duties nga iya gina-fulfill. At the same time, mati ang mga treatments man nga iya man nga ginapaidalo man, no? Undergo man sini nga mga treatments. Mga 2 ka minutos nga nagtiner sa balcony si Pope Francis. Nag-wave siya no sa mga pumuluyo didto antes ini siya discharge sa ospital. Nagabiya ini siya gani no sa ospital, nagasakay siya sa lakyan, meron siya nga kanula. Ining plastic tube na bala nga nakabutang sa iya nga nostril, amo nang nagabulig sa iya sa paginhawa. Wala siya gamit sang mask, pero may cannula siya. Pero so far, for the past days, makaginhawa na gid man bala somehow, no, sang matarong, wala sang mask, ining si Pope Francis. Hapon, nagbiya na gid siya, and muna, no, na-discharge na siya sa ospital. February 14, kung balik-balikan naton, gindala sa ospital, ining siya Pope Francis bangod sa severe respiratory infection. Amo ni ang do nangin pinakaseryoso nga crisis bala sa iya kaayong lawas so far sa 12 ka tuig sini nga pagpamuno sa Vatican. This is the longest actually no nga time nga siya ang gin-discharge or gina-admit rather sa ospital, mga masobray sa kabulan nga pagtiner sini sa ospital kag nabutang pat siya gani sa critical nga kondisyon. Pero mayo lang gid kay naka-recover man siya gilayon. Kahapon sang hapon ginsugat ini siya sa ospital, and then nagbisita pa ini siya sa Basilica of Saint Mary Major abi no ining siya Pope Francis kay deboto na siya sining Basilica of Saint Mary Major. And wala mo siya nagduga ito actually no, gindala man siya dayon sa Vatican. Sa discharge na ining si Pope Francis, tikinanglan pa sinigihapon sang madamo nga tiyempo agod nga mag-recover according sa iya nga doktor no. Kinanglan pa sang malawig-lawig pa no nga recovery time, bangod man nga 88 anyos naman nga daan si Pope Francis. So ang advice diri sa iya sang doktor is magpahuway siya sang 2 ka bulan. Months siya magpahuway, pero di mayo na kay nakagwa na siya, discharge na siya, meaning bala to hindi na gid man amo na abi ka, we can say delikado gid ang iya nga kondisyon. I think pasugta na siya nga magpauli sa Vatican, but kinahanglan niya gid nga magpahuway ti wala taon ta pa no kun matigayon ini nga maka join abi or makapamuno sa pipila ka mga activities for Holy Week this coming April. Iti gin-advisean siya nga daan sang 2 ka bulan nga rest o kon pahuway. At wala man siya gani nakapatigayon man sang iyaman nga dalaman abi sang misa man sang Domingo, kaya tinagwa siya Domingo sang hapon. Hindi pa man kita makahambal kung next Sunday makabalik naman siya sa iya nga public duties no. Ang ulihi nga nakitaan si Pope Francis prior sa iya nga pagpakita sa balkonahe is ining gipagwa lang nga picture sang Vatican no. Naga-pray to siya last week to, makitaan to nga nag-aayo na ining iyang pamatsyaga. Sa sulod sang salakyan, may nakitaan nga gamay nga hose sa iya nga ilong para sa oxygen. Amo na siyang ginasiling naton nga cannula, no? Pero wala siya sang suporta nga oxygen, no? Sang nag-wave ini sa mga tahod. In mga taho sa dalom or sa sagwa, nagasinggit man sang Francis, no? Francis. Amo nang ilang nga singgit. And then after that, nagpagwa man sang text message ang Vatican nga nagikan sa Santo Papa.
Vatican nagapagawa na sila sang update man from time to time sa mga pumuluyo didto. Ambal sang text message in this long period of hospitalization, I have had the opportunity to experience the patience of the Lord, which I also see reflected in the tireless care of doctors and healthcare workers, as well as in the devotion and hopes of the families of the sick. Silingon halin siya kay po Francis, iyang message ko no, so far sa lima kasimana, sini nga pagpabilin sa ospital, nakaangkon ini sang oportunidad nga mag-eksperyensya sang patience, no? At nakitaan man iyang patience man bala, no, sa mga doktor, sa mga healthcare workers, at the same time ang devotion man ikag paglao man sang mga pamilya or mga himata man sa mga nagamasakit nga upod sini sa balay bulol nga. Madamo nga Katoliko, no, sa bilog nga kalibutan ang nagpangamuyo para sa pag-ayos ng Santo Papa, and actually madamo man gani ang nagkadto dito mismo sa Vatican. Iba ng mga press, mga international media bala nagkadto na to ligad pa lang, no, mga first week of March nagkadto na to sila. In case sabi ko mga matabo, pero sa karon nga nakagawa ng Santo Papa, nagakalipay gid, no, ang mga nagpadulong dito sa Vatican kiti maayo ining iya nga kondisyon, no. Ang ilagit pang muyo isang speedy recovery ni Pope Francis. Iya nga Angelus Prayer, ginsulat lang nining iya nga Angelus Prayer sa gihapon, ining iya diri nga pangamuyo panawagan is ceasefire dito sa Gaza. Actually, may ceasefire na gid man, first phase dito sa Gaza. Galing kay do ang challenge diri kung paano ni mag-proceed sa second phase. Do wala guro dumalayo subong nga maka-proceed sa second phase. Ining ceasefire sa Gaza kahit ang Israel nagapang-atake na naman liwat. Iba na mata total ibalik sa ilang mga puluyan, airstrikes na naman liwat, damo na naman ang nagkalamatay. Muni ang topiko sa Angelus Prayer ni Pope Francis, ining pagpanawagan sang gilayon nga pagtapos sining gyera and pag-resume na sining ceasefire talks, agod nga mahilway naman ining mga hostages, no, agod nga mahilway naman sila kag no, makalabot naman sang kalinong dito sa may bayan sa Middle East, bayan niya sang Russia kag Ukraine. So far mayo diring development, no, pasugo to si Zelensky and then si Putin with pag-mediate man abi ni US President Donald Trump, no, dumiyara sila sang ginalantaw diri no nga ceasefire man dito sa may bahin sang Russia kag Ukraine. Sa mga public affairs programs sang Bombo Radio Bacolod, testingan naton kung makapakig-angot kita kay Bombo International News Correspondent Ma'am Jocelyn Tupinor sa aton man abi nga iban nga mga correspondents dito sa may bahin sang Rome, sa Vatican or sa Italy, agod nga makakuha kita sang live updates, no, direkta gid dito sa Vatican natuhoy sining kondisyon, sining sitwasyon, and then what's the next plan abi, no, ni Pope Francis after nga na-discharge na ini siya or after nga siya ang nakagwa na, no, sa ospital, mga kabombo. Diri kita anay, balik kita sa aton nga balita lokal, gamay lang update kiti may transport strike nga daan nga pati kayo nun subong 3 days na siya nga transport strike, no, dito sa bahin man sang Manila. And ang aton man diri nga mga pila ka grupo sa mga traditional jeepneys magaupod man. Ngayon confirm diri sa presidente sang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers nga magaupod ang pila ka grupo sa traditional jeepney sa 3 ka adlaw nga nationwide transport strike. Manibela ni, no, ining initiate sining transport strike today, Marso 24, tubtob Marso 26. Sunod kay Rudy Cathedral, sila nga diri sa siyudad sa Bacolod magaupod sila sa panawagan ni Manibela President sa transport strike humalin Lunes tubtob Miyerkules. Magapatigayon sila sang untat biyahe bangod sa sala nga datos nga ginpagwa sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kung sa diin ginapakita nga madamo na, no, ang nagupod kag nagpa-consolidate sa ginakabig sini nga palpak nga programa nga PUV Modernization Program. Pwede ang bakod
ambal ni Sir Rudy Catedrala. Sang Biyernes, March 21, nagmeeting sila ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon kagin patpat sini ang kamatuoran nga madamo sang nagkahulan nga driver operators sang traditional jeepney sa syudad sa Bacolod nga ginpabiyahe lang nga wala sang prangkisa, wala sang registrations kag insurance sumalin Abril 30 sang tinalikdan nga tuig tubtob sa karon. Tinakibot ko no ining bag-o nga tiglikom sang DOTR sa problema sining jeepney modernization program. Tikon kaloy-an duha ka semana humalin subong mahimo nga ma-renew na ang mga prangkisa sa mga unconsolidated jeepneys according kay Katedral. Kay ti sa bahin to sang piston hindi sila magupod. Pero according man to sa ilang pinuno nakiginanon man ini siya kay bag-o bala nga tiglikom sang DOTR si Secretary Vince Dizon. And tito nagapabor ko no si Vince Dizon sa pipilaman diri ka mga disbentaha sining PTMT. Tingila di ginalauman subong sining mga traditional jeepney drivers ining ining duha ka semana man abi nga ginhatag agud matun-an sining tiglikom sang DOTR ining ilaman nga mga resolusyon or ining ilaman nga mga hingyo ang ginahambal nila after 2 weeks hopefully makapagawa ko sa resolusyon ining DOTR. Today, wala sang rally protest nga patigoyunon. Kundi, hindi lamang ang mga ini magwa sa ilang mga garahe, mga 500 jeepneys, no? 500 jeepneys according kay Katedral ang hindi magwa or hindi magbiyahe subong pero wala sang rally protest. Ma-participate sila sining untat biyahe o kon transport strike. Lantaw sining nga mahimo mag-upod man ang ibang transport groups kaangay sang Kinetco no kabakod Negros Transport Coalition Incorporated kag United Negros Drivers and Operators Center Undok. Inibangod ang tatlo ka grupo ang nagtingob sa Negros United Transport Coalition kag magadanga sa masobra 1,000 ang magapasakop sa nationwide transport strike diri sa syudad sang Bacolod. Sa bahin sang bitaw no sang aton nga Bacolod Traffic Authority Office wala man kaw sang dapat nga alarma na ang mga pumuluyo apisar nga miyara sang patigayonon nga 3 ka adlaw nga transport strike ining mga unconsolidated traditional jeepneys. Ito according dire kay Patrick Lacson wala sang dapat kahangawaan ang mga commuters kay ti bastante ang mga modernized jeepneys nga maga-cater sa ila. Balanta ni karon no kay ti Lunes daan subong balanta ni magulo adlaw kung mayara base ang mas stranded o kon mayawan bantay sang salakyan na. Mayara kita sang klase, mayara man kita sang opisina. According diri sa bitaw, head panilaga nilang sitwasyon kag kung kinahanglanon mahatag ang mga inisang vehicle assistance sa mga stranded nga pasahero. Nakaistorya man ini sa mga naglain-lain nga kooperatiba sa mga consolidated kag modernized jeepneys nga mayara ang mga ini sang patigayunon nga press conference. Subong nga adlaw and ini man ang ginabantayan sang mga ini agod nga mahibaluan ang sentimento sang transport sector. Wala man sang problema ang transport strike sang unconsolidated jeepneys bangod wala gid man ang mga ini nagabiyahe kay ti wala man sila kuno sang prangkisa ka mga papeles pero ti 500 ka mga ka mga jeep abi if ever gid man 500 gid man ining hindi magwa mambal naton nga makabatsa gid ang pila ka mga areas diri sa Bacolod. Nabatag panugyan ang mga ini sa mga commuters nga pilion ang ginasakyan nga may nagakaigo no nga mga papeles kay ti kun wala dira sabi kung expired na ang prangkisa ti wala ta maginapayo kung anong matabo. Wala balasang sukton no do hindi gid maayo ining mangin epekto. Pagkulo bantayan naton ang sitwasyon subong adlaw kay ti Lunes nga daan subong adlaw mayara sang klase mayara sang opisina wala man sang rally protest pero mayara sang untat biyahe lantaw naton abi no kung sufisyente gid man ining mga salakyan diri sa aton sa syudad sang Bacolod. And sa mga commuters dira ti early na lang gid kita biyahe no bantay abi sa salakyan in kaso gid man agod nga hindi kita ma-late no if ever nga puno ining mga magalabay bala or kulang abi if ever ining mga salakyan na subong nga adlaw. Philippine Standard Time punto alas 5 na sang aga magabuya kita na isang pinaka-importante ang mga panumdom pagbalik sa atong platuntunan may pila pa mga topiko nga pagdiskusyonan na standby.
pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sini nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom. Maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan,
ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang.
Ingon diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo alas 5 sang aga balik kita diri sa atong latuntunan Bombo Reports First Edition. Subong adlaw ang opening sang panaad sa Negros Festival 2025. Check karon naton ang preparasyon sa bahin sang trapiko, especially pasulod didto sa may Panaad Park and Stadium, and ang pahanumduman dire no sang explosive ordnance disposal sa mga pumuluyo nga magalagaw subong nga semana. Bombo RJ, please come in. Ang EOD ang preparado na para sa Panaad Festival diri sa Negros Occidental. Kag ang mga pumuluyo ang ginapanumdumgid nga ipaybalugid ang mga kapulisan kung may mga sort of belongings like backpack nga nagkalabilin ambi para ma-check anay sang aton man nga otoridad. Ini kabahin man sa pagpaghanda sang explosive ordnance disposal unit para sa masiguro ining malinong kag matawhay ni selebrasyon sa Panaad Festival sa Negros. So isa ini sa dako gid nga pahanumdum sa aton publiko nga ti patagaan gid or may araya sang every time nga may ara sa mga backpack ambi nga nagkalabilin o mga gamit ambi nga posible nga makadulududa o makaduluda ang inform gid ayon nga aton man nga kapulisan labi na gid ining aton nga mga EOD. So may aras ng tatlo dira nga naka-assign. Gasulo kay Police Sergeant Troy Figuidero, ang Assistant Team Leader sa Provincial Explosive Canine Unit o PECO sa Negros, isa sa mga ginatutukan amuning pagbantay batok sa mga posibleng banta nga may kaangtanan dira mismo ya sa mga eksplosibo. So amuning ilang pinakapunto gid Bombojay kag amo giningilangan ginabantayan gid para hindi makaguba man sa tawhay man sang festival. Amo nang ginapanumdum gid sa kapulisan ng publiko and ginakapan gid sing ilang mga tikang ambi sa pakipag-angot sa mga aton nga mga personnel. Every time nga may ara sila sa mga sensambi nga mga kadulududa man Bombojay. Sa dugang bala impormasyon Bombojay aton bala pamatian ang payag ni Troy Figuidero, ang Assistant Team Leader sa PECO Negros. Ining panaad sa Negros Festival nga daan festival of all festivals ni, so hindi na makibot kag naanad naman ang aton nga mga pumuluyo ang mga nagalagaw bala nga ang security no or madamo sang may makit-an dira nga mga uniform personnel sa palibot for the safety man ina siya sang tanan no Bombo RJ ti kung may ara abi sa mga checkpoints na bala no kisad mambal naton nga do ka abi do ka hool bala do ka hasol pero mag-cooperate na lang gid kiti para man ini sa kayuhan Bombo RJ. Yes Bombojay no amo na nga ti isa gid sa mga ginatpatutukan gid sa aton man nga kapulisan o amo ini ang pagatag ambi or ining bantay bala sa mga entrance and exits man nga kabangdanan nga tiini man ang nangin kabahin man sa gilaman nga mga pagsinalayo man when it comes sa amo sina pagbantay ambi pag-deploy sa mga kapulisan even ining mga iduman nga mag check up ambi kay ti isa man ni ko lang tawon naton Bombojay, isa man ni sa mga nagabuligid sa aton man nga kapulisan man ilabi na gid man nga ti syempre sa pag maintenara sa seguridad man diri man mismo sa Negros Occidental sa Panaad Festival man Bombojay. So amo ning isa sa mga ulgambi nga mga dapat gid or mga ginapanumdum gid sa nga siniman nga mga aton man mismo nga
matawag naton nga sining ilaman nga specialty ambi nga naghatag man ambi sa pag secure man sa seguridad man mismo man sa aton man nga mga pumuluyo man nga magkariman mismo. Oo, pamatian naton Bombo RJ, no, si Police Staff Sergeant Troy Figuedero, ang Assistant Team Leader sang Peco Negros. It's because nga, let's say for example, amo na ina-instruction namon sa mga kaupudan man namon nga mga pulis da kung civilian man nga hindi gid sila magtandog sa ano nga bagay kung may mga attended baggage kay tay way takabalo kung ano na ang unod sa sulod. Just call EOD kay kami na ang authorized nga mag-check kung ano magid ang unod sang bagay na. Sir, pila ka mga personnel ang mag-deploy? Subong sa amon di 3 kami di, and then ang may nag-request kami sa RECO sang X-ray machine. It's just because ang X-ray machine maski may mga baggage na or let's say for example steel makaya ya maibalaan niya kung ano ang sasunod na maski may nabilin na baggage na or steel pa na siya mabalaan na sang X-ray machine namon kung ano lang sasunod na machine na let's say for example na kung may mga baggage magid kung ano magid nga mga steel nga mga belongings da ang portable na nga amon na machine mabitbit lang ibutang na da sa attended baggage na, and then may mga film kami da makita na diyon sa laptop namon kung anong unod sa sulod na kay hindi man basta-basta nga i-open na namon kay hazard man na sa amon. Sir, kasi muna nag-request kami gani sa RECO 6 nga magkumpleto may mga bomb suit naman kami da if ever nga kung anong mga untoward incidents nga matabo. Ang mensahe ko lang ang linagaw di the same time vigilant lang no sa mga palibot, at the same time concerned ta sa mga butang. Let's say for example kung may makita sila nga kung ano banda ang makita nila, i-inform din nila ang mga pulis kung sino da nga in charge da para at least ma-respondihan kung ano maging ang kalabilin da ng mga gamit. Amoy to ang payag man sang ni Police Sergeant Troy Figuedero, ang Assistant Team Leader sa Peco Negros, sa pagpanganda ni sang Explosive Ordnance Disposal Unit para sa masiguro ni ining malinong kagatawhay sa selebrasyon sang Panaad Festival. Amo ni ngati ang kumadumduman naton isa ini kadako nga kahit kapag dililipon sang madamo nga pumuluyo alin sa naglain-lain nga banwa kag syudad, gani dako man ang prekasog sa kapulisan man naton para sa pagpanghanda para masiguro ining seguridad kag proteksyon man sa tanan man nga magatambong Bombo. Oo, ang isa pa gid sa ginapreparahan sang aton nga mga otoridad Bombo RJ kag importante gini ining sabahin gid sang traffic kay isa ni nga daan kasi man na iban nagapadulong gid man sa Panaad sa Negros abe agod nga maglantaw, especially during highlights bila opening and closing, especially sa Linay abe or kumara sa mga national personalities lauman gid ining traffic galing kay may iban ya nga mapauli lagi dia sila balay galing kay malabyan balay ng amo nga area. So ano dire ang preparasyon ng mga tikang abe sang aton man nga traffic sector agod nga hindi gid makatugas ang huol ining isa ka semana nga festival. Yes, pamudyahin ining Traffic Enforcement Unit ang handa na gid niya para man sa Panaad Festival. Ining pagpanganda man sa Traffic Enforcement Unit amo ning pagpadulong sa Panaad Festival ay nalakipan gid sa mamahinay nga pagpatuman sa traffic management plan. Agud masiguro ini nga post kag matinaw ini dalagan sa trapiko. Ilabi na gid sa mga bisita kag motorista nga magapadulong man sa Panaad Park and Stadium. Kung madumduman Bombojay, try to recall talang ning nagligad man nga siyempre ruta ni para sa mas klaro ambi nga paghatag man sa instruction sa aton mga bisita or magakadto dra mo ning one-way traffic scheme nga magasugod ini alauna sang hapon tubtob alauna sang kagahon. Ang adala nalin sa Bangka Lopez Panaad pakadto sa main entrance sang Panaad Stadium. So pakadto dira sa Disito man sa entrance kaga tubtob sa St. Benilde exit himuon na siya nga one-way route para sa PUGs naman kag tricycle. Amo ni ang magapadulong sa Panaad kinahanglanon gid mag right turn sa Bangka Ilocite o First Road
pakadto sa main entrance sa Doña Carmen Avenue amo ning mga lugar ang biro amo ning mga direksyon nga ginpo sa Manila Bumbujay sa ilaman mismo para sa atong mga utod man makita na iya sa page man mismo man sa ginatugutan man ining loading ang loading kag unloading sa nasambit nga lugar gikan alauna tubtob alauna sa hapon tubtob alauna sa aga. So ang PUJs ni ang hindi na gid pwede maglabay man sa nasambit man nga dalan pa mga tricycle may himo gyapon nga magakadto o magkuha sa pasahero sa Distrito kag Tierra Nova Subdivision Road para sa heavy trucks. Para sa heavy trucks naman halin sa Alis kag Murcia Road ang mga truck kinahanglanon magagi diraya so mayara sa pagkodra sa South RC Avenue, right turn sa Amite Entrance Exit kag left turn sa Pavilion Road panaad indoor court antes magwa sa St. Benilde Exit. Ang route naman o rota naman para sa residente sa Terra Nova kag Distrito Subdivision, ang mga residente sa nasambit nga subdivisions at tugutan naman nga magagwa sa Doña Carmen Avenue gamit ang isa sa mga lane nga ginalaan sa TMU BCPO nga wala lane lamang o tubtob sa Bangga Chicken Ambe. So kinahanglanon nila mag left turn sa Regent Pearl Subdivision kag Gabito ni Secondary Roads padulong sa destinasyon Manila. So mga bawal dre sa ang pagparking sa may hindi pwede ni pagparkingan ni ang duha ka kilid sa Doña Carmen Avenue alin sa Bangga West panaad tubtob sa Panaad entrance. Hindi man pwede magparking sa duha ka kilid sa RCU Avenue alin sa Panaad exit, St. Benilde exit, tubtob sa Cottage Road alis Murcia Road. And also syempre wala sang entry o no entry dira para sa PUGs kag mga tricycle ang bawal magsulod ang bawal magsulod ang PUGs da kag tricycle sa Bangga Montessori. Ang dalan alin sa Bangga Montessori panorte himuon one way lamang. So ang mga parking areas, public parking amo ning sa Panaad Eucalyptus Forest Park man kag kumadumduman man amo ning ambal ni Police Lieutenant Colonel Ramel Sarona ang ating public mayara naman actually sapat man ining parking areas kag gin-provide Manila and may ara na sila sa mga initial plan if ever man gid nga dama agid kadamo ang nagka-parking dira so may mga ipagabutangan sila para tagaan sang space ambi para magparking maning ining aton mga utod man nga magakadto man mismo dira sa Panaad Festival. So para sa mga truck wala iya sang bahin sa bakante nga lote pagkatapos man sa St. Benilde o sa wala nga bahin sa wala nga bahin sa bakante nga lote pagkatapos sa St. Benilde ang exit. So ang ining mga truck ini tama gid ka importante when it comes sa pag park o importante ang bisa pag madamo-damo actually ang punto sini kay madamo-damo nga truck ang magakadto mismo sa may dira mismo sa Panaad because amo ni mga pangkargahan man ambi sa mga dancers and also other man nga mga produkto man sa mga cities sa municipalities kag also mga props ambi sa subong adlaw ining pagpahinumdum sa ambi sa pumuluyo ako may magitaan nga bilin ang big bag pakpak temo ning kinahanglan gid gati report man dayon sa aton man nga mga kapulisan man so para sa dugang pag-impormasyon naman ang ati dapat gid makipagkooperar man sa aton man nga TEU man o kung sa aton nga kapulisan bumujay sa aton mga klaro pagidala kapag panumduman sa aton sa TEU ribla pamatian aton si Lieutenant Colonel Ramel Sarona. Lawig naman nga preparasyon namon para diri sa Panaad Festival 2025 din may mga parking plan na kita may traffic plan which is i-improve pa namon although maayo na to ang amon ginubralas Panaad sa subong amon pagid nga i-improve para at least maayo pagid ang maging resulta sa dalagan sa trapiko diri sa Panaad. Sir, paano niyo masolusyonan ini ang kakulangan sa parkingan diri sa sulod sa Panaad, sir? May mga action taken naman ang provincial government sa Negros Occidental under kay Governor Lacson nga gadugang sila additional parking space. Then para magpagid may mga maparkingan pagid halos gin-utilize diri ang mga bakante nga
portions diri sa Panaad Park Stadium para himuon nga parking area. How about sir sa Guaan sina diri kay once nga magloaded dumadamo na ding tao ga grabe ang traffic dra ngayon sa road sa Alihis Mansilingan. Bali diri sa may Carmen Avenue, Alihis side, pag ablabot sang alauna sa hapon hasta alauna sa kagahon, one way na dra going to Panaad Park and Stadium lang gida. Then ang mga PUV public utility vehicles hasta lang sila dra sa may first road sa atubang sang Lupis S, mag right turn sila, then exit sila liwat sa Montessori. Hindi na nato sila pasudlon diri sa may Panaad Park and Stadium nga area. Okay. Mensahe sinibi sir sa mga motorista naton nga mga magalagaw sa diri sir. Balik sa mga motorista nga maglagaw diri sa Panaad Park and Stadium, ikawan tagit ang magparking sa Carmen Avenue, Barangay Alihis, kag sa RCU Avenue, Barangay Mansilingan, which is ginisignate na namon as no parking zone. Then diri naman sa Carmen Avenue, one way na dra paglabot sang alauna sa hapon hasta alauna sa aga. Magresimo naman na alauna sa aga hasta naman alauna sa hapon, two-way naman na. Amo yun to. Ang payag ni Lieutenant Colonel Ramel Sarona natuhoy diri man sa traffic man ang pagpatigayunon or sa mga flow naton man when it comes sa pagsugod na sang ining Panaad Festival naton so subong adlaw. May ara ang Panaad Festival may ara sang siyempre mo ning ginaulat gid sang tanan man ining program ambing may ara sang festival dances ambi sa naglain-lain mga cities and municipalities sa subong yang adlaw. So kung madumduman nga ang gining March 20 sa ang pinakasugod gid ni ambi sang March 24 stadium, tapos timayara man sila sang ribbon cutting ceremonies sa mga food security and technology showcasing sa mga food alley ambi kag mga livestock diri fair exhibit kag mga Panaad art fair also sa mga North Wing kag mga different party na nga Panaad so madamo-damo ina nga pwede nga lagawan man also ini nga Panaad photo walk contest man kag PGNO trade fair and also mga alas 9 sa ngaga may araman sa pagsinadya sa mga barangay sa Panaad Liga ng mga Barangay ambi sa Park Stage kag Panaad 2025 Basketball and Volleyball Tournament. So pagka alas 10 dira subong adlaw man ang alas 10 ang aga opening sang all-time pavilions of festival costume display pagid sa second floor sang stadium. At the same time ang mga alas 4 amuning pinaka ginaulat gid sa tanan amuning grand opening alas 4 sa hapon ang grand opening ceremony sang Arema sa Panaad Stadium kag best of alas 5 amuning alas 5 sa hapon amuning ang best of festival dances competition kag siyempre pagkatapos sina may aras ang fireworks at sipak orchestra with 100 and more voices Bombojay. So amo nang mga balantayan naton man sa Panaad Festival this subong ya nga 2025 man kag siyempre ang pagpanumdum sa aton man mga ahensya man or mga otoridad para man sa seguridad sang tagsa-tagsa ka mga pumuluyo nga magkakadto dira mismo sa Panaad Festival. Batayan tanaw ining assessment sa first day Bombo RJ kiti ang opening lauman nga madamo gid ning magapadulong kay tanan guro no nga mga representatives man from tagsa-tagsa ka mga local government units mga kabanuhanan kag kasyudaran diri sa Negros Occidental magatipon gid karon alas 4 no tubtob alas 5 abi kiti mayara man sa mga dance competitions ang kada ka mga LGUs. Ano dirang saot sa inyo sa Silaya Bombo RJ sa amon to Salapan sa Pulupandan? Yes, Mamujay, ang saot naman sa Silaya muni ang mga ang Kansilay Festival. Samtang though I still remember though nagliga do nakalapot sila I think third or correct me if I'm wrong. Pero tido ang dalaman ini sila knowing nga tidong style sang Kansilay Festival is about sa teatro bla Bombojay may araya sa mga inaway-inaway hindi gini madula may araya sang dance ambi or may marasang mga do naglaylain nga genres inigin butang sa isa ka dance. So amo na mga volunteer may ginabantayan man every time nga may Panaad Festival isa sa mga ginabang-abangan man also including man ining mga Tinabuhay Festival sa Murcia and syempre ang nagligad nga nag-champion man ang Kadalagaan Festival man
kamangdanan nga ti madamo-damo man sa nagabinantay man sa city man. So and also syempre ang iban pagid nga mga municipalities pagid nga mga kabanwahanan nga may araman sa mga present man sa festival. Pero when it comes sa festival, ang Silay ang may araya sa Kansilay Festival. So subong bumujay nga matamat na mutlak ang adlaw, siyaring adlaw at the same time ining aton man nga mga daw medyo mahawan ang aton man nga kalangitan. Subong may mga lapta-lapta kapag kalom kapag nanan nga ti possible nga ti base mo manabulubantayan naton subong. Pero kung lang tawon naton subong ang matamat nga pagtunod o pag-butlak sa adlaw daw nakamansinyalis kati ang mangin mainit man ang parte man sa aton man nga adlaw bumujay. Bombo RJ, thank you, Gid. Ini si Bombo RJ Kim Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombo RJ Kim Kasipe sa mga balita ang natipon sa patrol. Bantayan naton ining opening sa Panasa Negros Festival. Today may transport strike gali no sila siling na bantayan ta no kana no matabo today man sa aton man diri nga bahin sa transport sector. Sige pasudlo naton ang aton nga mga sister station. Ara kas kang SSS dako maning bulig isa ti pwede kada kalon kon maka 3 years kada nga nagahulog sa aton sa nga mga kabombo kag dako gid nga bulig bilang driver kay man ti kon sa liga na siguro ang ila siling sweldo na ti do kulang gid ti kon makalon kada mga 15 20 mil ti dako gid ang bulig sini kag mabulig man simo sining pamilya 31 minutos makaligad sa tak ng alas 5 sa aga. This time, i-check tanay nga aton sa nga sister station, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, Kagkalibo. Naka-standby sa piyak linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bacolod. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita gin-kumpirmar diri sa presidente sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kon BACOD nga magaupod ang pila ka grupo sa traditional jeepney sa 3 ka adlaw nga nationwide transport strike sa Manibela no subong nga Lunes tubtob ini siya sa Miyerkules. According diri kay Sir Rudy Catedral, wala sang rally protest nga pati kayo nun subong diri sa Bacolod but hindi lang gid magbiyahe or hindi kun magwa sila mga garahe ining kapin 500 ka mga jeepney units nga miyembros ining BACOD. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Inalanta nga magaupod man ang iban nga transport groups abi kaangay sining ka BACOD Negros Transport Coalition Incorporated o kon ining Kinetco, ang Undok or United Negros Drivers Operators kag iban pagino nga mga traditional jeepney drivers and operators agod man nga ti ipa makigbahin man abi or magaugyon man sining pagpanawagan man sa Manibela. Samtang ginpayag naman diri sang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga wala sa dapat ikalarma ang mga pumuluyo sa patigayonon nga 3 ka adlaw nga transport strike. According diri kay Bitaw Head Patrick Lacson, panilagan nila ang sitwasyon today kad kung kinahanglanon mahatag ang mga inis ang vehicle assistance sa mga stranded nga pasahero. Samtang subong adlaw opening man sa amon diri nga panaad sa Negros Festival 2025. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Lima ini siya or isa ini siya kasi mana rather no ining panaad sa Negros Festival of all festivals ini siya, and ang highlights or ang opening rather will be 4 PM karon sa hapon, and then pagka alas 5 na mayara sang paindis-indis dire sa mga festival dances na naglain-lain nga mga LGUs and mayara man sang fireworks display afterwards. This week madamo sa mga aktibidad nga preparar ang among probinsya. May mga national personalities man abi no mga singers nga magapadulong man dire, and bantayan man is ining linay sang Negros amon man dire nga competition sa bahin man abi or sa patag sang pageantry no. Preparado na dire ang tanan nga mga sektor partikular na abi sa bahin sang peace and order sa amon nga mga kapulisan, sa bahin man sang EOD, bahin man abi sang Bureau of Fire Protection, and sa traffic amo man ni ang ginapreparahan gid sa karon kay
Last time nga daan Bombo Jomar, Bombo Radio sa Visayas sa nagliligan nga matinuig dumera sang bala sa mga challenges, especially kung madamo sang events, medyo nagahinay or nagagotok ining trapiko pasulod dito sa may Pride Park Stadium. But subong ang pasalig dili sang amon nga Bacolod Traffic Authority Office nga ilaman gin preparahan ining route plan kaga pulo panilaga na ni namon karon no kung ano dire ang mangin sitwasyon. Samtang sa dugang panamon diri mga balita nakilala na ang nasapuan nga bangkay nga lalaki sa katubuhan sa barangay Kabakungan, Banuasang La Castellana sang Sabado. Kilala ini kay alias Elwell, 45 anyos, laborer kag residente sang sitio Buraguac, barangay Manghanoy, La Castellana. Kay Police Major Ron Daryl Nigos, ang hepe sa La Castellana Municipal Station, natumod ang identity sang bangkay bangod gin padulungan sang magulang sang biktima nga babae sa lugar kung sa diin nasapuan bangod may ginapangita man sa mga ini ang ila utod nga wala nakapauli umalin Marso 12. Nakilala man ini paagi sa koordinasyon sa mga barangay kung may nadula ang mga ini nga residente kag paagi man sa bayo nga nasuksok sini. Kinaulat pa sa mga ini ang resulta sang autopsy report sang scene of the crime operation team sa gintunaan sang iyang kamatayon and hindi man mapahayag nga mayara sang foul play kay ti ginahulat pa ining resulta sang autopsy. May na so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Jerry sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tali niya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome man kaga mayong aga Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa mga dalagkon na namon diri nga mga balita sa palibot sa amon sini nga probinsya. Sa Subo nga nagailapit na ang amon sini nga kapistahan na 2025 iga deployed diri sa Capiz Police Provincial Office ang 595 ka mga miyembro sang Philippine National Police agod nga magmintenar sang kalinong kaga katawhay sa amon sini nga pagsaulog sang kapistahan 2025. Sa amon sini nga pagpakigangot kay Police Captain na Mary Cris de la Cruz, ang Public Information Officer sa Capiz Police Provincial Office. Magapatigayon ang CPPO sa send-off ceremony antes iga-deploy ang mga ini sa ilaman sa niya nga designated nga mga lugar. Iniagod nga masiguro nga mapabilin sa gihapon ang kalinong kakatawhay sa nasambit nga selebrasyon nga magasugod sa Abril 1 tubtob, Abril 6 kag magatakop naman sa 15 sa kaparehoman nga bulan. Suno pa kay Police Captain de la Cruz nga maigapam tangman sang task force group ang Capiz Police Provincial Office sa mga inner border control sang Rojas City nga nahamtang sa barangay Baliwagan, Milibili, Banicaka, Gabulo samtang may task force unit man nga igapamtang sa outer border sa Kabanwanan sang Pilar, Dumaraw, Tapaz, kag Sapian. Panugyan rin ni Police Captain de la Cruz sa mga dumuluo nga likawan gid nga magbitbit sa pila ka mga deadly kag bladed weapon, armas rutang kag iban pa agud gani nga mangin matalunsay ang amon sini nga pagselebrar sa kapistahan na 2025 kag mapabilin sa gyapon nga malinong kag kamatawhay ang amon sini nga palaaboton nga okasyon riman sa probinsya sa Capiz. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita naglabot sa 12 ka mga manok nga pambulang ang natigayon riyong nga mataban sa mga kawatan sa sitio Pasayan, Barangay Candelaria, Tapaz. Nadiskubrihan na lang ini sang tag-iya nga wala nang iya siniya nga mga hinuptan nga mga manok sang kaganhunto sa iya nga ginatsikara. Wala naman natumod kung sinubada ang mga kawatan nga responsable sa among insidente. Gani panawagan diri sang tag-iya nga kung sinuman ang mabaligyaan balas sa sining nasambit nga manok hindi gid pagbaklon kag gilayon nga ipaybalo sa mga kapulisan kung mayara sila sa pila ka mga impormasyon nga nakuha. Sa katapusan namon diri nga mga balita Bombo Radio Western Visayas naglabot sa 451 ang kaso sa dengue diri sa amon sini nga probinsya kag mayara kami sang nabalag nga napatay nagika naman sa Banwa sang Hamindan. Sandig sa datos na nagikan sa Capiz Provincial Health Office sa dengue bulletin as of morbidity week 11, nagsaka diri sa 64.60% kung ikumparar sa 274 nga na-record sa nga kaso sa kaparehoman nga period sa nakaligan nga tuig. Nagapanguna sa gihapon diri nga may pinakamadamo nga kaso amo ang syudad sang Rojas nga mayara sang 162
Ang Banwasang Tapas may harasang 51, Hamindan 32, Panay 24, Mambusaw may harasang 23, ang Pontevedra 21, Panitan 18, Dao 15, Dumalag kag Dumaraw may 14, Ibisan President Rojas kag Sigma may harasang 12 ka mga kaso, Pilar 11, Cuartero 8, kag Sapian nga may 7 ka mga kaso, sang balatian nga dengue. Kaga sa karon padayon pasigyapon ang panawagan sa mga pumuluyo nga magsang mga lamok. Amo na so far ang mga balita namon diri sa amon sini nga palibot sa amon sini nga probinsya. Balik si mo. Madamong salamat Bombo sa May sa Bombo Radio Rojas. This time we check linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Good morning, Bombo Radio Visayas, Bombo Jomar. Sama nagapanguna man namon nga balita diri sa may Banwasang Kalibo Kalbilog nga probinsya sa Aklan. Dakop diri sa ginpatigayon nga drug bypass operation ang duha ka mga construction worker kapon sa nga hapon diri sa may sitio Pangpang, barangay Lagin Banwa sa Banwasang Ibahay. Ang mga construction worker amo ang isa nga taga Rojas City, kalang isa nga taga sitio nabakal sa ila, ang isa ka sa Shay sa ginapatihan nga Shabu kabaylo diri sa 8,000 pesos sa ila, ang dugang nga 7 ka sa Shay nga Shabu kag marijuana na balaan nga nagagamit kag nagabaligya sang droga bago lang gid sila naggamit sang droga before sila nagdapan sa mga otoridad. Ang among bypass operation ginpatigayon sa Provincial Ibahay Municipal Police Station. Ginalaw man nga igapedalom sa drug test ang duha kag igapasedalom man sa forensic kag magapangatubang sila sang kaso nga Public Act 9165 on Comprehensive Dangerous Drug naman nga balita diri kaysa diri ang mga overseas Filipino sa Milan, Italy sa natabo nga pagtilipila no sang masobra sa 13 ka oras ang test makalabot sa dahig yung Bombo Radio kay Bombo International Correspondent Aramia de los Santos antes sila sa kapagtilipon sa nagligad nga adlaw sa may sa Cairo sa Milan, Italy. Kadakop kay anay President Duterte kung sa diin daw nakabatsyag sila nga daw nadulaan sila sang isa ka amay bangod si Duterte sigon ang nag-isog kag nagsolusyon sang paglapta o lapta sang illegal nga droga kag nagakasubo o napanubo diri ang crime rate sa aton nga pungsod. Isa sa ilang mga aktibidad amo ang pagwagayway sang bandera sang Pilipinas kag pagpatigayon sa isa ka prayer meeting para sa anay Pangulong Duterte. Dugang pa ni De Los Santos nga libo-libo nga mga versus Filipino ang pungsod agad ipakita nila sa suporta pagpalangga diri kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Balita Bombo Radio Western Visayas nagapanguna sa gihapon sa 10 best beach destination in Asia suno ini sa NDTV or ini India Beach sa Boracay sunod diri sa Malay Boracay Tourism Office nga NDTV or New Delhi Television ang isa sa pinakadako no nga daily newspaper nga namin tinarder ang isa ka world class nga destinasyon nga kilala man sa mga nagkasari-sari nga parte kalibutan Bombo Radio Western Visayas.
Amo ni so para mabalita namon Jomar. Maadamong salamat Bombo 12 sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuan sining nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio West Visayas. Ginakumpirmar diri sa Pabia Municipal Police Station nga nadakpan na sa gipatigayon sining hot pursuit operation ang suspect sa paglutang patay sa isa ka barangay tanod sa barangay Amparo, Banwasang Pabia, Iloilo. Ang biktima amo si Carmelino Minor Jr., 52 anyos, residente sa Sambit sining barangay. Samtang ang ginaresto naman sa kapulisan amo si Reggie Gaborno, 41 anyos, kag residente sa Sambit sining lugar. Base sa spot report sa police station, subong lamang sining kagahon nakuha man sa suspect ang isa ka caliber .45 pistol nga may magasin kag may unod nga 4 ka mga bala. Gindala naman sa police station ang suspect para sa booking. Matandaan nga ti pasado alas 9 sang Sabado sining adlaw 8 to 9 PM natabo ining shooting incident matapos lagi ang pagpatay dungan sang suga may kantanan sa Earth Hour. Bati sa pag-investigate sa Pabia Municipal Police Station sa gipatigayon sining follow-up operation pagi sa backtracking, pagtipon sa mga impormasyon halin sa confidential informants na nagtipon sa mga testimonya agod nga identify ang ining nasambit sining suspect kag natultulan sang kapulisan nga tidram lang sa nasambit sining barangay ho. Ti Santo gani sa interview diri sa Bombo Radio sa mga barangay official sa nasambit sining barangay based sa ila sining assessment nga mapisan kag way sang nagrabyado ining nasambit sining biktima sa ila sining barangay kag antes pa man nasabo ining insidente tuyo kung tani majote sang sining nasambit sining biktima sa namatyandra sa ila sining lugar pero tabo antes pa man ini nakalabot ginambata na kag o na istorya sang suspect ang biktima kay nakita to nga may intention gid nga patyon ang nasambit sining tanod member. Sa dugang sining balita Bombo Radio Western Visayas nagapati diri ang pamilya sa driver sang truck nga may karga ni nga 816 million pesos kung gapatihan sa bus sa may Kalapan Port Oriental Mindoro nga kunasuguan lang ini. Ang suspitsado mo si Elias Christopher, 43 anyos, residente diri sang Uton pero ini siya nagatinyan na subong sa Banwasang Pabia. Sa interview sa Bombo Radio kay Elias Dayday, asawa sang suspitsado, iya sinigin payagati siya mismo ang hindi kumbinsido nga involved ang iya sining bana sa illegal drug operation bangod wala man ini permis ang kwarta. Suno sa natungdan ginakulaman gani sila permis sa budget nga magpamilya bangod nga hindi man bastante ang pagpadala ni alias Christopher kag sa pag-sustain sa pito nila tanan kamang kabataan kung sa dinting kamagulangan 21 anyos pa lang kag ang kamanghuran 8 ka tuig ang edad. Ti sa pagkamatuod suno sa asawa naguntat gani kuno sa pag-eskwela ang ila sining kabataan bangod nga wala sang kwarta nga ipabalon sa iya. Dugang sining nga ti masami nga nagainaway gani sila sa iya sining bana bangod sa financial problem Bombo Radio Western Visayas. Samtang ti aminado naman ang bayaw sini nga ginlaygayan na niya ini sang unang hindi na magamit sang illegal sining nga droga bangod nga wagi sang yung epekto sa ila sining nga pagpangabuhi. Suno kay alias Flor ti wala man sila nagkulang sa paglaygay bangod nga ang ginakabalakan nila ni ang mga kabataan nga nabilin ho kung sa dinti magagmay pang iban sini nag-eskwela pa sa elementarya. Tingin check na mo ng record diri sa Iloilo City Police Office nagagwa man gali kunong pangalan sini bilang carrier kag doon nadula lang monitoring bangod nga malaka lang ning gagapauli diri sa ila sini nga barangay sa may Banwasang Pabia. Sa dugang sa balita Bombo Radio Western Visayas pilason ang 3 diri ka mga individual matapos ka madisgrasya sa ginasakyan nila sini nga motorsiklo sa may Banwasang Dueñas Iloilo. Din natabo ni bisa investigation sa kapulisan padulong kung tani ni ang motorsiklo sa may syudad sang Pasig pero naglapaw sa linya rason nga nakabunggo sa namusumalang sining motorsiklo kung saan sumalang sini karon niya nga bus rason nga nakaangkon isang kapilasan ang mga biktima tinakagom sa mga head injury kag padayon pa nga ginabulong subong sa ospital diri sa syudad sang Iloilo. Amo yadto mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Di sa sining natabo bla kay ginistoryahan karon niho ang statement kag ang ginpatigayon sining rally ni President Bongbong Marcos Jr.
matapos nga waya to ma-mention no ang pangalan ni Senador Aiming sining utod sa campaign rally nila to sang para sa bagong Pilipinas sa Santa Rosa, Laguna sang Sabado sang gabi Bombo Radio Western Visayas. Ti isa-isa to ginpakilala sang presidente ang sining kalyado lakip sini si Camille Villar. Ti absent man ganito si Camille Villar pero naluwagan ang sining pangalan. Ti parehas man lang sila ni Amy Marcos nga absent pero sa kay Senador Amy nga utod ya way malawagan. Ti ano yan ang rason siniman Bombo Radio Western Visayas basi may kantanan bala sa uyata ni karon nga isyu na sa senador nga tingin na question niya to pagdakop kay former President Rodrigo Duterte, President Bongbong Marcos Jr. agi tudlo sini nga do nagpangunagid sa pagpadala dito siya sa ICC Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Kalibo, Bombo Welp. Tama ka dira Bombo Jomar, no? I think may nagahambal man dyan basi ko na politika man ang ginhalinan kung nga awa ito na mensyonar ang iya mismo nga ay manghod nga si Senador Amy Marcos kag basi mo nagidman ang rason Bombo Jomar nga kun nga wa ito nadala sa ila diri nga rally kay man bilang chairperson sang Senate Committee on Foreign Relations si Senador Amy Marcos gidman tong nagpanguna diri sa investigasyon kag I think amo ni ang ginalantaw naton nga rason nga kung sa diin kung matandaan naton diri may insigida diri nga ginpatawag para mabalaan bala naton ang pag-aresto diri kay former President Duterte kung nag-agigid man ini sa tama nga proseso Bombo Jomar nga kung sa diin gani kadamo diri ang naghatag sang hindi mayo bala nga daw hindi way nag-agi sa tama nga proseso ang pag-aresto sang ICC kay former President Duterte kag ginalantaw nga dako diri nga ginasugid-sugid bala basi kon politika gid man kay medyo may attention sa tunga sang magulutod Bobo Joms. Ti laban-laban ni amon man ang isa sa ginalantaw diri ho nga mga posibilidades kay ti ambal to sang administrasyon na legal man ni. May mga present man sila nga mga ginatawag sini nga warrant of arrest nga questionon pati basi didto nga do lain man ang buot sang presidente nga mga gina-question pa ni karon ho sa bahin sang Senado Bombo Radio Western Visayas. Ti basi ang isa man sa rason basi kun do nalipatan ng ni President Marcos kay man ti kun presidente ka kadamo na sang ginapanumdom ni daan mo. Nga problema man sang Pilipinas ti ambot la kun nalipatan gid man o kun hungod gid man nga nalipatan kay ti ang kay Camille Villar to nga way man to nalawagan gani Bombo sa anime Bombo Radio Rojas. Kag daw ka imposible man na Bombo Jomar nga utod mo mismo nalipatan mo pang i-endorso kag ati syempre sa ginako man to niya Senator Amy Marcos nga tuod madugay na niya nga wala diri maistorya ang iya siniya nga utod nga si President Ferdinand Marcos Jr. Kagati syempre bangod man to sa kadamo bala sa mga nagapalibot kaga nagapamalabag anong busilingon sini nga daan sa nagapamalabag wala gid siya ginatumutan nga ti maistorya ang iya siniya nga utod kaga kun para kay Senator Amy Marcos wala iniya sa nga problema sa iya pero isa matuod diri sa mga ginalantaw bala amo ining pagapanguna sa pagapatigayon man to sang investigasyon Bombo Jomar kagati syempre sa nakita naton daw hindi gid maayo nga makita bala sa mga Pilipino nga sa tunga sa sining mga nagakainabo sa aton sini nga pungsod ang sa tunga pa sa sining magulutod makita naton ang hindi bala pag intindihan ay daw nagapakita lang na ano ini Bombo Jomar may ara sa nga ginapakita lang nga ang ginasiling nila nga wala sa nga pamilya pag-abot sa politika Bombo Joms. Amo gani ti subong gidokpan to si General Torres sa IDG ho. Kay do siya gito pugong gito nga hindi makapalapit tong mga immediate family ti amo ni karon ginabaisan kay ginadala sa isyu ni Senador Marcos Bombo Radio Rojas, Bombo sa Dimeti, bala ano man daan niya sa politika, hindi naman nata siguro matingala nga may mga may ara gani nga magasawa, may ara gani maglutod man niya nga nagasapakan ay bangod sa mainit man karon nga tensyon sa bahin sa politika diri sa Pilipinas. Bombo Radio Western Visayas. By the way, Bombo
Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod, no, sa Piak Sining Bahin, na based na rin sa research blast ang EduRank, no, ini siya independent metric-based ranking. Tingin pangalanan nila di ang top 100 universities sa may Pilipinas nga nasulod. Tingin isa-isa ko din duway gid ko may nakita nga nadala diri ang Bacolod, Bombo Jairi. Ano yang rason sini kay diri sa Mon sa Iloilo daw siya gid nakasulod ho? Bombo Jai? Amo gani, Bombo Jomar, no? Pero ti ang University of St. Lasal, ika 104. Ini siya, nagkabos lang kami mga 4 guro or 5 ka slots. Ti amo ni ang top 3 diri sa amon is ano mo, USLS, STI, ika 193. And then ang UNOR, ika 195. Pero ti sa bahin man guro sang kalidad sang edukasyon, Bombo Jomar, di man kami paulihi. Kay ti damo man actually sa mga taga Bacolod, taga Negros Occidental nga naga-top gani ka sulod man sa top 10 bala during board exams, Bombo Jomar. At kabit-kabit man gali gyapon Bombo Jairi ti balaan tani sa sunod nga mga pagpatigayon man basi kun makasulod na gid man kamo sa top 100 Bombo Radio Bacolod, Bombo Jairi kag ti mo man isa man sa dapat nga tagaan man karon sa importansya kay man kun mayo ang imo sining gin eskwelahan, no, kag mayo ang kalidad ra ti solihi kamo man sigapon ang sini ang mabenepisyo Bombo Radio Bacolod. Hindi ko na siguro pagbalik sa inyo damo nga salamat po. Damo nga salamat sa atong mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Para sa ating The Vote 2025 Countdown, 49 kadlaw na lang nabilin antes ang 2025 midterms elections. 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Standby na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Makatugas ng ear noise o kung acoustic trauma, may pila naman ka tips ng makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kung headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kung headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Pamangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa 3000 BC pa. Tubtogin introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayal sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang
Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Sa isa
Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Karena daw sang Lunes, Marso 24, taig 2025. Para sa Davao 2025 countdown, 49 na lang kadlaw antes sa 2025 midterm elections, samtang 4 na lang kadlaw man arabilin na magasugod na ang kampanya sa lokal diri sa aton sa bahinsang syudad sa Bacolod. Sa bang headlines sa mabarita lokal, transport strike sa pila ka traditional jeepney sa mga daw tubtob Miyerkules magapadayon. Bacolod Traffic Authority Office nagpasalig nga bastante ang modernized jeepneys nga maka-cater sa pasahero sa pihak sa transport strike sa traditional jeepneys. Bureau of Fire Protection preparado na sa pagbantay sa selebrasyon sa 2025 Parade sa Negros sa Festival. Bangkay nga nasapuan sa katubuhan sa Banwa sa La Castellana sang Sabado nakilala na. Samtang sa mabarita National Transport Group nga piston hindi makigbahin sa nationwide transport strike sa Manibela. Prosecution kag defense team sa kaso ni former President Duterte ginapasumiter sang ICC pre-trial chamber sa Abril sa mga ebidensya nga gamiton sa trial. Former President Rodrigo Duterte kumpiyansa nga babaskog nga iya depensa sa ginapangatubang nga kaso sa ICC. Sa mga balita international, Pope Francis sa kagwa na sa ospital, Angelus Prayers ang Santo Papa nagapanawagan sa galeon nga pagtapos ang giyera sa Gaza. Sa balita sa negosyo, mabakal nga 29 pesos nga NFA rice ang kada isa ka persona ginpasaka sa tubtob 30 kilos. Sa balita sa hinampang Armand Mondo Duplantes ang Sweden nagapabilin nga world's number 1 sa patag sang full bolt. Sa balita sa entertainment 2023 binibining Pilipinas Globe, Ana Lacrini naglupad sa Europe agud magpartisipar sa Queens of Germany 2025. Sa balitang espesyal, sa 73 anyos nga kasado nga babae na love scam sang nagpakilala bilang si Spanish singer nga si Enrique Iglesias. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 5 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 aga kag karon mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye kami ang inyo mga tag balita. Bombo Mia May Francisco. Kagakorman si Bombo Pon si Espino ginkonfirmar sa presidente sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kon bakod nga magaupod ang pila ka magrupo sang traditional jeepneys sa tatlo ka adlaw nga nationwide transport strike sa National Transport Group nga manibela subong Lunes, Marso 24 tubtob sa Miyerkules, Marso 26 sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Rudy Catedral silangan na diri sa bahin sa syudad sa Bacolod ang magaupod sa panawagan ni Manibela President Manuel Ocon sang Manibela President sa transport strike kumalin sa Lunes tubtob sa Miyerkules. Suno kay Katedral nga sila ang magapregan sang untat biyahe bagot sa sala nga datos nga gipagawa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung saan ginapakita nga madamo na ang mga nagupod karang pa-consolidate sa ginakabig sa nga palpak nga programa sa nga PUB Modernization Program. Sa rodari sa Biyernes, Marso 21 nagmeeting sila ni DOTR Secretary Vince Dizon kagin patpat sa ning kamaturan nga madamo ang nagakahulan nga driver operators sa traditional jeepney sa syudad sa Bacolod nga nagabiyahe lang nga wala sa prangkisa, wala sa registrations kagisuan sa malin sa Abril 30 sa talikdan nga tuig tubtob sa karon. Ginpaimbestigaran na o kon ginapaimbestigaran kag nakibot ang bagong kateglikom
Sang Department of Transportation sa mga problema sa Jeepney Modernization Program. Sunod diri kon kaluy-an, duha ka semana balin subong mahimo nga balinyo na ang mga prangkisa sa mga unconsolidated jeepneys. Ginatag man sining wala sang rally protesta nga paregon kundi ini lamang o kun hindi lamang nga ini magwa sa ilang mga garahe ang kapin sa kanentos ka mga jeepney units nga magapartisipar sa untat biyahe. Ginanantaw sa ning mahimo magaupod man ang iban mga transport groups kaangay sa Kabakod Negros Transport Coalition Incorporated o kon Kenetco, Piston, kag United Negros Drivers and Operators Center o kon Undok Piston. Ini bangod, tatlo ka grupo ang nagtingop sa Negros United Transport Coalition o kon INUPC kag magarangat sa masobra sa 1,000 ang magapasakop sa nationwide transport strike. Yes, mabudinis, no? Ang grupo sa Bakod Manibela mag-upod gid sa panawagan sa National Chairman nato nga si Mario Balbuena na 3-day transport strike diri sa syudad sang Bacolod because ina sang kabaltangan sa aton nga LTFRB kala nga datos kag pagmanginto nga madamo na ang mga consolidated o kung nagupod sa palpak nga programa nga modernization program sang aton nga gobyerno. Ang kabay sa ni Bakod Manibela President Mr. Rudy Catedral. Ginpahayag sang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga wala sang dapat nga ikaalarma ang mga pumuluyo sa patigayunon nga 3 ka adlaw nga transport strikes ang unconsolidated traditional jeepneys. Sa interview kay Patrick Leonard Lacson, wala sang dapat nga kahangawaan ang mga commuters bangod bastante ang mga modernized jeepneys nga maga-cater sa ila. Suno kay Lacson, panilagan nila ang sitwasyon kag kung kinahanglanon mahatag ang mga ini sang vehicle assistance sa mga stranded nga pasahero. Sunod rin nakaistorya man ini sa mga nagkalain-lain nga kooperatiba sa mga consolidated kag modernized jeepneys nga mayara ang mga ini sang patigayunon nga press conference subong nga adlaw kag iniman ang ginabantayan sa mga iniyagod mahibaluan ang sentimiento sa transport sector. Sunod rin wala man sang problema ang transport strikes sa unconsolidated jeepney sa bangod dapat wala man gid ang mga ini nagabiyahe bangod wala ang mga ini sang prangkisa kag mga papeles. Nagpanugyan man ini sa mga commuters nga pilion ang ginasakyan nga may mga kaigo nga papeles. Wala gid guro nga bantay na kami, no. Prepare na kami if ever nga may ma-affect siya sa mga nagkalain-lain nga routes nga kung ano na kami mahatag na kami vehicle assistance sa mga stranded passengers if ever. Nabatian ang pahayag ni Bacolod Traffic Authority Office Head Patrick Leonard Lacson. Masobra sa 800 ka mga police personnel ang natarana kay gideploy gon magbantay sa seguridad sa paraan sa Negros Festival 2025. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Police Captain Jerices Catalogo ang send-off ceremony sa mga personnel ang gipregan las 2 kahapon sa Panaad Park and Stadium nga gintamungan na Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson kag Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Ginpresentar diri ang mga resources ka deployment sa mga personnel. Masobra sa 800 ka personnel ga deploy para sa security, kalakip na ang 150 ka mga personnel nga augmentation gikan sa Bacolod City Police Office. Magluwas sa mga ini may 200 man ka mga emergency personal response team nagikan sa naglanain nga mga local government units. Magaserbe naman nga site task group commander si Nocpo Director Police Colonel Rainero D. Chavez sa piyak sining. Ginparangganan ni Catalogo nga bisitahan ang Facebook page ang Negros Occidental PNP bangod diri nakapost sa advisories kasubugman ang road closures kag rerouting sa kada adlaw nga event. Ang opening sa Panaad sa Negros Festival 2025 ang paniganon sa Lunes o kung subong adlaw alas 4 sang hapon sa Barad Park and Stadium. Aside kita sa 800 plus natin nga mga personnel ni ara makita 200 ka mga emergency personal response naton team coming from different local government unit nga mag-augment man sa aton kapulisan. All in all, ma'am, amo na aton nga preparation sa aton nga Panaad Festival 2025. Ang kabay sa pahayag ni Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Police Captain Jerices Catalogo. 20 ka fire personnel ang ginpadala sa Bureau of Fire Protection sa Negros Occidental agud nga magbantay para sa seguridad man sa mga bisita sa patigayunon nga 2025 Panaad sa Negros sa Panaad Park and Stadium, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Fire Officer 1 Jerry R. Castillo at ang Acting Chief of Special Operations ng BFP in Negros Occidental, magluwas sa sambit nga personnel. Gindeploy man ang duha ka units ng fire truck nga halin sa Mansilingan kag Alihis Substation. Suno kay Castillo ang 20, ang 14 ang para sa 20, ang 14 ang para sa deployment kag ang 6 ang yara sa fire trucks kun
sa diin kag tag-tatlo ka personnel sa kada truck. Ginpahayag man sini nga preparado na ang mga personnel kag ginahulat lamang nila ang mga dapat ipatuman bangod ang tanan nga instructions ang ginasunod ang nagikan kay Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Bel Plutenia. Aminado si Castillo nga kulang ang fire personnel sa kada fire station sa probinsya gani ang BFP Negros Occidental ang nagkuha lang sa isa sa tagsa ka fire stations agud nga i-augment sa deployment para sa selebrasyon sa 2025 panaad sa Negros. Ginlibot man sa mga fire personnel ang kada booth sa mga LGU sa panaad agud nga masiguro nga mayara ang mga inis ang pamatay sa sunog kag masiguro ang mga electric wirings nga na-install sa mga ini. Ang duha ka fire trucks ang naka-standby naman para sa patigayunon nga fireworks. Ginagda man sini ang mga pumuluyo nga magkadto sa Panaad Park and Stadium para sa selebrasyon sa Panaad sa Negros Festival bangod ginapasiguro sini nga safe ang venue bangod magluwas sa ila mayara man sa mga law enforcers nga nagabantay sa seguridad sang tanan. Muna gin-allocate naman ng 20 ka personnel. So, they already been informed. Ang units naton nga duha ka fire truck are already instructed naman. So for the crowd control, kaya kami is support na lang man. Assist lang kumbaga sa aton nga crowd control. Then, ang duha ka personnel prepared for the upcoming fireworks. Nabatian na pahayag ni Fire Officer 1 na Jerry R. Castillo, ang Acting Chief of Forest Special Operations ng BFP Negros Occidental. Ginpahayag sa alkalde sa Barrio sa Casaliana nga patigayon sa gihapon sa sulod sang Banwa ang pagbinutoy para sa eleksyon bisan pa nga magsaka sa alert level 4 ang status sa bulkan kanlaon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Casaliana Mayor Romaila Nicor magilimutan kung magsaka sa alert level 4 ang status sa bulkan. Ang residente nga sakop sang 10 kilometers sa permanent danger zone ay ga-evacuate kag dalon sa Balacol government units nga willing magbaton sa evacuees. Sunod rin bisan nyara sa iban nga Banwa konsyudad ang mga residente sila ang kuton na kagabiyahe pabalik sa Banwa sa Casalian para nga magboto. Mayara lamang sang patindugon nga temporaryo nga polling precinct. Samtang nagpasiguro man sa mga nimutan nga wala sang suspension sa eleksyon apang mayara lamang sang delay. 62 polling precinct should be in La Casiliana even mag-alert level 4. Ato sila sa evacuation center kung diin kami nakamowa. Pero ang mabuto, hakuton na niya pala Casiliana, not the polling precinct. Ay, sa election day, hindi siya ma-delayed lang siya siguro, but no suspension based on the comment. Actually, ang decision of the suspension is not in the local, sa national naman. So, may araman kita, national agency na nag-alantaw, if in case. Si La Casaliana Municipal Mayor Romaila Nicor ang manggilimutan. Sa katapusan nga balita lokal, nakilala na ang nasapuan nga bangkay sang lalaki sa katubuhan sa barangay Kabakungan, La Casiliana, Negros Occidental sa Sabado, Marso 22. Ginkilala ini kay alias Elwell, 45 anyos, single laborer kag residente sa sitio Buraguac, barangay Manghanoy, La Casiliana, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Roger Daryl Nigos, ang hepe sa Casiliana Municipal Station na tumod ang identity sang bangkay bangod gin padulungan sang magulang sang biktima nga babayi ang lugar kung sa diin ini nasapuan bangod ginapangitaaman sa mga ini ang ila utod nga wala na kapauli humalin sang Marso 12. Suno kay Nigos, nakilala man ini paagi sa koordinasyon sa mga barangay kung may nadula ang mga ini nga mga residente kag paagi man sa bayo nga nasuksok sini. Suno sa hepe, ginahulat pa sa mga ini ang resulta sang autopsy report ang scene of the crime operation team sa gintunaan sang kamatayon sini. Hindi man mapahayag nga may foul play bangod ginahulat pa ang resulta sang autopsy. Ang biktima ang wala man sa mga kaso kag wala man kaagi priso apang ginpahayag nga madamo ang nasuya sa iya bangod madamo man ini sang nakalali sa tion nga makainom. Nagapadayon sa karon ng investigasyon sa La Casiliana Municipal Police Station agud nga matumod ang motibo sa pagpatay sa biktima kasubong man ang may kahimuan sa krimen. Identified kay nagkato ang iya-utod nga babae kay sang March 12 ginapangitan nila ang iya-utod kay okay na siya kapuli alin dito sa gingkadtoan niya, sir. So for how many days nagataka sila, gaduda sila nga okay nagpakita or okay nagpabatsag ang iya-utod, sir. Nabatian ang pahayag ni Police Major Ron Daryl Nigos, ang hepe sa La Casiliana Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 sa aga, mga kabombo sa amon siring pagbalik kibalonta ang pinakuling lakat sang panahon na nagikan sa aton siring Bombo Weather Center. Kasubong man ang mga detalye sa mabalita national, international kaiban pa pagkatapos gidamang sineya. Angay sa star o kung bituon ng korte kung lantawon talang tagsa kabulak kalabanan may 5 tubtub-anom kabilog nga oval-shaped petals.
Dili kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakahibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakahibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino word nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Standard Time, 21 minutos sa kaligid sa takna alas 6 aga makabombo. Hibalonta ang pinakauling rakat sang panahon nagikan sa ato sa Liga Bombo Weather Center. May kopo danton, Bombo Salde Foro das Sakon. Sa ato nga weather update subong nga Lunes, wala gyapon sang ginabantayan nga low pressure area o kon bagyo sa sulod man o kon sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Apang malauman ang mga pag-ulan sa pila ka bahin sang aton pungsod, partikular na diri sa Southern Luzon, Visayas, ug sa Mindanao. Bangod sa epekto sang easterly so kanang mainit nga hangin gikan sa dagat Pasifiko kag intertropical convergence zone o kanang linya kung sa diin nagasugat anay ang hangin gikan sa northern kag southern hemisphere, mangin maulanon ang panahon sa pila ka bahin sang Southern Luzon kag nakatungdan nga bahin sang Visayas sa bangod sa easterlies. Makita sa latest satellite animation ng cloud cluster sa kon pagtipon sa mga galom nga amo ang ITCZ nga magaapekto sa pila ka bahin sa Mindanao. Ini ang lauman nga dala sa mga pagulan sa nakatungdan kag nabagatnan nga bahin sang Mindanao. Samtang makanay naman ang panahon sa nabilin nga bahin sang Luzon, apang bangod sa northeast monsoon o kon hangin namihan, maka-eksperyensya sang mga mahinay nga pagulan o kon pagpanalithi sa bahin sang northern Luzon. Samtang may magamay naman nga posibilidad sa mga tumalagsahon kag makadali nga mga pagulan sa nabilin pa nga bahin sang Luzon nga dala naman sang isolated thunderstorms. Sa masunod nga inadlaw lauman nga matamat nga magahina ang epekto sang hangin namihan. Bangod sini malauman nga easterly sa mag-apekto sa dako nga bahin sa aton nga pungsod nga magatugas ang mainit kag mapaang nga panahon. Samtang sa aton naman nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 25 to 31 degrees Celsius, 0% at sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 14 kilometers per hour, cloudy Metro Manila. 23 to 32 degrees Celsius, 0% at sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 5 kilometers per hour, mostly cloudy Vigan. 23 to 28 degrees Celsius, 0% at sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 10 kilometers per hour, mostly cloudy Tacloban. 22 to 30 degrees Celsius, 0% at sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 3 kilometers per hour, cloudy Davao. 24 to 31 degrees Celsius, 0% at sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 11 kilometers per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:50 subong aga ka magatunod, alas 5:59 karon sa Kasisidmon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Saldi Foro, the second person, number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 24 minutos sa nakaligid sa takna kada sa isa aga sa detalye sa mabalitan national hindi makigbayan ng mga miyembro sa pagkakaisa na masamahan at super at operator nationwide kon piston nga makigbahin sa tato kadaw nga transport strike nga parigiron sa Baribera subugod-subong adlaw. Sino ka piston President Conbodisto Modi Floranda nga hindi sila makigbahin sa strike apang pagrespeton ang iban mga drivers kaluyog makigbahin sa protest. Sa rodre personal sini nga girespeto pagrally sang ilang nga makopdanan sa palangabuyan. Sino ka Floranda ila ginatagan sa Transport Secretary Vince Dizon sa duha ka semana agud magatag sa isa ka resolusyon natoy sa controversial nga Public Transport Modernization Program o kon PTMP. Dugang pa sini, gadaw kaangay nga nagkonforme si Dizon sa ilang obserbasyon nga meron sa dako nga mayroya sa jeepney drivers kag operators nga wala pa nakarehistro sa PTMP. Nagmando ang pre-trial Chamber 1 sa International Criminal Court kon ICC lunsay sa prosecution kag defense teams ng kaso ni former President Rodrigo Duterte nga i-disclose ang ebidensya sa masunod nga bulan antes ang scheduled confirmation of charges hearing sa Setyembre. Sa isa ka mando sa napetsahan Marso 21 ang pre-trial chamber ang nagmando lunsay sa prosecution kag defense nga i-disclose ang balor kag types ng ebidensya nga ila ginaplanuhan nga ipresentar kaupod ang prescribed timeline. Ang prosecution ang ginmanduan nga magpasa sang impormasyon sa Abril 4 tuig 2025 na tuhoy sa overall numbers ng written pieces sang mga ebidensya kung tinutuyo sini nga mag-rely sa iban pa nga mga non-written pieces sa documentary evidence kag kun pila ka mga witnesses kag statements ang ginhatag lakip na ang iban pa. Kumpiyansa si Anay President Rodrigo Roa Duterte nga makusog iya depensa kag wala inisang kasong sabtod sa International Criminal Court sino ka Vice President Sara Duterte. Sino sa Vice Presidente, mas maayo na ang ikaglawas sa iya may matapos nga nanotisyanan nga daw kaangay na nga kapoy kag nagalingin ang ulo sa iya una nga pagatubang sa ICC pagi sa video link isa ka daw matapos nga siya ang arestohon kag dalon sa The Hague. Sino kay BP Sara nga tuman ini ka confidence sa iya legal arguments kag kampante ang nasala ang ilaginhimo nga pag-aresto kag wala sang kaso sa umpisa pa lamang. Si Duterte ang nakadetain sa karon sa The Hague, Netherlands kag natalan ang aliwat sa ring pag-atubang sa ICC sa Setyembre 23. Sa katapusan nga balita nasyonal ginapahanugutan sang Commission on Elections ang elected barangay and sangguniang kabataan kon SK officials nga magpartisipar sa partisan political kag campaign activities para sa 2025 elections. Santo sa COMELEC Minute Resolution 24-1001 ginresolbar sa poll body nga i-exclude ang elected barangay and sangguniang kabataan officials nagikan sa coverage sa prohibition na batok sa intervention sa maskin nga election campaign o kon engagement sa partisan political activities. Ini ang nag-uphold sa isa ka ruling sa Korte Suprema nga ang prohibition agod mag-engage sa political activities election period ang ma-apply lamang sa civil service officers kag employees kag wala ginalakipan ang elected officials. 27 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 6 aga dito naman kita sa mga detalye sa mga balita international matapos ang 5 ka semana kapag tiner sa ospital bagod sa pneumonia nakagwa na sa Gemini Hospital si Pope Francis sang Domingo. Antes naglantaw pa sa balkonahe sa nga ospital ang Santo Papa agod mag-wave kag magpakita sa mga pumunuyo. Pebrero 14 sang gidala sa ospital ang Santo Papa bagod sa severe respiratory infection nga nangin pinakaseryoso nga krisis sa ikalong lawas sa 12 ka tuig nga pagpamuno sa Vatican. Domingo sa hapon sa gisugat si Pope Francis sa ospital kag gidulong agud magbisita sa Basilica of St. Mary Major kung saan siya ang deboto. Pagkatapos ang pila ka tinuon siya ang gidalaman sa bahin sang Vatican. Suro sa doktor ang Santo Papa ang magakinanglan sa barabo nga tiyempo antes mag-ayos si Pope Francis bago sa iya edad. Ginabasoan man ini nga magpahuay sang 2 ka bulan. Sa katapusan nga balita international nagpanawagan si Pope Francis ang isa ka gilayon nga pagtapos sang pagpang-atake sang Israel sa Gaza Strip kag pag-resume sang dialogue para sa kahiluwayan sa mga hostages kag isa ka definitive ceasefire. Sa Angelus prayers ang Santo Papa nagakasubo ini sa resumption sang intense Israeli bombardment sa Gaza Strip kung saan madamo ang nagkalamatay kag pilason. Ang humanitarian situation sa Gaza Strip ang liwat nga yara sa seryoso nga kondisyon nga nagakinahanglan sang urgent commitment sang conflicting parties kag international community. Nagbalik ang Santo Papa sa Vatican matapos nga na-discharge sa ospital kung saan siya ang nagtinir sa 5 ka semana bangod sa kabudlayan sa paginhawa apang antes nagbiya nagpasalamat ini anay sa mga nagpangamuyo para sa iya pag-ayo.
Para sa balita sa negosyo, makabakal na sang tubtub 30 ka kilo sang bugas kada bulan ang mga benepisyaryo sang 29 pesos per kilo rice program. Ini kasunod sang pagpatriple sang Department of Agriculture kundi ay isang monthly allocation para sa nasambit nga programa. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang bago nga pulisa ang gilayon nga i-implementar sa bugos nga pungsod. Ang 29 pesos kada kilo sang bugas ang mabakal sa mga kadiwa store kag center kung sa diin ang mga beneficiaries ni ang nagikan sa wala sa ikasara nga sektor lakip na ang senior citizens, persons with disabilities o PWDs, solo parents kag indigents. Nagikan sa buffer stocks ng National Food Authority kun NFA ang ginabaligya nga bugas sa idalom sang nasambit nga initiatives. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 38 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 42 pesos and 81 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 35 centavos, kag ang euro may baylo nga 62 pesos and 6 centavos. Ang Saudi Arabian riyal ang may baylo nga 15 pesos and 24 centavos. This foreign exchange update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Sa balita sa Nampang, nagapangibabaw sa gapon si Armand Bondo Duplantes ng Sweden sa patag sang pole vault. Ini matapos nga nakuha sang world's #1 pole vaulter ang ikatatong world indoor-pool vault title matapos nga ginutos niya si Emmanuel Caralis sang Greece na tigayon nga maklear ni Duplantes ang 6.15 meters samtang 6.05 meters naman ang nalapuasan sa world's #3 pole vaulter nga si Caralis. Na-clear naman ni Sam Kendricks sang Amerika ang 5.90 meters kag nagtupa sa kadatong nga pwesto. Ang men's pole vault final sang Indoor World Athletics Championships ang ginhiwat sa Nanjing, China. Para sa balita sa entertainment, matapos ang maduagon nga pageant journey sa Pilipinas, nagpadulong sa Europe si Anna Lacrini matapos nga ini ang nalakip sa listahan sang magapasakop sa Queens of Germany 2025. Ginanunsya sa 2023 Binibining Pilipinas Globe title holder kag 2023 the Miss Globe second runner-up ang pagpakibahin sini sa German competition sa social media kahapon Marso 22. Ang contest ang may tinutuyo nga magpili sang tiglawas sa Germany sa Miss International, Miss Supranational, Miss Globe, Miss Aura International, Miss Charm, kag the Miss Cosmo pageants. Ang national pageant nga ginpasakupan ni Lacrini among 2022 Binibining Pilipinas pageant sang ini ang fresh graduate panagikan sa Germany. Ginpresentar sa niya ang mga lugar sang iya Iloy sa probinsya sang Bataan. Kag karon sabahin sa ato sa nga balitang espesyal, may pila sa aton ilabi na sa mga babayi nga madamo sang nanamian sa mga artista ilabi na gid kun guwapo na manami pang lawas kaangay sang lawas ni Machete. Gani ang iban ang nagakaintuan. Kangay na lamang sa isa ka 63 anyos katigulang nga ginkilala kay Guadalupe Cepeda, residente sa Los Angeles, USA. Idol sini sa sulod na sa 20 anyos ang Spanish musician nga si Enrique Iglesias, ang isa sa best-selling Latin music artist. Bangod nga avid fan sa nasabit nga artist ang tigulang nagpamiyembro pa ini sa fan page ni Enrique. Paano siya nintuan? Isa ka adlaw may nagpadala sa isang mensahe nga nagpakilala nga si Enrique kag bagod miyembro siya gani isang mga fans ng singer, wala siya nakibot kon nga siya ang gipili nga restaurant opisar sang tuman kadabo nga kaangay sini nga fans. Opisar nga kasado kag buhi pa ang bana nakabatsag ini sang tuman nga kalipay tubtob nga nahulog ang buot sini nga sa nagpakilala nga si Enrique Iglesias. Karungan sa pagpalawig sa restaurant pag nagplano na si Lola Guadalupe nga bulagan sining iyabana kag magupod sa bahin sang Spanish superstar. Nagapinsar kag naplanuhan na niya ka ini antes o apang antes paman sining mabulagan ang iyabana na natusaran na sining ginpangyuan na siya sang kwarta. Bago nagapatis siya nga ang naga-mensay sa iya ang Spanish singer, nagpadala man ini kag humalinsad to masabi na ini nagapangayo kag naririsar sang tigulang kadako na ang kantidad nga nadula sa iya gani ginprangka na sini nga wala na siya sang kwarta. Natuki ba naman sa iya bana ang iya online cheating sang ginbuksan ang cellphone sa niya. Apisan sa pagpaatag sa bana nga scammer ang nagabensay sa iya, wala gin magpating sa 63 anyos bagod palangga niya ini. Gitilibais man ang istorya ni Guadalupe agod nga maging aware ang tanan sang nagapakuno-kuno nga si Enrique agod makapangayo sang kwarta. Nagparawagan man ang bana ni Guadalupe sa Spanish singer nga kung makita sa ang istorya
siya na mismo ang magkonbinse sa asawa sini nga hindi matuod nga siya ang nagaminsahe dire. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 34 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 aga. Makabombo inyo nabatian ang kabugusan ng mapagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition karon daw sang Lunes Marso 24 tuig 2025. Para sa Davao 2025 Countdown 49 na lang kadaw antes sa 2025 midterm elections. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa popura pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagkaroon, sabay sa ito sa Bombo News Analysis. Agin padala sa isa sa mokod na tagpalmatis ang Bombo Radio Bacolod. Kinigin basa ni Bombo Daniel Acciones. May tiguro, kalmahan ta. Si Digong ang gin-aristo. Sa ICC, siya may kaso. Crime against humanity ang asunto bangod sang kamatayon sang linibo. Gilayon ang mga supporters ang nag-ibwal. Sa mga dalan sila ang nagwakal. Akig bangod sang sining nga hitabo. Gusto na nga palinon ang sakaron nagapungko. Kalmahan ta ini ang kaso at tubangon man niya ini. Kung siya ang wala sang kasalanan, ang pagkabilanggo iya malampuasan. Halos tanan nga naging presidente sa aton pungsod, kada tapos termino may kaso nga nagasunod. Ang kinalain lamang amo nga pang international si Digong. Ang iban kaso dili lang sa aton. Hindi kita magpahinali kag sa mga ginapost sa social media, gilayon magpati. Ginahingalitan sang iban ang ini nga sitwasyon, luyag ang pungsod dugang pagid nga gamuhon. Magapabilin kita nga kalma. Siguro dapat na kita magmata nga sa mga palabuton nga eleksyon, ang pilion naton amo ang matarong. Ang ini nga panguna-una ka pananawan ang ginpadala ni Jericho Bautista sa Barangay Banago, Bacolod City. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga kao sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa
Aton palibot, ngayon na baliwala lamang bangod wala na hibaluan, nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton, agod nga mapabilin, nga maayo ang aton ikaayong lawas, kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya, ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, hanggang sa pagpangalaga sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, Marso 24, tuig 2025. Para sa aton nga The Vote 2025 Countdown, 49 kaadlaw na lang ang nabilin antes ang 2025 midterms elections. Yung mga kaupod si Bombo Jaire de los Reyes. Sa aton diri nga mga headline sa balita lokal, manog baligya sang balot ginlutang pataya sang 3 kawala pa makilalaan nga mga persona sa syudad sang Escalante. Sa balita nasyonal, pila pagidiri ka mga pinasahi no nga mga pangalan allegedly sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte ginpagwa ni House Deputy Majority Leader Francisco Paulo Ortega. Madumduman natin si Mary Jane Piatos, no, if I'm not mistaken, ang una nga pangalan, and then may ato pa to nga mga other names nga mga doon hindi pala pangalan sang totoo nga tao. Ari naman ining mga pangalan naman sang mga nagpirma or mga beneficiaries abi nagbaton sang confidential funds nagikan sa Department of Education during the pagpamuno ni VP Sara. May arahalin sa team Amoy Asim, Amoy Liu, Fernan Amoy kag Jog di Asim. Ti ano ni mga pangalan nito sino ni nag-ubra-ubra ang numero sang mga recipients or beneficiaries sang confidential funds sa lunsay sang Office of the Vice President and sang Department of Education. Mga mga linibo, if I'm not mistaken, ang wala sang resulta o kung wala sang record sa Philippine Statistics Authority, wala birth certificate, marriage certificate, wala man sang death certificate nga record. Silingon na wala wala naga-exister. Mo pag hindi sa mga pinasahi nga pangalan, no, kung isa-isahon according sa kongresista. Sa mga lantaw nga grounds sang impeachment, no, nga ginapreparahan sa karon dito sa may Senado. Sa balita international, again, depensahan dire sang administrasyon US President Donald Trump ang ila paggamit sang extraordinary war powers agod nga ma-deport ining mga Venezuelan
migrants. Padayon ang kausa ni Trump sa pag-deport sining mga immigrants sa nagikan sa Estados Unidos. 43 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Magabuya kita na isang plakang importante mga panumdom. Pagbalik sa atong palatuntunan, atong pagkuha ng mga report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Standby. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadto na blaka mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental gayong ginakabig oldest and social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo.
Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piz, sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa masobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kon ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kon hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Tayo 1 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 aga. Balik kita diri sa atong Tuntunan Bombo Report 2nd edition. This time kato nato ang mga report ni Bombo RJ Kim Kasipe manugbaligya sang balot ginutang patay sang tatlo ka wala pa makilalaan nga mga persona sa syudad sang Escalante kag ining update na tuhoy sa missing no nga mangingisda. Bombo RJ, please come in. Isa ka nagabaligya sang balot ang gintiro patay sa tatlo ka mga wala pa makilala ng suspetado pero sa sitio proper barangay Pinupugasan, siyudad sang Escalante sa Kaligad de Aglao. Ang biktima ay kilala kay alias Ade o 41 anyos kag residente sa barangay Libertad, Escalante City. So sa investigasyon sa kapisan nagpadulong sa lugar ni biktima bangod sa piyesta, pahinali na lang ginigay gitrapitan sa tatlo ka armadong suspect kag gintiro kag nakaangkon naman ang biktima sa pila sunugan yan bangod sa natabo sa pagpanglithang. Gilayon naman nga nagparagyo ni mga suspect sa wala na baluan ni direksyon samtang giningagaw padala sa ospital ni biktima apan sa gyapon gindeklarar sa ang doktor nga kay dead on arrival. Sa gyapon padayon ang investigasyon sa kapulisan agod mahibaluan kung ano gid ang motibo kag sino gini responsable man sa natabo man nga krimen. Kung madumduman man sang
ninatraya bumbujay. So ang hindi man nga mga or hindi nga persona man somehow te siya po wala pagidya lidan din kapulisan aton kung sino ini nga obra patulay ni investigasyon man para may maluanig kung locate ini kung sino man ang may kimuan sa sunod. Sa piyak sini ang nadula naman nga lalaki ang patubong wala pa gapon nakita ang kumadumduman ini nga mangingisda ni nga mga padulong lamang kan dire sa may madre mismo yan sa may barangay Christmas Panisay ket silay kag nadula man as kagas sa pila na sumukadlaw wala pa sa gihapon nakita kabaganan nga ti ang man nga Coast Guard ang nagatawagan sa gihapon sa mga nakakita sa posible ambi na persona nga may mamutikan ambi kay syempre ni bubugay actually kung kontaton nga kung ninyo lang persona nga ini ang mayara sang napamugat ni ambi sa lawas maan kabagdanan nga cyber nga na lumusay hindi sa makaputwa gila yun. Although nga medyo mabugat nga nasuksok nga overall ambi tawag naton nga yan ang naka mga construction worker man lang mabugatin ako mga sa tapang suno man sa aton nga Coast Guard posible nga sa gihapon malutaw kag malutaman sa gihapon if ever nga ti nagkaliwan ang bibig ko sa pagkalumos. So hasta subong wala pa gid sa gihapon naibaluan ko na diin ini kag wala pa gid sa gihapon may na-recover man ang Coast Guard. So dugang lang informasyon na kuno mo tiyan payag ni Sir Ed John Hopper Olis ang Police Coast Guard Public Information Officer sa Negros o Northern Negros Occidental. Sir, ato sa Tutsubong, sir. Padayon lang gihapon, sir, ang ato nga pagpahibalo sa mga nearby nato nga mga munisipyo kag ang ato nga pagkandak, sir, sa monitoring. As of now, sir, diin na ni kamo nakalabot man sa pagpangita ni or ano nin nga mga lugar ang nalabot ta, sir, dito sa area, sir, sang Baybayon, sir, sang Gimaras kag dire man sa Dumanga, sir. Other than that, sir, anong possible nga abi makita siya or sa mao kundi posibleng area ambi? Yes, sir, dira lang din, sir, sa ginabatayan nato, sir, dire sa area, sir, pa-update pa kanto ang rin sang dagat, dire pa kanto, sir, sa area sa Gimaras. As of now, ang pamilya wala pa gid sa gihapon, sir, nakapaybalo kung may nakakita na sa mga isdaman nga upodya or Yes, sir, nag-monitor man tagyapon, sir, sa ilang pamilya paibalo sila sa aton, sir, sa ilang mga pagitabo. So suno man sa ila, sir, is padayon man sila sa pagpangita kag wala man gihapon na nila nakita, sir. Okay. Nagkaupod natin, sir, ang aton nga mga bantay dagat, aton mga local na mga pangingisda, so folks natin mga mula na sa Cebu, sir. At ang mga iba, sir, is mga volunteer, sir, nga halin, sir, sa barangay dito, sir, sa pamilya sang nawala na persona dito sa barangay Punta Taytay, sir. Dahil hindi lang kita hindi lang kita kami sa buong kasabat. Kung overall, sir, mabugat man na siya paglabi na pagmabasa. Pero pag amo na, sir, sa mga na-experience natin, sir, kung biskan mabugat na sa galutaw gihapon yun, sir. Oo, pero as of now wala pa gid may nakita no nga na. Yes, sir. Color ano na sa overall, sir? So pa, sir, sa aton nga pag istorya, sir, ang na-mention na, sir, sa amon ikang orange, sir. Orange bali daw pareho sa ginaobra sa mga construction ambi? Yes, sir. Yes, sir, no? So ginapahibalo naton padayon nga pagpahibalo sa mga fisher folks kag nangaitabuli sa ila nga kung makita nila ang ating naton missing person. Si editores magpahibalo sila sa aton nga mga Coast Guard offices, sa aton nga PNP, sa aton nga mga barangay officials para mabuligan natin ang pag-identify sa kung may araman na sabuan na among lawas. Kag isa pa, sir, ang ginapahibalo lang ginamon pabalik-balik, sir, no, sa aton nga mga gapangisda, sa aton nga kadto sa aton nga mga labod na likayan, sir, malaing nga panahon, ibalano nila ang weather forecast, hindi sila magkadto sa aton nga kadagatan kung kulang sila sang ilang mga safety equipment kag mga nakainom
no? So antes na sila sir nga mag-depart sa aton nga mag-depart sir paadto sa kadagatan na ibang mahibalo sila sir sa mga Coast Guard officers para kami man sir is kahibalo sa ilang nga mga activity, no? Yes sir. Amuyad to ang payag man sang Philippine Coast Guard kagtugang pagid ka panungdom para malikawan ang mo nga klase nga mga insidente Bombojay diri mismo sa Negros Occidental at the same time padayon sa gyapon ining pag self-rescue operation o pagpangitas sa persona kundiin man ini nakalabot Bombojay. Bombo RJ, thank you gid. And si Bombo RJ Kim kasi para sa number 1 and most trusted radio network sa Bakadre, Bombo Radio Philippines, basta radio. Ito sa nakaligat sa Tacolas isang aga, magasulod na lugidagay ang Bombo Network News. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network This Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, sa 24 sa buwan ng Marso taong 2025 at meron na lamang po tayong 49 days bagong 2025 midterm elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, dating Pangulong Duterte naniniwalang may hawak na malakas na depensa. Ang International Criminal Court naglabas naman ng timeline para yan sa disclosure process sa kaso ng dating Pangulo. Si Senator Amy Marcos naman inaming malamig na ang relasyon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Isiniwalat na mayroon umanong humaharang upang hindi sila makapag-usap. Abangan din mamaya ilang mga eskwelahan nagsuspende ng klase ngayong araw dahil yan sa 3 araw na transport strike. Pero ang pamahalaan, meron pong alok na libreng masasakyan. Ang National Bureau of Investigation naman iniimbestigahan ng umano'y mga nagpupondo para magpakalat ng fake news sa bansa. Sa ating provincial report, 200 kabahayan natupok ho sa sunog dyan sa may Mandaue City. Isang rider patay matapos masagasaan ng fire truck na rumesponde. Sa international news naman, si Pope Francis nakalabas na ng ospital. Panawagan naman ang tuluyang pagtigil na ng kaguluhan sa Gaza. At sa ating sports balita, abangan din lumamaya, etong si Alex Yala muli pong tinalo ang rank number 5 sa tennis na si Madison Keys. At live nationwide via satellite, namako tayo sa detalye ng ating mga balita. Naniniwala si dating Pangulong Rodrigo Duterte na malakas ang kanyang depensa at handa niyang sagutin ang mga kaso sa International Criminal Court. Sinabi nitong si Vice President Sara Duterte na wala umunong matibay na ebidensya sa mga kasong ibinibintang sa kanya. Nakapag-adjust na rin ang dating Pangulo Anya sa kanyang kalagayan sa International Criminal Court. Nitong linggo'y nagsagawa ng pagtitipon ng mga supporter ng dating Pangulo doon sa mga Netherlands kung saan pinasalamatan ng Vice Presidente ang mga dumalo at nakisa.
Yung kailangan gawin para sa kanyang kaso. At lagi siyang nagtatanong ng timelines dahil alam naman natin sa korte ay medyo may kabagalan. Diba? Sasagutan, ang prosecution, ang defense, maraming mga papel na kailangan ipasok at antayin ang oras. Kaya siya din ay insistent sa mga timelines niya. Pero ang sinasabi niya lagi, alam niya na mali ang ginawa. Kuha po yan mga kabombo doon sa may bahagi ng Netherlands kung saan po nagtipon-tipon ng mga Pilipino para magbigay ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kaugnay pa ring mga balita, nataasan ng Pre-Trial Chamber 1 ng International Criminal Court ang prosecution at ang defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ihanda ang mga ebidensya sa susunod na buwan. Sa kautusan, dapat daw na 2 panig ay nakahanda na para sa anumang uri ng ebidensya na plano nilang ipresenta. Sa darating na Abril 4 ay ipinapasumite ang information ng mga ebidensya kung ilan ang mga witness o mga testigo at yaong mga salaysay para sa panig ng prosecutor. Habang sa kampo naman nitong si Duterte ay mayroong hanggang sa Abril 11 para isumite ang kanilang obserbasyon sa information na isinumite ng prosecution. Sasagutin din nila kung magpepresenta ng ebidensya o tumawag ng kanilang sariling testigo sa gaganaping confirmation hearing sa buwan ng Setyembre. Tungkol naman sa partisipasyon ng mga biktima, binigyan ng International Criminal Court ang registry ng hanggang sa Abril 2 na maghain ng obserbasyon na may kinalaman sa aplikasyon ng mga biktima sa kanilang paglahok. Kabilang na dito ang admission proceeding, ang proof of identity, mga dokumento at mga legal representation sa kasalukuyang proceeding. Magugutang base ho sa police record mga kabombo, meron pong 6,000 katao ang nasawi sa drug war, subalit base sa human rights groups, aabot naman ng hanggang sa 30,000 ang sinasabing nasawi. Unang sinabi nitong si dating Pangulong Duterte na kanyang inaako ang lahat ng mga kaso na ibinabato sa kanya at iginit ng abogado nitong si Nicholas Kaufman na iligal ang pag-aresto sa dating Pangulo. Samantala, kuha po tayong report mula dyan sa may Senado. Si Senator Amy Marcos inamin ang malamig na relasyon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Isiniwalat din na mayroon naman ang humaharang upang hindi sila makapag-usap. Kaugnay niyan may nagkalap pang report si Bombo JC Galvez. Inamin ni Senadora Amy Marcos na matagal na silang hindi nag-uusap ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Senadora Amy, may pagkakataon lamang sila magkapatid na makapag-usap sa mga public gatherings. Ngunit pagsisiwalat nito na may mga tao umano na nakapaligid sa Pangulo ang umaharang upang hindi sila makapag-usap. Nilinaw din ng Senadora na wala siyang sama ng loob kay Pangulong Marcos matapos na hindi nito banggitin ang kanyang pangalan sa isang alyansa rally sa Cavite. Ayon kay Marcos, walang problema sa kanyang bagay na iyon dahil nakatuon niya siya sa pag-imbestiga kung paano maibabalik si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas mula sa The Hague sa Netherlands. Dapat anyang iprioridad ang pagdepensa sa soberanya ng bansa sa halip na pagtuunan ng politika at pangangampanya. Matagal na rin yung tiis ko sa totoo lang. Nahihirapan ako, hindi ko nakakausap ang aking kapatid kundi sa publiko at maraming humaharang. Tiisa na lang po, okay lang kung hindi ako binanggit sa rally. Tutol, ang sinabi ko naman, mula ngayon, tutukan na natin tong issue to kasi nakasalalay dito ang pagkatao at soberanya ng Pilipinas. This is way past Marcoses or Dutertes or politics or the elections. This is really the most important argument today. Nagulanta lahat ng tao, pati ako. At hindi lamang dahil ang nakita natin parang tatay o lolo pa na napakahina na at matanda, kinakaladkad, dinaladyaan sa kung saan, alayo-layo. Tayo nga galit na galit pag Pilipino, hinahatulan sa ibang bansa Magugunit ang hindi nabanggit ni Pangulong Marcos ang pangalan ng kanyang kapatid na si Senadora Amy Marcos sa alyansa rally sa Cavite City. Sa alyansa rally sa Laguna, muli na namang hindi nabanggit ang re-electionista na senadora. Sa pagtatapos ng talumpati ng Pangulo, tinukoy ni Marcos ang alyansa slate na binubuo ng 11 kandidato at hindi 12. Git ni Senadora Amy, sinabi na raw niya noon pa na posibleng mauwi sa agrian ng 2 partido at ayaw daw niyang maipit. Kaya mas mainam anya na independent na lamang siya. Ngayon,
Yung tungkol sa rally na hindi na ako binanggit, okay lang. Tiisan tayo, wala tayong magawa. Total, sinabi ko naman mulat sa poll, baka mauwi ito sa away-away ng dalawang panig. Ayoko maipit. Sinabi ko na yun nung umpisa pa. Kaya sabi ko, independent talaga ako. Pupunta ako sa rally kung saan barkada ko yung lokal, yung host. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa ibang mga balita, mga kabombo Caster Nation, suspendido ngayon ang maraming classes sa Metro Manila. Bunsod pa rin sa 3 araw ho na transport strike na isinagawa ng grupong Manibela. Inumpisahan ng grupo ang strike nitong Biyernes, Marso 21 para ho sa panawagan na itama ang mga hindi umano'y maling consolidation figure sa ilalim ho ng Public Transportation Modernization Program. Ilan sa mga paaralan na nagkansela ng klase sa lahat ho ng antas ay ang mga sumusunod. Yan sa may Adamson University, Colegio de San Juan de Letran, De La Salle University. Ito ho'y sa bahagi ng Manila at Laguna. Magtatagal po ito ng hanggang sa Marso 26. At kasama rin po dito ang Far Eastern University, ang pamantasan ng lungsod ng Maynila at Universidad ng Santo Tomas. Abang nagkansela naman ng klase para ho sa antas ng Senior High School, ang paaralan sa Mapua, dyan sa may bahagi ng Intramuros at maging sa Makati. Sa ngayon, nagpakalat na ang Department of Transportation ng tulong maging ang Metropolitan Manila Development Authority. Kasama ho dito yung mga libreng sasakyan at maiikot ang mga ito sa ilang bahagi po ng Metro Manila. Maliban ho sa Metro Manila, suspendido rin po ang face-to-face classes sa may Malolos, may Kawayan at Marilao, dyan sa probinsya ho ng Bulacan sa may Central Luzon. Mula ho Lunes, Marso 24, magtatagal ito hanggang sa Miyerkules, Marso 26 dahil sa nationwide transport strike ng grupong Manibela. Ang mga mag-aaral ay inatasan ho na dumalo na lamang sa asynchronous o ito ho yung online distance learning na maigpit na susubaybayan ng mga head at mga supervisor ng bawat paaralan. Ayon kay Malolos City Mayor Christian Natividad, sinuspende ang face-to-face classes dahil mahuhuli ang mga estudyante sa kanilang klase o malate ang mga estudyante sa kanilang mga klase dahil sa nasabing transport strike. Ipinaliwanag din ng alkalde na ayaw niyang makatanggap ng mga ulat na maraming estudyante sa mga lansangan ng mga highway ang nag-aantay ng mahigit 1 oras bago sila sumakay para makarating sa kanilang mga paaralan. Sa kaugnay pang balita, magde-deploy naman po ng mga sasakyan ang National Capital Region Police Office o NCRPO para mag-alok po ng libreng sakay sa mga commuter na apektado ng 3 araw na transport strike ng grupo pong Manibela simula ngayong araw ng Lunes, Marso 24. Sa isang statement, sinabi ni NCRPO spokesperson Major Hazel Asilo na magde-deploy din ang iba't ibang local government units maging ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board at ang Metropolitan Manila Development Authority ng kanilang mga asset para maghatid ng mga apektadong commuter. Kasabay nito, sinabi din ni Asilo na may 8,000 na mga tauhan kabilang ng halos 2,500 mula sa Civil Disturbance and Management Unit ang ide-deploy. Kinumpirma din ng MMDA na mayroon itong nakapreposisyon na mga sasakyan para sa libreng sakay sa pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan. Sinabi naman ng MMDA na susubaybayan nito ang welga sa pamamagitan ng command center nito na konektado sa mga closed-circuit television camera o CCTV sa buong Metro Manila. Ang libreng sakay ay isasagawaan niya kung kinakailangan upang maiwasan ang pagkagambala sa kita ng mga jeepney driver na hindi sumali sa welga. Meron na ho tayong 12 minutes makalipas ang alas 7 ho ng umaga. Abangan po mamaya, update po tayo, kaugnay pa rin po dito mga kabombo sa pamagitan po ng linya ni Bombo Bea Penisa. Ito'y may mga ilang pangunahing bahagi po ng Metro Manila ang apektado na raw sa transport strike. Kung nasa linya na ho natin si Bombo Bea, kaugnay po dito mga kabombo. May mga malalaking paaralan din ang nagsuspende ho ng kanilang mga klase. May live update si Bombo Bea. Bombo Bea, kamusta dyan? Bombo Genesis, Bombo Ever, apektado pa rin ng transport strike ang ilang pangunahing lansangan at bahagi ng Metro Manila ngayong araw. Ilang bahagi gaya ng Quezon City, Manila City, maliliit na bahagi ng Cavite gaya ng Dasmariñas at Imus, ang ilan lamang sa mga apektadong lugar nitong inilunsad na 3-day transport strike ng grupong Manibela. Nag-umpisa ito noong Biyernes, kung saan sa mismong harap mismo ng monumento ni Bonifacio nagdaos
ng isang programa ang grupo na ito upang ipanawagan ang mga maling datos umano na nilalaman ng mga consolidation figures ng mga operators at jeepneys para sa Public Transportation Modernization Program ng Department of Transportation at ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Sa ngayon, nag-ikot tayo sa bahagi ng Las Piñas at Parañaque para alamin ang mismong lagay ng mga commuters at ng mga jeepney drivers. At napansin natin na mga ilan-ilan sa mga pampasaherong jeep ang piniling bumiyahe ngayong araw, no, sa kabila nitong nagpapatuloy na transport strike. Dahilan ng mga ito, kung makikita sila sa tigil pasada, ano na lamang anya ang makakain ng kanilang pamilya. Sa bahagi naman ng Alabang Zapote Road, kapansin-pansin na marami na ang bumiyaheng pampasaherong jeep dahil sa parehong dahilan. Sa Parañaque naman, may ilan-ilan tayo nakitang pumapasada, ngunit may mga pasahero pa rin na medyo nagtatagal silang maghintay, no, ng mga jeep para makasakay sila papunta sa kanilang mga destinasyon. Kasunod dito at bunsod din itong strike, may ilang mga paaralan na ang nagsuspindi ng kanilang mga klase, lalo na sa bahagi ng University Belt, kung saan nagsuspindi ng klase ang mga sumusunod. Isa na dito ang University of Santo Tomas, University of the East, University of Perpetual Health System sa Laguna, at itong Adamson University at maging ang Arellano University. Isa din sa mga nagsuspinde ay Ateneo de Manila University. Samantala sa bahagi naman ng Cavite, nagsuspende rin ng klase ang Cavite State University Main Campus. Ito ay hanggang Marso 26. Ang ilan sa mga nagsuspende din ay De La Salle University Manila at Laguna campuses. So, inaasahan naman na magsasagawa ng pagmomonitor ang Metropolitan Manila Development Authority kasama si Department of Transportation Secretary Vince Dizon sa mismong opisina nito sa Julia Vargas para alamin ang mga sitwasyon ng lansangan ngayong umaga. Samantala, dito nga sa mga libreng sakay nila, no, naka-preposition naman na sa ngayon ang mga libreng sakay mula sa iba't ibang ahensya at local government units at naghihintay ng deployment depende sa magiging monitoring ng sitwasyon on ground dahilan ng ahensya, marami pa rin naman umano ang bumabiyahe ngayong araw at pagtitiyak naman ng MMDA magkakaroon ng single dispatch ng libreng sakay sa mga apektadong lugar. Sa ngayon, Bombo Genesis at Bombo Ever, nandito tayo sa bahagi ng Zapote, Bacoor, sa Shell, kung saan dito may mga nagtitipon-tipon na mga bahagi o miyembro nitong grupong Manibela para doon sa panawagan pa rin nila na ayusin yung consolidation figures at ibalik ang kanilang mga prangkisa, Bombo Genesis. Okay. May mga stranded ba na mga commuters na nakita ka ngayon dyan, Bombo Bea? Sa ngayon, no, nakikita natin sa bahaging ito lamang ng Las Piñas at ng Cavite at Parañaque, dito sa mga naikutan natin, may mga maliliit na stranded, no, mga kakaunting stranded. Mapapansin natin, no, na meron pa ring mga kakaunting bilang na stranded, ngunit marami na rin kasing bumabiyahe ngayon, Bombo Genesis, dahil yun nga, ang dahilan nila kung tumigil sila ng pagpasada ngayong araw, which is yung pangatlong araw nga nung transport strike, paano na lamang ang kanilang mga pamilya na umaasa doon sa kakarampot na kita nila mula sa kanilang pagpasada, Bombo Genesis. Diyan sa boundary or diyan sa mga pangunahing kalsada na kumukonekta sa Las Piñas at Cavite area, may mga bus naman na dumadaan kahit papaano. Kasi ang mga bus hindi kasama dito, no? Usually mga traditional jeepney lamang. Yung mga bus na ito, punong-puno naman. Yes, Bombo Genesis, actually karamihan sa mga pasahero pinipili na lamang itong sumakay dito sa mga minibus, sa mga malalaking bus dahil nga alam nila na may transport strike ngayong araw. Ilan din sa mga pasahero ang pumasok ng mas maaga dahil alam nila na mahihirapan sila sa pagsakay. Ngunit ngayong araw mapapansin natin kung ako man ay babiyahe mula dito, no, papasok sa aking trabaho, mukhang hindi naman siya ganoon kahirap sumakay dahil marami ng mga pampasaherong jeep ang bumabiyahe ngayong araw, Bombo Genesis. Sa bagay, marami-rami yung mga eskwelahan na nag-anunsyo ng pagkansela muna ng mga klase. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Bea. Live mula dito sa Parañaque City, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 17 minuto makalipas mga kabombo ang alas 7 ng umaga. Sa iba kong mga balita, ang pag-aresto mano sa isang vlogger sa Oslo, Cebu, kaugnay ho sa pagpapakalat ng fake news sa isang paalala sa mga content creator na maging responsable sa kanilang mga ipinopost online. Itong sinabi nitong si House Assistant Majority Leader
Pami Zamora ng Taguig City matapos na arestuhin ng National Bureau of Investigation kamakailan ng 30 anyos na si Wendalyn Magalso dahil yan sa pagpo-post ng peking content. Ukol yan sa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ginawa na umanong legal ang paggamit ng illegal na droga sa bansa. Sinabi ho nitong si Congresswoman Zamora, may hangganan ng pagiging content creator, lalo na kung ginagawa mo ito para manira, magpakalat ng kasinungalingan at kumita mula sa panluloko. Ayon sa National Bureau of Investigation, binago nitong si Magalso ang isang post ng balita sa pamamagitan ng paglalagay ng peking code at pinalabas na sinabi ito mismo nitong si Pangulong Marcos. Isinulat din niya na inedit niya ang isang video ng pahayag ng Pangulo upang linlangin ang mga manonood. Inamin nitong si Magalso na ginawa niya ang post upang kumita mula ho sa mga view at kalaunan ay humingi rin ng paumanhin kay Pangulong Marcos. Si Magalso, mga kabomboy, naharap po sa mga kaso sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of 2012. Kung mapatunayan po yung pagkakasala niya, maaari po siyang makulong ng 6 na buwan hanggang sa 6 na taon at pagmumultahin ng 40,000 hanggang 200,000 pesos. Binigyang diin itong si Congresswoman Zamora ang pangangailangan na palakasin ng digital literacy at pananagutan nitong mga content o mga social media creator. Samantala, patuloy naman po ang paghaba ng listahan ng mga miyembro ng grupo na tinaguriang Budol Gang na binubuo ng mga kaduda-dudang pangalan na nasa listahan ng binigyan ni Vice President Sara Duterte ng kanyang confidential fund na may kabuang halagang 612.5 million pesos. Sa patuloy na pagsusuri sa pinagkagastusan ng confidential fund na ipinagkatiwala kay Vice President Sara noong ito ay kalihim pa ng Department of Education, sinabi ni House Deputy Majority Leader Paulo Ortega V ng La Union na lumabas ang tinawag niyang Team Amoy Asim. Kabilang sa mga bagong pangalang lumutang ang Amoylyo, Fernan Amoy at Jog D. Asim. Ang mga pangalang ito ay dagdag sa lumalaking listahan pa ng mga kahina-hinalang pangalan na umano'y ginamit upang bigyang katwiran ang milyong-milyong confidential fund allocations sa ilalim ng Department of Education. Bukod sa ngayon, kilalang Mary Grace Piatos, ilang miyembro rin ng Budol Gang ang nabunyag, kabilang sina Renan Piatos, Pia Piatos Lim, Xiaomi Ocho, Jay Camote, Miggy Mango at 5 pang individual na pawang pinangalan ng Dudong bilang umano'y mga benepisyaryo ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ayon pa kay Ortega, sina Lu, Amoy at Di Asim ay wala daw mga birth, marriage at death records sa database ng Philippine Statistics Authority. Sinabi pa ng mambabatas na ang mga pangalan ay isinumite ng Office of the Vice President at Department of Education sa Commission on Audit. Ang kawalan naman ng mga pangalang ito sa opisyal na talaan ay nagbubunga ng seryosong pagdududa sa pagiging lehitimo ng mga pondong inilabas. Nauna na nga pong ibinunyag ni Manila Representative Joel Chua, ang chairman ng House Committee on Good Government and Public Accountability, na nasa 405 mula sa 677 na mga pangalan na nakalista bilang benepisyaryo ng confidential funds ng Department of Education sa ilalim ng pangalawang Pangulo ay wala daw birth records. Isang malinaw na indikasyon na peke ang mga pangalan. Sa kabila naman po ng paulit-ulit na kahilingan para sa paliwanag, hindi pa nagbibigay ng malinaw na sagot ang pangalawang Pangulo. Nang tanungin naman tungkol sa mga kahina-hinalang pangalan sa isang panayam sa The Hague, Netherlands, iginiit ni Vice President Sara na hindi niya maaaring beripikahin ang mga dokumento dahil sa pagdududa sa chain of evidence. Itinuring ito ni Ortega bilang isa pang tangka upang daw iwasan ang pananagutan. Binigyang diin naman ni Ortega na ang lumalaking bilang ng mga kahina-hinalang pangalan ay nagpapakita ng tila sinadyang modus upang mag-imbento ng mga benepisyaryo at abusuhin ang pondo ng bayan. Sa nalalapit naman na pagsisimula ng impeachment trial sa Senado, sa buwan ng Hunyo, hinimok ni Ortega si Vice President Sara na itigil na ang mga palusot at harapin ang mga aligasyon ng direkta. Binigyang diin niya na nararapat lamang na masagot ng malinaw ang mga katanungan at hindi ito iwasan.
Samantala sa iba pang mga development, binigyang diin din itong si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na ang karapatan sa malayang pagpapahayag ay nakabatay sa totoong impormasyon na naglalayong magbigay kaalaman sa publiko at hindi manipulahin ng mga ito. Ito ay may kaugnayan pa rin sa paglaganap umano ng fake news online sa panahon ng halalan na kamakailan po yan napag-usapan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ibinahagi pa ng Chief Presidential Legal Counsel sa isang post sa social media na dapat ay nakabatay sa mga katotohanan ang pagbabahagi ng balita upang matiyak na ang publiko ay tama ang nakukuhang kaalaman. Ipinunto pa nito na ang Bill of Rights ay nagbibigay ng karapatan sa mga tao upang makagawa ng tamang desisyon hinggil sa mga isyong nakakapekto sa kanila at hindi upang lukuhin o manipulahin ng publiko. Dagdag pa nito na dapat daw ay maging maingat ang mga gumagamit ng social media sa pagbabahagi ng impormasyon online upang maiwasan din ang pagkalat ng mga maling impormasyon na maaaring magdulot ng kaguluhan dito sa bansa. Sa ibang balita, may malalim na ginagawang investigasyon na ang National Bureau of Investigation sa mga nagpapakalat ng fake news. Sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na kanilang tinitignan dito kung may nagpupondo sa mga vlogger para magpakalat ng fake news. Ang nasabing investigasyon ay matapos na maaresto nila ang isang vlogger doon sa Cebu na nagpakalat ng mga peking impormasyon. Nakahanda na rin ang kaso laban sa hindi bababa na 20 vloggers na nagpapakalat umano ng fake news. Nais nilang ipakita na seryoso ang kanilang ahensya para malabanan ang nasabing pagpapakalat ng peking balita. Meron na ho tayong 24 minutes makalipas ang alas 7 ho ng umaga. Ang abogadong si Attorney Joel Butuyan naniniwala pong malabo nang makabalik dito sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ring buti academic na ang apelang maibalik sa bansa ang dating Pangulo. May mga development po dyan mula sa Palasyo ng Malacanang. Abangan po mamaya ang live report mula kay Bombo Annalise Soberano. Samantala ho muna. Binigyang diin naman ni House Minority Leader Marcelino Libanan kung bakit dapat na agad aksyonan ng isang impeachment case. Ayon sa mambabatas, miyembro ng 11 House Prosecution Panel sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na ang agarang paglilitis ay kailangan dahil sa iba't ibang kadahilanan. Kabilang narito ay upang maiwasan na mayroong manghimasok sa proseso. Binigyang diin ni Libanan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng halimbawa upang pigilan ang maling gawain ng matataas na opisyal ng gobyerno sa hinaharap. Si Libanan na isang abogado din ay dating chairman ng House Committee on Justice. Ginawa nga ni Libanan ang pahayag kasunod na rin ang muling pagtitiyak ni House Speaker Martin Romualdez sa kahandaan ng House Prosecution Panel sa isa sa gawang impeachment trial ng Vice Presidente. Balik ko tayo dyan sa bahagi ng Palasyo Malacanang mga kabombo. Isa hong abogado na accredited ng International Criminal Court ang naniniwalang hindi na ho o malabo na makakabalik sa Pilipinas. Itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si International Criminal Court accredited lawyer Attorney Joel Butuyan na malabo nang makabalik sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nasa The Hague, Netherlands. Inihayag din ni Butuyan na wala na ring saysay ang anumang apelang nakahain sa Korte Suprema ngayon sa pagsisikap na maibalik sa bansa ang dating Pangulo. Ayon pa sa abogado, nasa International Criminal Court na ngayon ang COLA, gayong nasa jurisdiction na ng ICC ang kaso ng dating presidente at nasa ilalim na din siya ng kanilang kustodiya. Sinabi pa ni Butuyan, nasa ICC na ngayon kung madidismiss ang kaso o di kaya ay mabigyan ang dating Pangulo ng interim release para makauwi ng Pilipinas. Gayunpaman sinabi ni Butuyan, napaka-slim ang tsansa o hindi na niya nakikitang makakauwi pa si Duterte sa bansa. Si dating Pangulong Duterte ay nahaharap sa kasong crime against humanity sa International Criminal Court dahil sa extrajudicial killing sa ilalim ng mga madugong war on drugs sa ilalim ng kanyang administrasyon. Pakinggan natin ang pahayag ni ICC accredited lawyer Attorney Joel Butuyan. Babalik siya o hindi. So it's either madidismiss yung kaso or magbibigyan siya ng interim release na papupuntahin siya dito, which I think very... Samantala, hinamo naman ng Malacanang ang mga individual na nagpapakalat ng fake news kaugnay sa pinos na larawan ni First Lady Liza Marcos.
sa kanyang social media account na maglabas ng pruweba ang nasabing larawan ay edited. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na ang mga bumabatikos ay walang alam sa nasabing pulong. Buwelta ni Castro, ano pa ang asahan sa mga taong walang alam kundi magpakalat ng fake news? Kung maalala, nag-post kasi sa kanyang Facebook page si First Lady Liza Marcos ng larawan kung saan sinabi nito na nagkakaroon siya ng regular meeting kasama ang Asian Cultural Council na ginanap sa Pangarap Clubhouse sa Malacanang Park. Dahil dito, kumalat ang larawan sa social media at sinasabing Photoshop o inedit ang nasabing larawan. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa radio, Bombo. Abangan humamaya mga kamambaha, kausap po natin si Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro. Kaugnay po sa ilang mga usapin. Pangunahin na po dyan yung pagkalat po ng mga fake news. Samantala ho muna, nagpabala si House Committee on Public Accounts Chairman Joseph Stephen Paduano ng Abang Lingkod Party List sa mga pro-Duterte vlogger at mga influencer na hindi dumalo sa nakaraang pagdinig ng House Tri-Committee na maaring mauwi sa kalabuso o pagkakakulong. Ang muli nilang hindi pagsipot sa investigasyon kaugnay ng fake news. Sa susunod na pagdinig, itinatakbo ito sa Abril 8, bagamat maaari pa itong baguhin ng komite. Sa joint hearing ng House Committee on Public Information, Public Order and Safety at Information and Communications Technology, inumpirma ang paglalabas ng sabina sa 24 na mga personalidad na hindi dumalo kahit na nakatanggap na sila ng show cause order mula sa komite para dumalo sana sa pagdinig at ipaliwanag ang kanilang pagliban. Kabilang sa mga hindi dumalo at inisyuhan na ng sabina, itong sina Lorraine Marie Tablang Badoy Partusa, Jeffrey Celis at Alan Troy Rogando Sasot, mga kilalang pro-Duterte influencers at mga vloggers. Sinagundahan naman itong si Antipolo Representative Romeo Acop ang motion at inaprubahan ito ni Surigao del Sur Representative Jading Pimentel, isa sa mga co-chair ng Tri-Committee, matapos na walang miyembro na nagpahayag ng kanilang pagtutol. Dagdag pa na sa 11 individual na unang nabigyan ho ng sabina, 8 lamang ang sumipot. Sinabi naman itong si dating Press Secretary Cruz Angeles na nasa China itong si Sasot at tinangkang sumali sa pamamagitan ng Zoom. Nilinaw naman itong si Chairman Pimentel na ayon sa panuntunan, ang Zoom link ay eksklusibo lamang para sa mga miyembro ng Kamara de Representantes. Paalala din nitong si Congressman Paduano sa mga hindi dumalo, kailangan nilang magsumite ng dokumentasyon bilang kanilang katibayan. Nagbigay naman si Pimentel ng final warning sa mga patuloy na bumabaliwala sa imbitasyon ng Tri-Committee ng Kamara. Nagbabala rin itong si Congressman Paduano laban sa anumang pagbatiko sa komite pagkatapos ng pagdinig. Dagdag pa niya na ipatupad na ito ng kanyang komite noon. Kung mababago umano ang schedule ng pagdinig ng komite, ay ipapaalam ito sa mga inimbitahan. Kinilala naman ni House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adjong ng Lanao del Sur ang pagsasampa ng kasong kriminal sa 4 na empleyado ng Davao City Civil Registrar o Registrar Office na sangkot umano sa pagbibigay ng Philippine birth certificate sa mga Chinese nationals na maaari umanong bahagi ng mas malawak na modus kaya dapat ipagpatuloy ang investigasyon. Sinampahan ng kasong falsification of cybercrime ng National Bureau of Investigation ang 4 na empleyado ng Civil Registrar sa Davao City. Matapos na matuklasan sa isinagawang investigasyon na sangkot sila sa pagbibigay ng peking birth records sa mga Chinese nationals upang palabasin na Pilipino ang mga ito at magkaroon ng karapatan sa bansa gaya ng mga Pilipino. Ginamit ang mga peking dokumento upang makakuha ng pasaporte na nagbigay daan naman sa mga dayuhang ito na makapasok at makapagtrabaho dito sa ating bansa ng legal. Sinabi naman ni Congressman Adjong na ang iskandalo ay nagpapakita ng tensyon sa pagitan ng Team Pilipinas at Team China at idinagdag na ang mga Pilipinong kumakampi sa dayuhang interes kapalit ng pambansang seguridad ay dapat na isiwalat at kasuhan. Nanawagan naman ang leader ng Kamara sa Department of Justice maging sa Philippine Statistics Authority at Department of Foreign Affairs na magsagawa ng masusing pagsusuri sa lahat ng birth records na inilabas sa mga nakalipas na 10 taon sa mga lugar kung saan may mataas na bilang ng mga migranteng Chinese.
Hinimok din niya ang Bureau of Immigration na suriin ang mga alien employment permits at investor visas laban sa posibleng peking pagkakakilanlan. Meron na ho tayong 27 minutes na lamang bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Kausap muna natin magkakabombo ang Malacanang press officer kaugnay po sa ilang mga usapin, especially itong fake news. Kasama ho natin si Undersecretary Claire Castro at magandang umaga. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Yusek Castro, ma'am. Si Bombo Genesis po ito. Kasama natin si Bombo Ever. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Yusek. Yes, good morning Genesis. Good morning Everly. Thank you so much again sa pag-join po ninyo sa amin na Yusek dito po sa Bombo Radio Philippines. Kamusta ho kayo? Kamusta po yung campaign ng Presidential Communications Office laban ho dito sa, well, parang lumalaga na po talaga, na fake news, Yusek? Well, nakita naman natin, sa hearing ng TRICOM, kung paano nga ba nagtatrabaho yung ibang mga fake news vloggers. Parang talagang merong pondo rito kahit ano na lang ang sabihin para sirain ang Pangulo at ang pamahalaan at ikabit-kabit, ang mga pagtatanggol natin sa ating Philippine Sea, inuugnay nila sa di umano na relasyon ng sa Pilipinas at US. At yan ay talaga kagagawan lamang mga fake news, pero mga bayaran lumalabas. Oh, isa po sa mga controversial na lumabas dito, Yusek, ay yung pong sinasabi na parang may China-sponsored na trip or biyahe nitong mga vlogger papunta ho dun sa China, and inaaral ho dito kung sino yung nag-sponsor ho dito. Ano pong reaction dito ng Malacanang, Yusek? Of course, nagulat tayo na may ganito pala, At piling-pili pa, Piling-pili pa yung nakuha na ma-sponsoran para mag-seminar dito sa China. At isa sa mga pinag-aralan daw nila ay yung background ng China. So, tingnan lang natin kung ano mga pinag-comment, pinag-sasabi ng mga vloggers or bloggers na naimbita rito sa China. So, dahil nangyari na ho ito, medyo retroactive na po yung approach natin dito, So, sa mga susunod na araw, paano ho yung magiging campaign ho natin para proactively maiwasan kung sakasakali? Kasi medyo marami-rami yung sinasabi na pumunta sa China, and hindi rin po dinisclose kung ano yung saklaw ng kanilang pinag-aralan ho doon hanggang sa umabot tayo ng ganito fake news, mga ganon. Yusek. Actually, meron na tayong meron na mga CEO. Sinasabi nga pati yung pakikipag-usap sa Facebook, ito. May mga programa tayo, nagkaroon tayo ng MOA para sa MOA sa DICT, sa CICC, sa Scamwatch Pilipinas UP, sa NBI at sa PNP. Okay, para masawata itong mga fake news. Nagkaroon na rin tayo ng magkakaroon din ng Interagency Task Force para makombat ang fake news. Magkikreate din ang PCO ng anti-fake news reporters and debunkers. Yeah, so ito yung mga plano ng PCO at ng palasyo. Okay. Pero if ever na magkakaroon pa ng susunod na pag-sponsor nga ng China para ho sa mga vloggers, at say dadaan po sa Presidential Communications Office, ano pong magiging take dito? Aprobahan ba or papayagan ho ba ng PCO? Papansinin niyo po, ang iniimbita po mga pribadong tao. Opo. Karaniwan dito ay sinasabi nga na Duterte supporters yung napansin. So kung mga pribado sila, hindi natin maaawat yan kung pribadong transaction naman or agreement or pakikipag-usap ang gagawin nila. Hindi naman natin saklaw ang maaaring gawin ng mga pribadong tao. Unless gagawa sila ng mga bagay-bagay na masasabi nating krimen na, diba? O labag na sa mata. But I'm sorry to be the devil's advocate, Yusek, pero kung sakaling ipadaan po sa PCO, say may request sa inyo, requesting na magkaroon ng state to state na usapan, halimbawa, tapos may ire-request ng mga particular individuals, at yung mga particular na individual na yon ay say yung mga pinapalabas nila initially ay pawang mga impormasyon
na pumapabor sa kampo ni dating Pangulong Duterte? What will be the take kung sakasakali man, Yusek, ng PCO dito? Just mahirap yung isipin na papayagan ba ng gobyerno. So, hindi pa kasi tayo umaabot sa ganyang sitwasyon eh. So mahirap mag-speculate. Okay. Bombo, your questions? Alright. Yusek, may ilan din pong mga larawan si First Lady Liza Araneta Marcos sa mga naging pagpupulong niya na inedit po at ipinost kung saan-saan, particular na po sa social media. Ano po yung tugon po dito ng Malacanang at meron po ba kayo ngayon na tutukoy na napapanagutin po? Pasensya na, pero Ma'am Everly, ako personal hindi ko pa nakita paano ba nilang inedit. Paano nilang inedit, hindi ko pa nakita. Okay. Yun po kasing picture na yun po, Yusek, kumakalat po ngayon sa social media. Like may mga, dun sa mga pagpupulong po na dinaluhan ng First Lady at nakita po na parang inedit lang yung picture na kasama niya po yung mga. By the way po, sa iba pong usapin Yusek, dun po sa katatapos lamang po naging pagdinig sa Senado po, hinggil doon sa naging pag-aresto po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, yung ilan pong mga cabinet officials ay nag-giit po ng kanila pong mga karapatan para sa executive privilege po. May pagkakataon po ba kung sakali na papayagan pa rin po ng Malacanang na dumalo po yung mga cabinet officials sa susunod na pagdinig? Kung pupunta pa rin po? Yes po, Kung Yusek. pupunta pa rin po ba yung mga concerned na cabinet secretaries? Okay naman. Wala naman po kaming tinatago. Hindi naman kami tulad ng mga nakaraang administrasyon na hindi papadalawin ng mga opisyal para lang hindi makapagsalita. Lahat po yan ay open po. So wala po tinatago. Kaya po, hindi po, hanggat may oras po at kaya ng kanilang schedule, ayan po i-attend. Wala pong problema po doon. Yun ho palang pagdalo ng mga matataas na mga cabinet officials natin, Yusek. Ano to, with permission kay BBM or sarili na naman po nilang prerogative or decision pagpunta ko? Lahat po yan. May permiso po yan. Hindi naman po, hanggat wala po naman tinatago talaga dyan, hindi po tayo magpipigil, no? Ng mga official po natin na dumalo sa anumang investigation. Open po lahat yan. May mga tao lang po talaga na ayaw paratingin o papuntay ng mga official, siguro dahil may tinatago po sila. In the name of transparency, Yusek. Yusek, isa pa itong katanungan or topic ko ngayon. Ngayong araw, magsisimula na rin po yung 3 araw ko na transport strike. Medyo mahaba-haba po ito. And in fact, may mga nagkansela na nga ng mga classes dito sa Metro Manila, even dyan sa may Central Luzon. Ano hong mga messages ng Malacanang para sa mga kasali sa transport strike, Yusek? Actually po, ang hiling nga po nitong si Secretary Dizon, sana wag daanin po sa ganito. Makipag-usap muna po sana sila, upuan po nila, para po maliwanagan kung ano pa yung mga issues na dapat na plantsahin. So, siyempre po, hindi lang naman po ang pamahalaan ang mahihirapan dito. Marami po mga commuter ang maaapektuhan. Sana po maisip din po nila yon. Yun lang po yung pahayag niya Secretary Dizon. Sana po magkausap-usap muna para po maintindihan din ng bagong liderato sa DOTR ang mga hinaing po nila. Okay. Yusek, maraming salamat. Thank you again for joining us dito po sa Bombo Radio Philippines. By the way, ano pong nakalinya kong aktibidad ngayon ni Pangulong Marcos, Yusek? Wait po. Meron po. Sandali lang po. Teka lang. Nakalista po ngayon ang saan po? Nasaan na ba? Sir, sandali lang parang hindi ako ready for that, pero binigyan na po sa amin ang kanyang activities for today. Mamaya ipapadala ko na lang po sa inyo, sir. Hindi ko po mabuksan sa aking cellphone. Sige lang po, Yusek. No worries. Okay. Pero binigyan na po sa amin kagabi. Hindi ko na po mabuksan. Sige po. Maraming salamat, Yusek. Again, message po natin sa mga kababayan po natin, lalo kung ngayong panahon na lumalaganap ang fake news, Yusek. Opo.
Sana po, sana lamang po ay yung mga kababayan po natin, alam niyo na po, marami pong fake news. Nakita niyo na rin po sa hearing sa TRICOM, sa House of Representatives. Marami pong naglipanan na fake news bloggers, pare-pareho po yan, at lumalabas po na para meron pong sumusuporta financially sa kanila. So sa mga ganyan po, na financially ay may sumusuporta, hindi po yan lumalabas na freedom of expression. Nababayaran po sila para paigtingin ang interest ng particular na tao o particular na bansa. So mag-ingat po tayo sa ganun. Thank you so much again, Yusek. Maraming salamat. Ingat po kayo. Okay, maraming salamat po. Si Undersecretary Claire Castro, ang Malacanang Press Officer, mga kabombo. Kaugnay po sa ilang mga usapin. Pangunahin ho dito, yung pong sinasabing paglaganap ng fake news o mga maling impormasyon lalo ho sa social media. Meron na ho tayong 17 minutes na lamang bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Update po tayo mula sa bahagi po ng Bureau of Internal Revenue. Ang mga nagbebenta ng mga peking sigarilyo nagpapatuloy pa rin sa kanilang guerrilla operations. Ayon po yan kay Commissioner Romeo Lumagi Jr. ng BIR. May update si Bombo Jovino Galang. Hindi tinanggi ng Bureau of Internal Revenues na patuloy pa rin ang pamamayagpag ng iligal na operasyon ng mga pagbebenta at paggawaan ng peking sigarilyo. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi na may mahigpit silang koordinasyon sa iba't ibang ahensya para tuluyang matukoy ang kinaroroonan ng mga paggawaan sa mga tagong lugar. Yung mga iba, mga imported na nasa mga warehouse, malalaking warehouse na nakuha natin nationwide. At meron din naman tayong mga nahuli na ni-raid na mga paggawaan ng mga sigarilyo na pinapalabas nila minsan na yung iba talagang illegal, yung iba naman pinapalabas na for export pero sa totoo ay iniikot lang at binibenta dito sa ating bansa. So, ang ginawa po natin, patuloy ang ating raid at pagsampa ng kaso at ang huling proseso po ay itong destruction. Natitiyak nito na kanilang nakakasuhan ang mga local na retailers kung saan ibinabagsak ang mga peking sigarilyo o yung mga nakatakdang sanang sirain. Operations laban sa illicit trade ay nationwide din at pati itong destruction na ginawa po natin ay nationwide din. Pero marami po talaga, merong iba yung mga malalaki po. Of course, andyan po ang yung mga pagawaan na nasa Central Luzon. Ay marami po talagang mga pagawaan na nandyan. At sa Mindanao, marami rin po tayong nakikitang mga imported na mga produkto. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Update ho tayo sa nalalapit na 2025 midterm elections, mga kabombo. Ontay pa rin daw yung paghahanda ng Commission on Elections. Mahigit isang buwan bago ang naturang halalan. May update si Bombo Isa Cotoner. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia pa rin ang sinet na timeline ng poll body para sa mga paghahanda sa halalan. Ito ay kahit nagkaroon ng ilang pagpapaliban noong mga nakaraang buwan. Sa kasulukuyan, tuloy-tuloy pa rin ang pagbeberipika ng mga balota matapos itong makumpleto na maimprenta. Inaasahan itong matatapos ng Abril 12. Ayon kay Garcia, mas maagang natapos ang pag-iimprenta ng mga balota kumpara sa sinet nilang deadline para rito. Kaugnay nito, tuloy-tuloy rin ang pag-redeploy ng mga election paraphernalias katulad ng mga baterya para sa mga automated counting machines. Ang mga makina ay inaasahan na madedeliver bago matapos ang buwan. Ang pre-enrollment din ng mga overseas voters ay binuksan na rin at magtatagal ito hanggang Mayo 7. Ongoing din ngayon ang trainings ng mga guro at mga pambansang kapulisan na mga magsisilbi sa araw ng halalan. Ongoing ang mga verification ng mga balota natin. Ongoing din po yung mga pag-train ng ating mga guro na gagamitin natin as electoral board members sa buong bansa. At the same time po, yung para naman po sa ating overseas voting, ay ongoing po yung pag-enroll ng mga kababayan natin abroad para makaboto sila gamit ang internet. At the same time, nagtitrain din po tayo ng mga miyembro ng Philippine National Police na gagamitin natin sa ating pong iba't ibang parte ng bansa kung sakaling merong mga teachers o electoral board members ang hindi makapagsisilbi sa araw po ng halalan. And therefore po, ngayon ongoing na rin po yung pag-deploy namin ng mga ilang election paraphernalia sa iba't ibang parte ng ating bansa. Maliban na lang sa makina na mangyayari po ngayong bago matapos ang Marso at yung balota naman
naman ay aming i-distribute sa second week ng Abril. Samantala, pinayagan ng lumahok ng komisyon ang mga barangay at sangguniang kabataan officials sa pangangampanya para sa national at local elections. Ito ay ayon sa na COMELEC Minute Resolution 24-1001. Hindi na kabilang sa ipinagbabawal ang mga barangay at SK officials alinsunod ito sa desisyon ng Korte Suprema na nagsasabing ang naturang pagbabawal ay para lamang sa mga civil service officers at empleyado. Gayunpaman ipinagbawal pa rin sa mga opisyal ang pagsusulisit sa mga residente at anumang gawain na labag sa Omnibus Election Code. Sa Marso 28 na magsisimula ang pangangampanya para sa lokal na level. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines. The number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio Bombo! Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Samantala, dumako po tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Overseas Filipinos sa Milan, Italy, bumiyahe na mahigit 13 oras upang makiisa sa gatherings at advanced birthday party para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Kalibo. Nakiisa ang mga overseas Filipinos ng Milan, Italy sa naganap na pagtitipon ng mga pro-Duterte kung saan naglakbay ang mga ito na mahigit sa 13 oras bago nakarating sa The Hague, Netherlands araw ng Linggo, March 23, 2025. Sa panayam ng Bombo Radio kay Bombo International News Correspondent Army de los Santos, bago sila pumunta sa Netherlands ay nagsagawa rin sila ng pagtitipon kamakailan lamang sa naganap na Piazza Cairoli sa Milan, Italy. Anya, lubos silang nalungkot sa pagkaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan tila naramdaman umano ng mga ito na nawalan sila ng ama dahil si Duterte lamang anya ang naglakas loob na solusyonan ang mga pagkalat ng ilegal na droga at nagpababa ng crime rate sa bansa. Ilan sa mga aktibidad ng mga ito ay ang pagwagayway ng watawat ng Pilipinas at nagsagawa ng prayer meeting para sa dating leader ng bansa. Dagdag pa ni De Los Santos na libo-libong mga overseas Filipinos ang nagtipon-tipon mula sa iba't ibang bansa upang ipakita ang kanilang suporta at malasakit sa dating Pangulo na kasalukuyang nakapiit sa International Criminal Court Detention Facility. Ang pakikiisa ng mga ito sa mga pro-Duterte sa The Hague, Netherlands ay voluntaryong kagustuhan upang ipanawagan ang pagpapauwi kay former President Duterte sa Pilipinas upang dito na lamang harapin ang kasong crimes against humanity na inihabla sa kanya ng mga umano'y biktima ng extrajudicial killings kaugnay sa war on drugs sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ayon pa kay De Los Santos, baliwala sa kanila ang mahigit sa 13 oras na biyahe dahil sila ay Pinoy na nagpakita ng suporta sa kapwa Pinoy na may malaking ambag sa pagsugpo sa paglaganap ng ilegal na droga at krimen sa bansa. Kami pong mga OFW dito sa Milan ay pumunta sa The Hague. 13 hours yung biyahe namin. Kapag dating namin doon, may mga grupo din ng mga OFW na nag-organize sa aming venue, advance celebration ng birthday ni FPRRD, iba't ibang bansa, Belgium, UK, Spain, France. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa Mandaue City, 200 kabahayan na natupok po sa sunog Baga Kabombo. Isa hong rider ang patay matapos masagasahan ng fire truck na rumesponde lamang sana dun sa naturang sunog. May update dyan ng Bombo Radio Cebu.
Lumabulabog ang mga residente ng taga-zone Talong, Barangay Pacnaan, Mandawi City kagabi matapos sumiklab ang malaking sunog na umabot pa sa ika-4 na alarma. Halos 4 na oras ang inabot ng mga bumbero bago ito diniklara na fire out. Pasado alas 7:45 ng gabi, unang itinaas ang unang alarma at pagsapit ng alas 8:04 ng gabi ay nakataas na ang pang-4 na alarma. Base sa inisyal na datos, nasa 200 na mga kabahayan ang nasunog kung saan umabot sa mahigit kumulang 3 million pesos ang halaga ng danyo sa nasabing sunog. Sa kasalukuyan, nasa Bamo Gym, Barangay Pacnaan, Mandawi City na ang mga nasunugan at patuloy na ina-assess para sa mga paunang tulong. Siksikan at mangyak-ngyak naman ang mga biktima sa sunog, dala ang kanilang konting mga gamit na nakaya pang isalba at ang iba ay wala nang nagawa kundi ipasalamat na lang na hindi sila napano. Mabuti naman po. Hindi naman masyado. Marami masad kaming mga biktima sa 200 ka pamilya. Sana matulungan mo kami sa kang nasunugan. Mayroon naman may mga gamit. Sa kabilang banda, patay ang isang rider matapos masagasaan ng isa sa mga rumisponde na fire truck sa Barangay Cambaro sa nasabing lungsod. Kinilala ang biktima ni si Juan Paulo Mindo, 23 anyos, na taga-barangay Kalawisan, Lapu-Lapu City. Kuha sa dashcam ang nangyaring trahedya kung saan malayo pa lang ay rinig na ang tunog ng siren at bago ito nasagasaan ay may 2 pang nakamotor ang nakalusot, ngunit si Mindo ay hindi na nakalusot at bumangga ito sa responding fire truck. Sinubukan pang iligtas ang biktima at dinala sa Mandawi City Hospital, ngunit idineklara itong dead on arrival. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nanawagan si Pope Francis ng pagtigil ng kaguluhan sa Gaza sa kanyang paglabas sa paggamutan matapos ang mahigit sa 1 buwan na pananatili sa paggamutan ay hindi niya nakalimutan na ipagdasal ang mga apektado ng gyera sa Gaza. Mahalagaan niya na magkaroon ng mapayapang pag-uusap sa bawat panig. Ang nasabing panawagan ay kasunod ng muling pag-atake ng Israel sa Gaza matapos ang unang ipinatupad na ceasefire deal. Nagpasalamat naman ang 88 anyos na Santo Papa sa mga nagpaabot ng kanilang pagdarasal para sa agarang paggaling nito. Sinabi ng kanyang doktor na si Dr. Sergio Alfer na kahit hindi buong magaling na ang Santo Papa ay wala naman na itong pneumonia kaya pinayagan na nila itong makauwi. Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nagkausap sa telepono si US Secretary of State Marco Rubio at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ayon sa White House na isa sa mga tinalakay nila ang pagpapalaya ng mga bihag na hawak ng Israel. Nananawagan din ng nasabing opisyal na dapat na itigil na ng Israel ang nasabing pag-atake. Kung magugunita, ipinagpatuloy ng Israel ang pag-atake matapos na hindi pa pinapalaya ng Hamas ang mga hawak nilang bihag. Maraming bansa naman ang nagkundina sa insidente dahil sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza na ikinasawi na ng maraming mga sibilyan. Bombo Sports News. Eto sa sports muna tayo mga kabombo. Muli pong sinurpresa nitong si Pinay tennis star Alex Ayala ang mga nanonood ng Miami Open matapos na talunin ang world number 5 na si Madison Keys. Siya po ay pambato ng Estados Unidos. Nakuha po ng 19 anyos na si Ayala ang score na 6-4 at 6-2 para ho makapasok dun sa round of 16. Ito yung quarterfinals na. Siya ang unang Pinay na nakatalo sa top 10 na kalaban mula nang ipatupad ang ranking system. Nagsimula po ito noong 1975. Ang nasabing panalo mga kabombo ay ilang araw lamang nang talunin po niya ang world number 5 na si Helena Ostapenko sa ikalawang round ng naturang torneo. Sa opening set pa lamang ay naging agresibo na itong si Alex kung saan ay tuloy-tuloy ang ginawang pag-atake sa American tennis player. Pinasalamatan naman itong si Ayala, ang pamilya at mga Pinoy na nanood sa kanyang laro. Susunod po na makakaharap nitong si Ayala si world number 10, Paula Badusa. Siya po ang pambato ng Spain. Bombo Foreign Exchange Update. Sa ating foreign exchange update, mga kabombo, palitan po ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies. Ang isang US dollar, ito'y katumbas ngayon ng 57 pesos and 33 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas ng 7 pesos and 35 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ng 42 pesos and 81 centavos.
Ang isang Saudi Arabian Rial katumbas ng 15 pesos and 24 centavos. Ang isang Euro katumbas ng 62 pesos and 6 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo ka Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile app. Pwede po ninyong i-download yan via Google App Store at Apple App Store. After po ng Bombo Network News, subaybayan po ang ating mga provincial station gamit po yung kanila ring sariling social media pages. Sa Luzon area, lalo ho dyan sa may Northern Luzon, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan at ang Bombo Radio Baguio. Para ho sa may Southern area, sa may Bicol region, nariyan din ang Bombo Radio Legazpi. Diyan pa rin po sa may Luzon area, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo ka Star Nation, bago po tayo magtapos, inaanyayahan po muli namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. On minuto na nakaligid sa takna nga alas 8 sa aga. May nga sunod sa Bacolod Negros Occidental agapalag ng paratuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sang Lunes petsa 24 kita sa bahin sa bulan sang Marso tuig 2025. Ikaw po dilagad Bombo Ponce Pinotog-tog kita alas 10 ang takna sa ring aga. Sa pagdulog sa kapagpatpat sa pila ka badalagkuan naton sa ring mga balita, balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pila ka badalagkuan nga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Kita pag-updan man sang bugos sa parsa sa DYWB Bombo Radio Patoro Borders. Ato sa ring mga Bombo correspondent sa Bombo volunteer sa magatagman sa pila ka badalagkuan nga mabalita ka impormasyon. Antay sang tanan pinakuling antad sang temperatura diri sa bahin sang syudad sa Bacolod.
Sa probinsya sa Negros Occidental sa bahin sa 25 tubtob sa 31 degrees Celsius. 0% kuno ang tsansa sa pag-ulan, nagabiti na ang silak ni Haringa daw. Along kita sa mga kotoran naton kasi di mapaktan nga oras no sa matag adlaw sini nga tanan nagatupa ang ulan. Ano mga labing talapang doon pinakamadalagkuan naton sini nga mabalita sa mga top story of the day. Madalagkuan sini nga mga balita sa bahin sang national. Pinakuling nga status sa ato sa presidente no sa bahin sang Koseria sa International Criminal Court o kung sa The Hague, the Netherlands. Adlaw-adlaw nag-update ang iya sini nga bata kag Vice Presidente sang pungsod Pilipinas no Vice President Sara Duterte Carpio. Nagahingalit sang sining pila ka mga kuan ano ka mga tinion dito upod sa mga Filipino OFWs sa bahin sa Netherlands no sa pagpamangkot kapag bantay sa kayang lawas sang anay presidente. Ini parehas ang una sa appearance niya sa bahin sang International Criminal Court no via video link no sa dito makabaran sa aton sini nga makabombo nga si Duterte to no si Duterte to tamaan kaluyal yung kuon sini dio si Duterte to tamaan kaluya no kag do hindi katusngaw maghambal ti pila plang kaadlaw to antes naggugpa sila dito sa bahin sang Netherlands sa masobra isa ka adlaw or 24 oras nga biyahe. No, so subong no pinakalaita siya makabananti okay na no naga-take na sa medicines kag ti ginaasikaso na sang mga nurses. No, sang ICC ang anay presidente kag at the same time no ang ginaayo niya kuno nga makakaon sa sangkanon gin kuana no gin provide na sa iya pati mga Filipino OFW sa gahatag dito sang kuana no sang kanon sa iya kag pagkaon. No, so kay ti na-miss niya kuno ang mga pagkaing Pilipino, mga lutong bahay. Kuno suno sa anay presidente. At the same time, no, ang ining paghatag man sa iya kuno ning walang kamatayan ti syempre ginainom ni gid na isa ka soda. No, consider mo na makapapagsik sa iya no. So ti hindi gina pwedeng madula sa iya bisan once a day lang. O ikaw imagineon mo thrice a day sa ganyan kununto na ginom kada kaon niya may ginainom gisa mo nga Coke Zero. So without commercial value lang. So man ang payag no ni Vice President Sara Duterte Carpio. Samtang ti ang depensa sang kampo ni Duterte nagatipon sa pila ka mga ebidensya no sa sining patigonon nga trial o nga trial sa Setyembre 23. 5 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa aga. Mayara sang first time no sa dito nga nakahatag sang statement niya ang iya sining kinaagot nga bata sa iya common law wife nga si Hanilet Avancinia. No, ining bata niya nga si Kitty o kon si Veronica Kitty Duterte. So paghatag pag pronunsar niya diri makabanan no nga ti magkalma na no hindi naton pag sundan ang kainit sang aton siring nga kaugalingon kag ti sa eleksyon na lang kita mabawi. So muna parugyan sang kinaagot nga bata no sang former president. Grabe no. So ti ang mga kwan ko no ang mga gahod kuno ni sa mga supporters ni digong ti unam lang ni kuno magtahaw kag kwan ang sitwasyon magupa na ang sitwasyon no basi ko mauntat maini o sa bagay sakto man ano so ti daw tawo na gid si Kitty no kay ti natu kwan nga i-provoke mo pagid no ang sitwasyon ikaw pagid magatong da no sa sitwasyon no nga hindi man na makahatag asang kayuhan para sa katawhan. Ti support lang kamo daya no kay ti Ama Duterte may supporter sa mga Marcos may ara man sang supporters. Sige no so diskusyonan nato na karon no ano ang reaksyon dire sa isa ka political analyst sa bahin sa pagwa no sang kinagot nga bata sang anay presidente sa publiko kag nagpa-interview sa katapo sa media kag this is the first nga public pronouncement niya
After nga tigin dako pa sining amay, no? Sang tilikdan sining Marso 11. Naara man sa upo dito, no? Naog sa plano gidala dito sa 250th, no? Sa Villamor Air Base, no? Kag at the same time iya makabanan, no? Siyempre dito siya do medyo nakita kuno do pagkamaldita niya. Ang iya sining pagka-arrogante, no? Ang di pagrespeto kuno sa otoridad sininaton, pero galing kay ti para man niya sa kay CIDG Director General Nicolas Torre III, siya bata pa na eh. Intindihan ko na ya, why ko na gisupukan kay bata na. Siyempre, amugin man ako no ang reaksyon sa isa ka bata ko nang amay niya, ang dako. O sige, no? So, titutukan na ito na karoon, no? Diri sa bahin sa aton siring nga pagpalagad, diri man sa bahin sa aton siring nga palatuntunan. Samtang duga pa isang balita, no? Isyo nasyonal kita makabanan ang nationwide transport strike sa grupo sa Manibela, no? Dire karon sa aton sa may bahin niya makabanan sang kuan, no? Sang Pungsod, Pilipinas. Tatlo ini kadlaw nga pagpatigayon sang transport strike, no? Dire karon sa bahin sang aton niya makabanan nga Pungsod. Ang grupo iya sang Manibela. March 24, 25 kag 26. So ang kwan ko no, ang bakod dire sa Bacolod magaupod. Hindi sila magpatigan sa kilos protesta kundi nga kapin sa 500 ko no. Ka mga units nila, no? 500 ko no iya makabanan ka mga units nila ang hindi iya magwa sa garahe. So meaning nilagay sila magbiyahe, no? Kag hindi magwa, no? Sa garahe, kag wa isang kilos protesta. So do medyo mo tortura hay gid man aton sa nga dalanon subong makitaan nyo, no? Makagwa kamo sa bahin sang aton sa nga madalanon, no? Tam-an katawhay. Tuod may way manggid sa mga makita kita nga traditional jeep nga nagabiyahe ti ba si damo karon na maperwisyo. No, so i-check nato ni karon kay ti kunang bitaw man kuno ang pahambalon, no, wala man kuno sang kuana, wala man kuno sang ika-alarma kag ika-kulba ang mga commuters naton, no, sa bahin niya makabaran sang sining patigayon sang untat biyahe. So i-check nato na karon sa aton sa nga pangalagad, sa aton nga palatutunan kag of course i-check taman niya makabaran reaksyon sa pila ka mga kauturan naton. No, at the same time sa aton sa nga mga kabombo, no, ang ining sabahin sang kuan no, mga reaksyon sang Ondok at the same time sang Kinetco. Kay Ondok din ini kanang may magupod, no, sa bahin sang kilos protesta. Ang piston dito sa bahin sang Metro Manila hindi man magupod. Sige, no, so dugan pa naton sa nga mga balita. Kami impormasyon diri makabaran sa aton sa nga pagalagad ang ining karon na mapanugyan sa aton sa nga otoridad. Tuntuman nyo to, no, may 6 ka mga foreigners ang namising matapos nga nagpatigayon sang hiking sa mga kabukidnon dito, partikularmente sa nasakpan sang probinsya sang Negros Oriental. No, nga konsidente una to nga may 6 namising tapos nakita ang 2. And then ang 4, no, nakitaan man sang ulihe. Ano ang panugyan sang aton nga Pendro? No, angot sinidir makabanan sa sining mga hiking nga gina patigayon sa kadelikado pa karon. Ikaw isa ti okay man na habi man na sa mga pila especially foreigners, no? Pero ti basta hindi ta gani sa ulado ang terrain kay balo ka to mag-hiking ka mas adventurous, no? Sa nito kag mas challenging kung hindi mo kabisado ang lugar. Diba? Amo na kuno mo, mag-hiking ka. Ti ma-hiking ka dai karon nga sa ulado mo naman yang lugar. Siyempre dito kay ma-hiking sa hindi mo sa ulado pero amo na galing, no, ang sa likod sinada kadelikaduhan. O posibilidad nga madula ka. Posibilidad nga basi mahulog ka to sa pilas kag way na sang may kuan sa imo makakita kag maitip ka to. Tingod di ka la may hita pa. Sige, no, so diskusyonan ta na karon ko attraction na ang aton nga mga agency diri, no, especially anong mga permits nila man kay kung sa do kibot na lagi kita nga may mga kuan no, may mga dumuluo nga nagahara-hiking. Dapat ma-hiking upod gid sang mga kuan no, mga tourist guide. Especially ti kumabantay dag ubat maday kun ano da. No, nga hindi kita da talang, no, sa sining nga mga lugar.
because ang bag-o nga terrain, bag-o nga lugar para sa mga hikers. Samtang dugapay naton sa nga mabalita kung may impormasyon, may mga report man karon. Si Bombo Miami Francisco nagikan sa bahin sa Bacolod City Government Center. Subong Marso lapit na lang, no? Sa Didi Makabanan, 4 na lang kaadlaw, ho? No, i-check nato ni karon ang dugang panumdum sa Commission on Elections o kung sang Comelec aring isa to pwede na ipasiga ara na. Ang Commission on Elections naton nan, no? So may panumdum karon, no? Diri sa ato kwaon tani. Kay 4 na lang ka daw magasugod na ang kampanya lokal. So that's March 28. Masadya na. No, ang kampanya sa politika pareho diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Kay halos kalabanan naghambal nga may away gid, no? Ang pagpapili sa pagkang congressman, no? Sa tunga iyan ni Mayor Albi Benitez, no? First term nga mayor pero nag-congressman subong, no? Si former Mayor Abilio Bing Leonardia. Leonardia versus Benitez. Sa mayoralty candidate, no? Perde na ni si Juan, si Leonardia, pasanag-sanagon mo guro. Perde na ni si Leonardia sa kay Benitez, pero di sa testingan tarman abi kay dulain naman ning sa bahin sang Juan, sa pagka-congressman, no? Yun. Ayos to. Nagagwa man ang pagka-mistiso ta ba? Sige. No, so naperde ni Mayor Bing sa una sang 2022 kay Congressman Albi Benitez, no? Kon kay Mayor Albi Benitez. Subong sila man Japon ang magabunganay sa pagka-congressman. Pagka mayor sa Jaman, last termer, no? Kag siyempre damo proyekto man, no? Nga nadulong diri para sa syudad sa Bacolod, no? Si Bacolod City Law si Congressman Greg Casataya. Damo na pasar nga mga kasuguan, no? Gin-sponsor nga mga bill. Napasar kasuguan puro author gid, no? So kadamo sa napasar man ni Congressman Greg sa House of Representatives, damo na ngin kasuguan nga author siya, co-author at the same time, no? Sponsor. Asang mga house bill sa Kongreso. Sige. Versus ina makabanan bauti 3-termer man, no? Former councilor, no? Kag 3 sa councilor do to 2 times nga nag number 1, no? Kag naging vice mayor, no? 3 term manog end man sa termino subong, no? Kuan nang pwede mo mabuhin-buhinan pag ito, no? Kag at the same time ti masaka na bilang mayor. No? So ay naman sa padulungan kundi padlagan sa, no? Bilang mayor sa syudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran versus Gasataya. Sa Vice Mayor, pagka Vice Mayoral candidate, sadya man, no? Ang sadto, no? Naperde ni daw naka 1 term lang si Councilor Calao, and then naperde so nagbalik siya, no? By 2022. So mapanalagan siya kung running mate ni Congressman Greg Gasataya. Si Councilor Calao Puentevilla, bata sa Congressman anay Mayor Monico Nyox Puentevilla. At the same time, no, versus 3-termer man, the lawyer and profession, no, kag human rights lawyer nga si Councilor Reniceto Novero. Sadya man ini, no, sa mga pagpabili pagkakonsihal, no, sa syudad sa Bacolod may 26 kita. Kabaga aspirants. 12 sila na da ang kwaon. Sige, Comelec, anong palagyan sa Commission on Elections ba o sa Matar Police to no damo-damo gisalawayon subo. Preparasyon sa pangbaklas sang aton o kon sa Matar Police, no, kag streamers, no, sang mga politiko nga sungayan. Luwas nga sungayan, kabalan pa. Sa mga balita international iya mga kabanan, no? Pasalamat kita si Pope Francis, no? Ang nakagwa na sa Gemini Hospital. Matapos ang pila, no? Bao manugduwa ka semana man to ba, no? Nga pagtiner niya sa bahin sang ospital. No? So ti sa mga kabombo naton, no? Mas mas makusog magid ang aton nga pagpangamuyo no nga mag-ayo sa marasig nga tinion si Pope Francis.
Ni bao kwanto subong to no alauna alas 2 kagahon alauna gid oh. Sa kagahon dito sa room Italy ba sige lang ha base karon sa letter part sa ato sa pagpanglagad no makakuha kita sa mga interviews kag latest nga reports ito ginpangurahan niya diri no ang Angelus Prayer. Okay, no? So kay banpay karon mabalita pa bason no tutukan nato na adres ato sa riga pagalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 17 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. May mga himay-himayon pagkita to sa natabo nga hearing sa Senate Committee on Foreign Relations chaired by Senator Amy Marcos no kay to blang hambal ni DOJ Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ngambal niya no nga way kuno gagana ang justice system diri sa pungsod Pilipinas no sang time sang mga Duterte sa mayor sa Davao kanang presidente siya no sang 2016 to 2022 di may isa lang kita ka pamatuod nga way nagagana sa Duterte sa kung maghambal si Secretary Boying Remulla nga way nagagana sa Duterte administration pero daw nagabumirang man sa iya. Subong ang justice system way managagana no sa time sa Marcos administration. Kaya ang bata sang Secretary of Justice no ay ang the third ni siguro no nga bata niya to blang dakpan bla sang kwan sa illegal nga droga nga ginpadala sa courier bla tapos pagdaho niya dinakop sa dayon pinusasan sa dayon sang Philippine Drug Enforcement Agency no ay so sa kaluoy sang Dios na dismiss ang kaso to sa bata ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Tigagana ng hustisya to kon wala. Kag bao ti may patutsada to si Kwan na batian nyo to si DLG Secretary ba mag-utod ni no nga si Kwan no Jun Vic Remulla. Jesus Crispin isa daw Jesus Victor or Jun Victor, Jun Vic, no? Remulla, no? Sa kaisa to ay may Marcos, iti, kuay gaganang justice system diri sa Pilipinas, ma'am, dapat ibisigaran sa Senado, ina. Sadya man, subong ang pangigay, may mga, ano nito, drama nito. Sa tunga sa mag-utod ni, no? Presidential Sister, Senator Amy Marcos, kag si President Bongbong Marcos Jr., sa campaign rally sang Alyansa para sa Makabagong Pilipinas, no? Sa bayan sang Cavite, si President BBM ay nagmensyon sang pangalan ni Senator Amy Marcos. Kay ti ga-promote ni sila 12-0 mo, no? 12-0 Alyansa, 12-0, no? Pero ligad toto nga weekend ato sila sa probinsya sang Cavite, no? Mapati ka mo sindi, way ginmensyon mo. Sa presidente kaya sining utod, no? Kabahin sang Alyansa, no? Para sa bagong Pilipinas. Away ginmensyon si Camille Villar nga wala man to ang bata ni former Senator Manuel Villar no kag Senator Cynthia Villar utod ni Senator Mark Villar puro na lang Villar no wala man to sa venue pero ginmensyon ni President BBM. Sige no so ti daw naga-amat-amat na sila kwan iban daw naga puro panago na after sang pag-aresto sang former president. Kung sa bagay, ila man na. No? Alang taon na lang na kahit depende na siling tagani. Masami, no? Nga siling ta, hindi lang masami kundi permi ginato ginahambal, no? Depende na sa pasyon sa pumuluyo. Kung sino gidang ilang nga pagabotohon, nga mangin senador. 12 kamang senador naman ang aton nga iiliher subong nga election. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na. Ang nakaligan sa takna ng alas 8 sa agad sa ato sa ring pagpalagad. Diba sa ato sa ring palatunta. Pabalik natin, no? I-check ta pinakulihing nga sitwasyon sa Madalanon. Dari sa syudad sa Bacolod, may kaupod na to, no? Si Bombo RG Kim Kasipe. No? Dari makabanan sa interview sa baton mga local transport groups, leaders. Dari sa syudad sa Bacolod. Magkabalik kita pagkatapos ginamang sa pila ka mga pahibalo. Standby.
Sa lunch sa La Familia, ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom. Maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy.
Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singka. Started time 32 minutos sa nakaligat sa tak ng alas 8 sa aga.
So okay lang nito, ano ano kita Aryo, temporary kuno no. Sige. So diri kita anay unahon ta ang linya na Attorney Joe Max Ortiz sa mga political analyst. Ito nakibot na magkita sang siring do grabe no ang kuan balang support sa mga OFWs. Anong gipakaon sang former presidente sa mga OFWs man? Kaya isang weekend, no, way back Saturdays and Sundays, sa Netherlands, may mga kuan gito yan, no, do everyday, may mga pagsinapol to yan, may mga nagakadto nga mga Filipino OFWs dito sa bahin sa kang daw ara na daw sa Tubang or compound, Tubang, no, sang ICC headquarters. Kaya nagapatagan sa mga kuan yan, no, pag standby dito kapag rally. Actually daw pagtelefon lang ina, no, hindi man silinggid nga daw nagaprotest sa kunano, but showing of support, no, kumbaga mo na gurong aton nga ginalantaw, no, sa mga OFW. Anong ipakaon niya sini sa mga OFWs kati daw patay gid mga OFW sa iya, no, kag sang napriso sa dito sa ICC. O sa Vancouver, Canada, may ara man, no, may mga bitbit nga mga yahay sa pungsod Pilipinas, sa Netherlands, kag late do by Japan matato nga kita, no. O kagahapon pila ka lugar man, no, may mga unity ride nga ginapatigayon, partikularmente sa lugar sang presidente sa Davao. Okay na to, Attorney Joe Max Ortiz, i-check na to sa pika linya. Attorney, may aga, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good morning, Bombo Bon. Sa aton maupod nga tagpalamat kay mayong agagid. Alright, sige. Anong imo nga paglantaw sini? Kay ti hindi lang ni Guro Lahog na, but huge numbers ang mga OFWs na ang nag-inupod, kinagagwa. So, showing of support sa former president. Siling ko gani, Atty. Anong pinakaon ni Duterte sa mga OFW ba? Amo ina, Bombo Bon, nga ginatawag political charisma. Oo. May mga tao yang hindi man gwapo si Presidente Gong. Pero politically may charisma. Sang sa mga gwapo da mga kandidato, pero kay may maruhas. Pero kung mag-appear, si Bongbong Marcos gwapohon man. Galing kay kung mag-appear ang Singgit Duterte. Oo. So balantayan ini nga mga events kay base amo ining ginatawag nga sa in English pabla flashpoint, meaning amo ni siya matrigger sang paabuton nga way kita makahibalo. Okay, kay bisan dito sa Daheg hindi ka magpati, wala naman na sila ginabayran, kundi ila kaugalingon niya personal nagakadto ya sa Daheg para magpakita sang suporta nila kay Presidente Gong. So we do not know. Ang message ni Bombo Pons, kung ako patanawon, simple lang. Ini nga mga tao ni, during the time of Duterte, economically, base mayo-mayo ang ilang pagpangabuhi. Okay? And that explains why also, Donald Trump nagdaog, despite the fact na perdi siya sa kay Joe Biden, because ang mga Americans nakita nila, economically, comparatively speaking, ikumparar mo ang administration sa ni Donald Trump kay Joe Biden, no? Economically, mayong ilang pagpangabuhi sa mga Americans. That is why, hindi katingalahan nga ginpabalik siya. Okay? Duterte, ang ekonomiya mas mayo-mayo kumpara sa kay President Bongbong. Kay bisan ang bugas, naging promisaya nga panubuon sa 20, siya ginamatuman. That's why, kita nga mga Pilipino sa batasan naton kundi ta maayad-ayad na nga aton nga pagpangabuhi dirata gaupod. Okay? So in short, the message is clear nga damo gali nakabenepisyo during the time of Duterte. If you recall ang mga sildo sa mga military naton dito lang nagsaka, no? Nagdoble pa gani. That's why ang mga kapulisan naton ang ilang pagsuporta aran kay Presidente Gong. Incidentally, may mga butang man nga nagreklamo kaya aton nga mga maestra, no? Wala mapasakaan ang mga niya tong militarya pasaka kami ang maestrang nagatudlo sa kabataan. Wala iya mapadoble ang sweldo. So there is a disparity. That is why ini nagakalatabo ni is comparatively or by analogy kasubong sang isa ka coin, no? May hari, may corona.
Kaya itong hari, nagapaninggitan gid nga dapat ipabalikon si President Digong, dapat hindi sa prisohon. On the other hand, sa corona naman nga side, nagasiling sila ang due process sa isa katawo. I-sacrifice mo to yang sobra 30 mil nga due process against one. So, there are two sides of the coin, and that explains why nga kita subong as Filipinos, we are divided as a nation, we are polarized as a nation, hindi mo balaan kung di mapatad ng isa kag isa. So, bisan sa kapihan, diri sa sulod mga libnan. Just the same ang opinion na bumupon sang tao, hindi mo maibaluan kay nato man may hari, may corona man. So, ang importante lang diri respetuhanay lang sa aton nga ginapatihan, bumupon. Ate amugid ano. So anyway, okay man na iya. Kay dito sa iban nga pungsod no, ang freedom of expression attorney, so do accepted man na to sa ila kag okay man lang no, as long as way kada sa may maagrabyado da. Dapat lang bumupons, just like sa Dahig. Ang Dahig, pinaka-liberal na country, bumupons siya in terms of freedom of expression. In fact, ang aton nga mga Pilipinos, no, dito na pirmi, kaganiban, pagit nga mga nasyon, dito pangayo pirmi sa political asylum. Because liberal na ang Netherlands ang in terms of ginatawag duwa ka sides, kundi ka ginapatian, especially beliefs. That is why ang mga meeting sang Dahig dito gid ginahiwat kay guaya siniya daw wala siya blang napinan. What is important is ang imo freedom of expression. That's why dira ginahiwat sa Netherlands bisan ang ICC. So the fact nga ang mga Pinoy dito lain-lain nga pungsod nagakadto dito sa Dahig just to show support to the president, the former president, dira mo mapakita nakadamo magali sa mga Pinoy nga kaladto to. Isa I myself nagawander gani ko ila ni gasto tanan. Yan siya sila gila wala iya sa may nagbulig sa ila para nga magkatuto pa matagan support si President Digong. Ila kabubuton to amo na ang importante nga ang mga pumuluyo wala ginabakalang Filipinos kundi sa ila personal nga balatyagon sila maka-express kung ano ilang sentimento bumupon. Okay. Anyway, diri sa aton ang gagwa diya mga unity ride no, which is the okay man so wala man na sang ginagrabyo da ang isa kag isa sa unity ride, attorney? Ate, sige, bumbupon si padayuno na lang niya. Kung anong diretso, kung ano man reliyon mo bumbupon, importante nga diretso ta sa under our constitution palariho, alalangay. Kag ang akong suggestion sa aton nga Philippine government, this should not curtail the rights of this naga-protest ni. Kung ano man ila balatyagon da, kung ang plano sa simbahan ng Iglesia ni Cristo, sa plano liwat sa peace unity nga rally, let it be. Nga dapat matigayo na ang gobyerno, hindi na pag-istriktuhan bumupons. Oo, sige. Anyway, ano yan nga nila? Subong naman lang na, mauntat man na, magdugay? Ganun bumupons sa laton sa September 23, kung ano ginang resulta sini. Sige lang, sige. So anong impact sa niya sa economy na ton? Siyempre bumupons, magakuan sina sang economic instability no mga sa subong no maybe temporary man lang ini after a while balik naman sa normal kay bisan ang aton nga bugas bintagan ni subong kay ang bugas natinguan sang national government maapis ang pumuluyo niya amo galin ang reklamo niya sige panubulubaan ta niya ang bilis ang bugas kuway magsinggit ang mga tao nga sige promisa mo diyo ang 20 pesos lang ang bugas. Subong, way ganubo sa 50. Yan, sige, panubo-nubuan tagamay. Amo na, bumupon siya. Last na lang ko. Na iyang mga ginios. Sir, last ko na ang group bangkot sa imo, no? Ano kadako ang apekto sa kay base ko maka-influenza ini sa desisyon sa mga West Obla sa ICC ang ining padayon nga pag-rally to sa ang mga pagtipon sa mga OFWs to sa ICC sa Netherlands? In a way, bumupon sa ma-influence na. Lang nagapakita nga hindi gusto ang kadamaan man nga i-dalon di drug prison si ICC. So especially kung may ruling sa Supreme Court nga nagahatag sang ligwa sa kay Kitty kag sa kay Baste nga may rason nga pagdala to sa iya was illegal, especially kung may pronouncement from the Supreme Court, then that will influence also the ICC nga siya okay. Ibalik ta niya si Mr. Duterte ito. Platon ta niya ang matawhay ni. Pero
ay na siya that although it's maybe a hope against hope, but there is no harm in trying. That is why sa primero bisan si Congressman Tibes daw di ka man magpati nga hindi sa di madala. Wala sa may pati nga hindi siya madala. Tiara nagwa na karon ng desisyon sang Istimor. May madula Bombo Pons kung i-question na kay base pa lang Bombo Pons. Okay? Sige, anyway, attorney, thank you Gedo sa sidugang ma-reaksyon ka. Good morning. So salamat kag sa tanan mayong aga. Alright, attorney Jomax Ortiz sa mga political analyst. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga. Riman sa ato sa ring pangalaga. Sige, no? So, development mo lang ina, no? Kaya siyempre mga reaksyon nga ginapangwa naton sa mga resource persons nato sa mga nagakalanabo sa aton sa mga kabanan nga pungsod. Hindi lang din sa pungsod Pilipinas, kundi sa iban man nga pungsod, no? Like dito pagidya sa Netherlands. Check naton, no? Ang patrol sa percolator sa sitwasyon sang aton nga mga dalanon subong aga. Ini no scheduled nga transport strike, no? Abi ka na isang weekend to interview ay kami ni Sir Rudy Cathedral din natin. Okay naman kado nakabiting naman kami to sa Transportation Secretary to sa DOTR with the Secretary Vince Dizon. Yati basi maisuruhan na lang ni kag makuha na lang ni nga waisang kuana, no? Waisang strike na lang pati ginoon. Ti dayon gid. Ato ya pag sinapol na nagito nila ya, no? Ang natabo. So may almost 500 plus. No, bali Mr. Rudy Cathedral ang although hindi sila magrally, ya. No, kundi untat biyahe gid sila ya nga ara lang sila sa garahe. Hindi lang magwa sa garahe ang masalakyan. Te magamo sa nilang taon naton kon na-paralyze basi may mga na late da nga mga kagda permisyuhan. Nga mga kauturan naton, estudyante, mga manunudlo, mga empleyado sa gobyerno, kaya sa mga pribado, nga mga korporasyon, nga nagasalig ng balasakwan sa aton public transport, no? Public transportation, siniyan naton. May maraksyon na nakuha dugang, ano? Si Bombo RJ Kim Kasipe, sa part man sa Ondok, no? Kag porson man sa payag dari Mr. Rudy Cathedral, subong aga nga transport strike kung matabo ti 3 days, until March 26, no, sa tutuyo para mangin patod, no, ang mangin desisyon na sang DOTR kung anong say nila sa problema dire karon sa local level nga ti nagabiyahe ning iban nga mga PUJ naton, mga traditional jeepney nga wala sang prangkisa. Check naton ano sa piya kalinya. Bombo RJ sa patrol, please come in. Bombo Pons, ang grupo ni Badibela ang wala sa Japon o may araya sa Japon sa pagpuntat ng biyahe diri mismo sa siyudad man sa Bacolod bilang kabahin man sa pag-cooperar o in connection with man sa ilaman nga pagpatigayon man sa lapnagon nga untat biyahe sa Bacod Manibela. So ang ini man bubupon sa maning isa sa mga ginalantaw gidambi nila nga mangin actually hindi man gid required gid kung depende paghapon sa Manibela or sa mga drivers ambi kung mga ano oras sila ambi makapalapit o kung ano oras sila ambi makakanto mismo or makaresume man sa ilang pagbiyahe. So wala gid fix gid nga ang subong adlaw is full nga untan nga biyahe kaya syempre may mapagkinahanglanon ni sila but still this kind of pag-untat biyahe ambi is different from the other because kung mga dumduman nato niya sang mga nagliligad is may araya sang fixed gidambi nga dapat wala gid sang pagbiyahe man. Pero suno man sa iya ang ini man nga klase nga pag pauntat sang biyahe ang isa man sa mga incorporation kumbaga mambal naton bubupos formality na lang gid sa pagupod man sa Bacod Manibela man sa bugos man sa nationwide ang paguntat biyahe man sa Bacod Manibela. So ang ining pagsunundan man will see pa sigapon depende pa sigapon bubupons kung hasta sa uning napapadgadayonon but still depende man japon sa driver kung ano oras o maano oras man sila mag-resume man nakadepende sigapon ini sa mga drivers ambi kay mambalaton nga do hindi gid na saya amo ka kinanlanon gid or mambalaton nga
untat gid dapat kag wala gid magabiyahe nga bakod Manibela ambi bubupons. Pero tingila ni it's about participation lang sa bakod Manibela man sa nationwide nga pag-untat biyahe. Sa atong lang impormasyon bubupons sa atong lukmatian ang payagman ni Sir Rodi Catedral ang presidente sa bakod Manibela. Sir? Kita niya grupo ng mga untas biyahe nga nagahalit na sa komunidad galit. Hindi na to, si Mr. Malakad na. Si Sir Rudy Catedral, sa babaw guro. Okay. Ako mga nindo, biyahe ang iya lang niya kabakod Manibela. Kaya iti suporta na sa panawagan sa nationwide transport strike sa Manibela sa nasyonal. Oo, pero tayo hindi magiging halos tanan, sir, no? Hindi ano lang na sa amon pakita lang kami suportar. Kaga wala kami nagdeklarar gid nga mo gina nga magagilog adlaw gid untat biyahe. Bali, participation with the Manibela sa Bilog ng Pilipinas na lang gid. Participation lang nato na pakita suportar lang kaga para nga kay nakiyala nga daan nga ang Bacolod may Manibela kaga ti kinanglan may ara lang kami sang participation formality. Oo. With regards to that, sir, mga oras mapasibol resume ang iban nga mga gusto magbiyahe or ang daw subong lang gid nga aga or anong baligin na ara na sila initiative na nila kung saan sila no kagin pabayaan ka man lang sige o kung anong ila diskarte dira para ibante lang nga makita nga may partisipasyon lang gid kami. Nga nagasimpatiya ang aton niya panawagan sila. Dati hindi kuya mabalaan, hindi kuya katag sa nga insakto nga apekto sila. Pagka niara gid man kay ang iban na hindi mo lang daan na daw sobra ka ng 500 ang amon membro diri mo. Sa Bacolod, sa Bakod Manibela lang na iya, way pa na iya labot ang iban nga mga organization di like UNESCO kagang undok. So, sa Manibela lang gid sir ang mayara sa mga paguntat. Bakod Manibela lang gid niya. Wala na sang iban pa. Oo. Amol lang. Okay, sige sir. Amoy ito ang payag ni Sir Rodi Catedral na tuhoy diri man sa pagpauntat biyahe man nga hindi magit kinalanon gid nga tanan gid ang maguntat biyahe o mabalaton nga ti stasan it depends sa gyapon sa initiative man sa gyapon sa mga driver man sa Bakod Manibela bumupon sa piyak ni aging kuhaan man aton. Bumbo RJ payag man ang Jay sangat yes bumupon. Oo, liog gabi focus ang camera mo gid sa dalan gid Jay para makita naton bala. No, ang actual gid yang sitwasyon di ka subong ara sa Lacson. Dalan Lacson. Yes bumupon so ari kita subong sa Dalan Lacson. Oo. Oh, palapit-lapit tabi sa main road naton da. No, kay para makita tagid lang actual kung may nagabiyahe nga mga traditional jeep, no? Para nga makitaan sa mga followers naton sa YouTube kag sa Facebook Bombo RJ. Yes, Bombo. So ari makita naton subong di Kasi na medyo maiwat gid ining mga nagabiyahe man subong with regard sa mga aton man nga mga traditional jeep. So ari kita sa Gapon sa Dalan Lacson. Medyo nadamo naman subong ang mga pumuluyo man nga naga-travel man. With regards to that, wala pa man kita may nakita man nga nakaga-stranded ambi nga mga pumuluyo ambi because nga subong tapos at the same time subong mas hapon ambi mangdanan nga ti amo na sa mga possible pero sunod man kay Sir Rodi Catedral Bobo Pons wala man gid hindi ginan amo na yakadako ambi ben nga pares nga paguntat biyahe sang nagligad man. Kaya ang iliman niya is depende sa Gapon as you mentioned nga depende sa Gapon sa initiative sa mga driver man. Sa piyak sa Bombo po si man naton. Do isa pulo no Bombo RJ bilang answer man ambi sa kun ano man ang ilan sa sining hulga man sang piyak man nga grupo ining maankot sa lodi kita dambe pero tingin kuha man naton ang kay Sir Malakad man with regards naman niya sa ilaman nga panindugan as of now or sa siniman nga tinion Bombo Pons dugay magasugod man nila nga conference man
about sa paano i-address ining mga problema ambi sa dalanon o sa mga consolidated consolidated ambi ng mga salakyan man. So mayara sila sa mga patigayunon nga meeting man, consist of masobra siguro mga 100 estimated ambi nga mga mag-attend man, ina mga heads man sang mga traditional jeep man nga mga consolidated. Kag also syempre ang nagpatigayon man or nagupod na sa mga modernization program ambi. So subong adlaw mayara sila sa pagamitingan dira. Kag ang isa sa mga ilang mga iga resolve dira amo ning problema man ngati mayara sige hapon ngati medyo mabudlay kay dako gini nga halit naman ini man ang pag-obra ambi or suno sa ila ining paghatag ambi sang permeable ang golbyada blang mga untat nga dako gid ang resulta sa pag stranded man sa iba naton nga mga pasahero man diri man sa syudad man sa Bacolod. Sa dugang pagidlabong Bupons, aton bala pamatian man ang payag man ni Diego Malacad ang spiak naman na grupo naman Bupons. Ekonomiya sa Pusod Pilipinas. Hindi na siya constructive. Oo, so what sinobi ang ara karon sir? Tanan nga tuok kag korpo, tanan nga tradisyonal para makita naton kung sinong majority sa buong nag-arali panabala o kung ang nag-comply na sa requirements para servisyon ng pumuluyo. Oo. So bali anong mga ara karon nga grupo ang nag-confirm na? Ang nag-confirm na Churet, Cebu Peoples, NDNG, ang Mitsko, ang Asinco Bacolod, Delta Bacolod. Ang isa lang ang wala nag-confirm. Isa lang kita wala nag-confirm sa tanan. Unit ko lang. Ang net ko wala. Ang bakod ya? Ang bakod ya tayo mo ng marali sila ya. Marali na sila ya. Kami ya again sa rally nila. Oo. So bali, sinong mga ara-yara karon? Ang ara karon ang tagiyasang RSD si Atty. Sinyani. Ang presidente sang Asinso si President Asis. Ang sa amon din sa Delta Transport ako si Ma'am Opalina sa Turret, si Sir Secret sa Nitsmo. Pinasunod ko na akong pulver si AGOT ng 100 sa mga leader sa members ang opisyali sa mga korpo. Wala. Pumuluyo din na taya mo. Gabiyahe ang wala mga registro, wala mga insurance. Oo. So dapat i-regulate na sa gobyerno. Oo. So bali karon pag istoryahan gid pa-plastar gid sir kun ano ni ang posible nga mga mangin posible ambi nga mga kinahanglanon nga obrahon with regards to address this kind of issue nga ti daw ka with regards sa issues ng traditional jeep man ambi nga ti ang pa-consolidate kag wala nagpa-consolidate. Wala siya. Okay sir. Lastly sir, ambi mensahe naton bi sa mga pumuluyo man, mas especially diri sa syudad sa Bacolod. Well, una no sa mga pumuluyo sa Bacolod nun kag Negrosanon, mangin conscious lang ta sa nagkatabo sa Pusod Pilipinas, especially may mga away politika. Pagkatto ni eleksyon, hindi ta pag-hider ang interes ng aton ng mga pamilya, no? Conscious lang ta kung sinong ginasakyan ta ng mga salakyan, sinong ginapdan ta ng mga politiko. Yung iban, ginagamit na ang salakyan, ginabutangan mga placard kag symbols ng politiko. Kung ito kabalo kung sinong gasakay damas, hindi man na supporter sang nagkapadalagan o kalaway nga ating pampubliko ng mga salakyan ginapambutangan ng mga streamer and banner na hindi na dapat nagkakatabo sa isa ka public utility vehicle. So, mga pumuluyo, conscious lang kamo kung damayara ng mga salakyan ng mga ngalan sa politiko kang hindi yung mga suportado, hindi nakapumulter, kasi wala na registro. Ang tandaan natin nga may mga check nga iya sa gobyerno, ginabutangan na daw right, check pala. Amo na sa mga legit na ginakilala sa atong publiko, ginakilala sa atong gobyerno. Okay. Pons samtang ikuha naman nato ng side naman ni Ma'am Lilian Simbran ang presidente naman sang Netco ambi Pupons kung natuhoy naman ni sa kung upod ni sila bla sa siniman nga hulgaman protesta ora ining paguntat biyahe
sang sining Bakod Manibela pero sunod sila tapos sa Manila yang pagbiyahe pero waiting na lang ambi sa panginistoryahanay man kag may ara sila sa mga initial ambi nga ginahulat na lang gid nga ting na proseso nato dito sa babaw para ti matagaan man or mahaatagan sila sa nagkakaigong atensyon para man nga ti mabatian ini man ang gila nga panawagan man dito sa babaw bumupon sa dugang pagidla impormasyon bumupon sa aton lang pamatian man yang payag man ni Ma'am Liliana Simbran. Aton nga plano sa subong. Sa? Ang Manibela, Marbal Boyna, kagang Manibela man diri sa Bacolod, may untat biyahe sila ko no? Wala ko kabalo kung ano oras ang declaration nila. Pero ang kinit ko piston, hulaton ang amon niya, hulaton namon ang resulta no sa pulong daw na ginahagad sa piston para desisyon si DOTR Secretary Vince Dizon kay amo inaangamon na istoryahan sang dialog no sa Magligan nga Marso 21, 2025 dito sa DOTR. So ang kinit ko piston kay atong dialog iya ato sang piston ginagulat na mo no kung ano ang resulta sa mangin desisyon ni DOTR Secretary sa after 10 days, no? Dira na kami mag-plano kag mag-action protesta. Kung positibo, mapasalamatan gid sang kinit ko piston kag sa Piston National ang mangin desisyon ni DOTR Secretary Vince Dizon. With regards to that, ma'am, what will be your next plan knowing this nga te may amo siniambi nga pagpauntat posible manayan nga mga for the upcoming days may pagpauntat pag isang biyahe? Sa ilaya sa isang Manibela na iyang panawagan nationwide pero ang piston niya tapos na kami negosasyon sang DOTR sang Marso 21. So hulapon kapon kay ang nakamaat na desisyon sang amon nga negosasyon dialogue with DOTR Secretary sang Marso 21 dito sa Manila sa iyang opisina. Paulat kami sang pulo kadaw. Dahil magdesisyon si Vince Dizon regarding hindi siya gusto palawigon nga ang mga traditional jeepney nga wala nagpa-consolidate, wala rehistro, wala insurance, wala franchise. So hopefully si Secretary Dizon magdesisyon pabor sa aton mga operators kag drivers para sa ilang panglangabuyan dire sa siyudad sa Bacolod kag sa Burgos nga Pilipinas. Okay, so bali what is clear for now ngati ang may-ara ng ganyang nga sa untat biyahe amo ni ang Bakod Manibela. Oh yes sir, actually kapanawagan sa namatian ko kapanawagan man si Marbal Boyna sang isa man ka dialog no sa DOTR. So kapay pa nga ining tatlong adlaw nga strike nila mapanupangdan man sa DOTR Secretary kag tagaan sila sang panahon para pamatian man ang mga hinanaing sang Manibela kag hopefully sa at the end of the day solusyon sang amon problema sang Piston kag Manibela kag sa iban pang mga sektor ang mangin desisyon ni DOTR Secretary Vince Dizon, sir. Yes, bumupons. Okay, no? So, silingkugay na, sanggid patutok na to ng video to sa kalsada. Segundo, isa pulo, no? Isa ka traditional jeep, pulo ka mga private vehicles ang galabay da subong sa area sang Lagon? Yes, bumupons. Actually, medyo madutay ko na tawa naton, medyo madutay giti. Yung mga traditional jeep naton because nga ti kon lang tawo naton tama gid ni ka ang nagabiyahe subong do inisipo na lang gid nga mga traditional jeep ngati we admit it or not may RS ang apekto man syempre sa mga nagasinakay man o sa mga nagabiyahe ambi kiti kabalo naman kita magbiyahe man gani ko magsinabay-sabay ambi ning aton mga traditional jeep man even ara pa ganing mga Manibela may mga tiyempo gid gyapon ngati sa tuman kadako man sa mga damo nga pasahero ambi inakulang man ang aton nga salakyan to dira sa how much more maguntat pagid ang pila pagid ka mga or ining Bakod Manibela man bumupon so although nga hindi gid amo gina sa parehong una kadagko gid yung mga epekto ambi pero mabatyagan naton nga may ara gid sa gyapon na bumupon sa epekto
with regards sa mabalaan pagitin naton karon kung may ara ako mag-ara na sa rush hour bumupos because kati dili naton mapatyagan gid ang ilang paguntat biyahe pero kung as we know na bumupons nga ti suno man kay Cerro de Catedral depende sa gyapon sa mga driver kung ang inisyatibo nila kung hasta saan sila maguntat biyahe pero ini nila it's a formality na lang ang nga pag-upod man sa Bacod Manibela sa nationwide nga pag-untat sa biyahe pero sila mismo yan nag-aambal yang ati untat biyahe diri mismo sa syudad sa Bacolod ang wala man niya sa Musina but only it is a formality nga ti pag-ugyon ang sa Bacod Manibela man because nga ang Bacod Manibela nationwide ina-recognize man ang syudad man sa Bacolod as ang ilaman nga kausabong bupons. Oo, so wala man ta mga kwanda na disturbo nga mga pumuluyo kay lingko ba si bala may nagapinila bala halin pag inasang aga nga nagahulat sa lakyan bala kag na late sa mga trabaho nila subong na late sa klase nga mga estudyante kag mga manunudlo ta sa paglibot-libot naton bumbupon sa before sini wala man kita may nakita gid ang nga daw pila high gid nga mambalaton nga tito naging nag-stuck sila o naging late gid sila sa ilang mga trabaho because nga sa subong sapat pa man actually kung makita mo mga traditional jeep naton subong hindi pa gid papuno gid nga sin puno-puno bumbupon sa so hindi pa gid dapat ikabahala gid ang bulubatayan ni karon na muna yung pag-rush hour na bumbupons. Oo, sige. No, so anyway, iban siniguro nakaprekatan naman kay before pa man ang weekend, gibalita tanan nimo, Bobo RJ? Yes, bumbupons. Actually, ang confirm lang gid sa gihapon sa subong nga nagunta tang biyahe mula ni ang Manibela. Kag ang mga other pagid nga nagabiyahe, ang padayon sa gihapon, ang Butsilingon, kay makasakay kag makasigapon makaserbisyo pasigapon ng iban pag traditional jeep man sa syudad man sa Bacolod. Okay, kung makitaan ta nga may nga perwisyo dati ang LGU ta sa Bacolod laban-laban nag-provide na ni sila pero wado ay magoro report no? Actually po Pons wala pagid actually wala man kita may nakita man gani pag-provide man sa silakyan man ambot silingon lang ni siguro bumupons nga ti wala pagid hindi pagid mo na ka mabatsagan gid bi ang kakulangan gid sang sakyan because kasi ilang paguntat pero sa nambal ganin naton mahibaluan gid naton ini karon pag sa mga rush hour pero kagina sa rush hour bumupons hindi pa gid mo nakadamo man sa mga nagapila gid bumupons ambot silingon ma-cater pa man sa mga traditional jeep naton nga nagabiyahe sa subong kag modernized jeep ining mga pasahero man naton bumupons. Okay, all right. Sige, salamat gid Bobo RJ. Ini si Bombo RJ Kim Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no? So, salamat sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe. No? Sitwasyon sa bahin sa area sang Lacson, no? Ang pinakalaba nga Lacson Street naton no? Sa Siringunang adlaw sa Gipregayon sa sports strike sang grupo sa Manibela, no? So, Balaka-laka ang salakyan sini naton so ti okay ni subong ni rasa banyo guro nakakadto na sa mga opisina balaan tani karon sapon on ang kwan ang magin epekto sini no kay ti na-expectan naton nga kulangon gid ang mga salakyan sini basta mag-rush hour na sige no so dugangan tanada no so sa aton ti ila man ka matarong nga magparigan sa transport strike so kung sabagay kung isipo mo pwede sila kaya way gani sila to sang kwan no wala gani sila sang kung mag-strike ka mo way unod ang kwan ang talagbasan nyo way mo income no kung sabagay na madihado ginading mga grupo sa transport groups naton pero daw permi man nila gilang himo kung isa daw anad naman lang nila ila to kung may strike sila tapos manglambat sila da sang mga salakyan tapos mabit-bit sang kwan sang daw pitsil na bla o kon kabo no tapos hulog mga ayo sila da ay tinunto nag-strike kamo tapos mga ayo kumunda kung nagbiyahe guro kamo tigudi may ara pa kamo sa income sa pagkahapon tigong ba sa daw gininto nyo kulingon nyo kung sabagay siling tanagani ti may demokrasya kita ila na ka na matarong respeto naton pero kung strike mo tat biyahe gid kalaway lang taon ang gauntat biyahe may gapangayo-ayo da no para kuno support sa pagkaon sa mga driver hindi naman insakto no so anyway so importante dira no kita sa part sang Fourth Estate no na mention naton ini in advance nga ti posibilidad nga may strike gid no so before the weekends
weekend, may mga napang-interview na kita diri regarding sa ilang mga plano. Medyo masako-sako si Sir Mar Balbuena, no, ang National President sang Manibela. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa takna, alas 9 sa aga. Pagkabalik kita, dugangan talang pila nato sa rin kumapanomdom, no, kag dugang matopiko kag mga issues, ato sa rin pag-istoryahan. Pagkatapos, gidamang sini. Ni among Pachyrhizos erosus o kung common sa pagtawag jicama o kung Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa 3000 BC pa. Tubtog introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayal sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw.
Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo.
Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amarguso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church.
Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa ka sikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga sa takna galas 9 sag. Kapati diri sa ato nga palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Saan nakasanbay naman si Bombo Miami Francisco. I-check na to ang mga balita. Nagikan sa bahin sa Bacolod City Government Center. Dugang sa diri makabanan nga mga kuan kampanya sa ato sa Department of Social Services and Development. Ako na DSSD. Ang Anti-Mendicancy Task Force sa Bacolod 24 hours na ang surveillance bangod sa report sa pila ka mga rugby boys sa syudad. Oo, bisan tungang gabi kung isa may mga malabayan kita da nga mga minors pagid gani so lain pagi kay nagasuyo pa sa rugby. Ngara lang sa mostly kita bumihan naka-standby sila sa mga 24 hours nga fast food chain ba? Arada? Kasagay ka pang kayo, no? So, kung hindi mapagatagan, o ka pang akig pa. Isan sa ko isa, slakyan mo to, kuritan pa nila mo.
siguro buyon kanila sang bato. So I hope nga mentayo yun ini no, ang aton nga kampanya. Kay ti daw ka eyesore bala no, para sa aton nga syudad. I-check nato sa pekalinya Bombo Mia May Francisco. Bombo Mia sa report kamen. 24 hours sa karon ang surveillance ng Anti-Mendicancy Task Force ng DSSD Bacolod. Bangod sa mga reports maupon sa pila ka mga areas diri sa syudad sang Bacolod nga ginatiniran sang mga rugby boys kag mostly sa ma-rescue o kon makitaan bumupon ang mga minor de edad. So sunod sa pahayag ni Ma'am Alma Agustilo, ang head sa karon sang Persons with Disabilities Affairs sa DSSD Bacolod nga nagaserbe man nga spokesperson sa Anti-Mendicancy Task Force nga sa karon bamupon sa 24 hours nga naga-monitor ang task force agod nga ma-determine ang mga areas kung sa diin nagatinambay o kung nagatinira ang mga minor de edad nga may ara sang kapyot or bit-bit nga mga solvent bombopons and worth is ginapang suyop nila ini. So sa tinalikdan nga si Mana kung aton madumduman pilaman ka mga minor de edad ang rescue sa may Araneta Street sakop bombopons sang barangay Singkang matapos nga mag-circulate sa social media ang isa ka video nga may apat or masobra sa 5 ka mga kabataan ang nagatililipon kag naginatunga-tunga nila ang rugby kag ila ini nga ginabutang sa suludlan sang mga soft drinks, bumapons, mga plastic bottles kag ginasinghot. So sunod sa pahayag ni Ma'am Alma Agustilo nga naga-round the clock surveillance sa karon and monitoring sa pilang kadalanon ang task force and ang ila ina nga himuon once nga nadakpan kinahanglan ina bumopons nga iproseso gina-check if taga diin ang mga nagaka-rescue and then kinahanglan man ni sinila i-assess bumopons for medical assistance kag syempre ang ila nga pamilya check yaron kung bala may ara sang kapasidad nga sila ang maatipan kaya sila ang palaboy-laboy sa dalan and kadelikado bumupon kaya mention man imo kagina may ara sa nga na survey abi o kung na-check nga mostly may ara sa gihapon nagatambay kong gabi. Pero bumupons ining rugby sunod sa kay Ma'am Alma nga self-harming. So kung nagapanakit abi ang mga kabataan o kung wala nagasabad sa iban nga tawo, so ang ila ginahimo rather is gina-rescue lang nila, ginakuha kay kinahanglan sa gihapon tatapon kag kuhaon sa dalanon ang mga kabataan o kung ang ma-rescue nila bumupons. And ang solvent gali hindi siya included sa illegal drugs. Pero may ara sang nagakaigo nga treatment nga kinahanglan sang isa ka individual once nga sila bumupons ang nagasinghot sa nga solvent kiti kinahanglan gid kuno nga madula sa ila sistema ining rugby. And bumupons suno man sa kay Ma'am Alma nga sa karon gina-facilitate na ang mga nagkaladakpan sang nagliligad na rescue ang ila nga sitwasyon kay if hindi makaya sang ila nga family nga sila ang tatapon bumupon sa may possibility nga sila ang i-refer for possible institutional care. Kaya isang una bumupons ang mga rugby boys kuno ginabutang na sila sa Social Development Center o kon SDC pero sa subong bumupons hindi na sila pwede maimpon sa center bangon nga tilain ang ila nga processing ang dynamics kag ang treatment. And bumupons suno man sa kay Ma'am Alma bawal gali magbaligya sining solvent sa mga minors pero hindi man na bumupons ma-determine kung kisa kay base adult ang nagakal and then ginatunga-tunga sa mga kabataan o kon mga minors bumupons. So karon gina-monitor sang task force ang areas sa mga drive-thrus, mga fast food chain and ang ara kuno sa may plaza mostly lapit sa mga hardwares bumupons. And ang ginikanan bumupons sarang makasuhan pero hindi dali-dali kuno mapailan sa kaso. Pero nakadepende ina sa pag-assess ng social worker bumupons ang ila ginaobra is constant parent effectiveness service
paghinog nun, dialogue, tag-counseling. Pero kung hindi madala mo pons, posible sila nga mapasakaan sa nga kaso nga child abuse and exploitation inaman santo sa Republic Act 7610. Bumumia, Yes. may available kita nga manpower da or personnel nga 24 hours gid nga mag-surveillance? Actually, bumapons ng tinalikdan ang Anti-Mendicancy Task Force do nakatunga-tunga na sila bumapons mo. Kaya sa mo ng area, sa mo ng specific time, and then kalabanan nila nga pag-monitor is gabi. So since daw nagdamo ang presence ng mga rugby boy, so may ara lang sila siguro bumapons ng mga naka-shifting nga schedule. It's either nga per barangay bumapons ang ila or per area rather, and then makuha sila sa tanod para mag-upod sa ila surveillance o kon roving bumapons. Pamatian bala naton ang dugang pagid nga detalye sa pahayag ni Ma'am Alma Agustilo, ang nagaserbe sa kanang spokesperson sang Anti-Mendicancy Task Force ng DSS2 Bacolod. As ginrescue nga mga rugby boys, no, si DSSD ka ang City of Bacolod at paagi sa aton nga Anti-Mendicancy Task Force nag round the clock naman ta sa aton nga ano ni gani ng surveillance or monitoring sa aton nga mga kadalanon kay at may nakita naman nga mga amo sina cases, although doon nadula na mga rugby boys daw nagbalik naman daw nag-ano na siya, nag-ara naman, nakita naman sa dalanon. So ang himuon ta na is ang nadakpan to ang na-surveillance nga process ta na sila hina-check kung di nga barangay na gina-refer ta. But before ta i-refer, so taman na sila for ng medical Manila, na-refer ta sa for the medical assistance Manila needs kung ano kinahanglanon, and at the same time gina-assess ang family kung ano ang kapasidad ng family. If bala mo ang rugby is self harming bala nga cases, for as long wala sila pang panakit or nagasabad kag nagaano sa mga tabo, pero kinahanglan taman sila gyapon itatapon kag kuhaon sa dalanon kay di man nami gara sa situation amo sina nang solvent di siya sa illegal drugs nga kay solvent na siya yaya. So ang drugs siya is substance na siya, medicine or whatever, pero niya solvent niya ginagamit nila. Pero treatment man na sila gihapon, need na sila for treatment. Kag madula lang na siya ang rugby boy, ang rugby sa ilang sa lawas nila kung may treatment man sila. Ay kulang lang sa pahuway madasod. Nakitaan to kang na-report na sa amon at this time ang amon nga Anti-Mendicancy Task Force naga-facilitate na sang ilaman nga needs kag ang ilang concerns. Baliklanay sila sa parents na Gina-check ta kung may kapasidad ang parents, kung wala, so to the time being gina-refer ta sila for possible nga institutional care man. Kaysang before ang aton nga mga rugby boys na sa una previously kinabutang man sa Social Development Center sa SDC, pero galing kay hindi ta na sila pwede maimpon man di sa aton nga mga kabataan nga ara sa center. So may posibilidad basi kung magdamo man ang rugby boys naman kabay pa hindi lang makakuan kita makaput up naman sa center for them na para sa ilaman. Kay lain man ang ilang processing, lain man ang ila dynamics, lain man ang treatment nila. Gani naman amo na ang ginahimo naman sa Anti-Mendicancy Task Force sa aton yung mga hardware bala kay ginabawal by magbaligya sa minors ang amuna, pero basi pala ang gibakal adult man and daw ginatunga-tunga naman na nila amuna siya. So hindi taman na mapunggan ang mga adult or ang hardwares hindi magbaligya sang solvent kay ila na iya mga negosyo, mga pangguba na ko negosyo sa ila. Pero muna siya as much as possible gina-monitor naton ang ila sa within sa sa plaza and sa market lang ang mga area sa mga hardwares dira.
Kaya ra man nadalaban damo. Nga 24/7 na sila subong ang aton nga anti-mendicancy sa monitoring nila. Ma'am, anong ginaubra niyo sa mga ginikanan? Ulit-ulit na nangyapon na may sila man nangyapon na di wala. Actually, hindi naman na dayon dali-dali sila bila or ma-filean kaso, pero gina-assess na atay ni social worker kung anong kapasidad nila and constant nga parent effectiveness service nga sir nga ano namon na counseling, paralegal counseling and dialogue sa family. Ang parents mismo kung may violation sila, Liability ang pwede nila. negligence nila na means sa na-fall sa Republic Assembly System ng child abuse and exploitation and ng negligence sa ilang duties. Ma-fall na sa child abuse. Okay, Bumbumiya. Tiyan mo ni ho, kung ginaproblemahan na tunda ang rugby, ginasuyop sa mga kabataan kati sila ko mo, sige tambay man sila sa mga fast food chain mo. No? So, hindi kita magatag kwarta. No? Bumbumiya. So, kay iti, kung tagaan mo ng kwartang rugby boy, no? Ibakal niya man na Japon rugby. So, mas maayo, guro kung ihatag ta, pagkaon na lang, para rekta na lang kaon, Bumbumiya, o okay man? Pwede siguro mo baton. Oo. Taga kaon gina-decline nila, so wala na lang din dapat. Tibala na Dapat sila hindi maghatag. Oo. Ako ya, ever since, wagi ko yung gatag kwarta, Bumbumiya. Gatag yung pagkaon, arao ka na, para mabusog ka. Bumapons, wala man ko gahatag kwarta. Kaya wala ko inughatag, bumapons. Awa, abi ko kung ginasave mo lang ang kwarta mo. Oo, bumapons. Kaya ano man na, hindi gid nami nga sa dalan sa engineer and then nagapangayo-ngayo bumapons. So gina-report ko na sila sa mga pulis kung may makita kung hindi na mo na madinalaga naman na sila. Oo. Ate, sige, tiyan mo na aton, kabay pa, no? Nga, maging hands-on gid rin, no? Nga aton nga DSSD. Regarding sila kay mas budlay bala Bumbumiya, no? Magpulaw ako ginantaw ko. Hindi ta kapasalig nga 24 hours gid kay problema da magkuang kada tawo. Gaan pa da night differential na mo. Amugid mo pons. So kung may ara mo lang siguro sa mga tanod nga naga-roving, naga-check abi sa tagsa-tagsa ka mga areas mo pons. So okay naman na. So long as wala lang gid presence ng mga kabataan o kung mga individuals mo pons nga pangkayo-kayo o kung worst is nagasuyop sa rugby mo pons. Ate, sige. Salamat gid, Bumbumiya. Ini si Bombo Mia Main Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Uh, 40 minutos nakaligan sa takna alas 9 sa aga. Mabalaan di man naguro kung do kuan bala no ning kabataan nga ti purely kung tagaan mo sa kwarta iba ka ligid pagkaon. Pero ti para sa akon mas maino lang gid nga pagkaon no. Ang ato sa ring hatag ti bala na sa kung kanon nga kun hindi. Ang importante no sa didri makabanan no importante dira nga ti nabla no bisan gamay lang nga bagay. Pero naghahatag ka bala kag makashare ka nako na nila nga pasalamatan. So sang ti pero na iban sa dato gapulos pa na to no sang tela no ang ulo ginaputos ang ulo nila pating ilaguyan ng natabunan nila no. So nagtawag ko sa mata lang kita ano matsaga do kuan ba sa do sniper ba sa do sniper sa tapos magkadto sa imo ang rugby gali ari di sa dalom kabayo yaho. Sige so kung ikaw mahatag kaayan sina no? Siyempre no, instead nga maluoy ka na lang kag maghatag ka, may tendency hindi ka na lang maghatag may tendency hindi ka na lang maghatag, siling mo tibala ka da. Bisan pagkaon ganito hindi ka maghatag pagkaon sa iyato mo. Di ba? So muna karon, ang isa sa mga kuha na tunda, no? Ginalantaw. So, i-assist tamayo, no? Kung bala talagaan sila o kung hindi. Sa pagkaon o kung sa kwarta. No? So, may araman na yato nga nagapakilimos na nga makaturan, pero naya ginabakal gid sa pagkaon.
Yeah, guro okay gid na, no? So hadlukan mo lang galing to ang ining mga nagapakuan ba to? No, nagapa atras bala sa mga salakyan to. Kundi ko isa permi kada sa muna nga lugar. Tapos kung makuan abi nga daw mabalaan kanila to nga daw way kang hatag sus. Tansan lang enkwentro sa ito ang katapat mo tansan lang. O bisan bato lang gani, no? Yan mo kay gatag-atag ari mo kay kurisan. Kibot ka lang, abi mo nagalabay lang sa tumo. Pero depinsay gali nagakuris gali sa sang salakyan mo baho, no? Muna mo kisa makaladlok mo na, no? Oh, that's why nga ti assist ta, no? Kung isa mera maganito nagapa-barker to, kag nagapa atras nga mga kabataan na, no? Nga naga-kuan man mo, no? Naga-tilaw-tilaw man mo. Ay, iban tilaw to, iban nga lulong na gid. Nagaluyupok ang guya, no? Nagawasiga ang mata, no? Pudpud ang ipon. Ay, nako. Ay, kailan hadlok sila din nga kurisan, lakya mo, di kagi mangatag. 42 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa agad sa aton nga pagpalagad last portion sa ato sa ringa para tuntunan. I-check na this time si Bombo Grace ni Nobaton kay gipabalikan tato bala ang aton pulis. Ipa-verify tagid to. No, kundi may anom to ka mga foreigners to nga namising matapos nga nagpropotigayon sang hiking. Igning mga hiking gali ni lipod sa balota, mga illegal gali ning mga ginahimo nilang hiking sa mga bukiran. Wala gali sa mga permit. So, na-report nga na missing, may kay na pang-retrieve. No? Nakita. Ti karon way gali sa mga dokumento. Bisan permit sa din ang ginakuha ang permit sa aton nga mga local government units ta. No, sa DNR, sa Department of Tourism. No? So instead maluoy gani sa ila kay na-rescue sila, ti daw base pa sa kaam sa kaso niyo. Kag posibilidad nga ma-detain sila. Wala pasang nagakaigo nga permit. Check naton sa pikal niya Bombo Grace sa Baton. Ano pang update nga batayan nato dire? Bombo Grace, report, come in. Mahimo nga ma-sanctionan or matagaan sang sanction ang mga foreign hikers nga na missing sang pinalikdan nga Marso 19, 2025 kag nakita sang Sabado, March 22, 2025. Mga foreign hikers, naman sila kabilog, pagpapos na una nakita ang duha kag ang apat itong mga nailihi. Kita sang Philippine Army, sang mga tanod dira kag iba't pang agency at Bureau of Protection kag aton sini nga mga kapulisan. According kay Police Lieutenant Stephen Solinar, ang spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office, nga ginahulat nila kung ang LGU sang Valencia, Negros Oriental, ang mahatag sanction sa sini nga mga hikers o kung hindi. Wala pa diri sang desisyon. For now, ining anom ang ara sa ila tag sa tagsa ka mga puloy-an. Dira man mismo sa banwa sang Valenta. Kag okay man sila, wala man sa mga serious nga ginabatsan sa lawas o kung mga injury nga nakuha sa ila pag-hiking. So, they are believed bumapon nga nag-hike man ged asami nga nag-hike. But ining last time nga nakalabot sila nga apat sa Amlan bumapon sa wala inigali coordination, wala paglisensya sa LGU. No? Kaya ang Negros Oriental is very ideal man ged sa hiking. Mamupon sa modaya sa manani nga katuan para lang mag-hiking. Pero hindi mamupon manami ang wala kita galisensya. Kay mabutang ikaw sa Pisgo, ay mga kabuhi. At the same time, may ara nga mga area sa ginahikingan na makagambala pa mo po, especially no, sa mga animals na mga sapas sa forest ating
sa bukid. Ang paggamit gani isang drone ginabawal dira umupon kay ti posible nga maka-apekto sa mga nag-a-install dira sa mga sapat. So just like man si ang security or safety sa atong sini nga mga turista dapat unit kita danay before kita magkadto kung diin, especially hiking. So ining ana ang mga ini, we used to hike pagid siguro balabong mo ponds. But isa pagkalabot nila sa mga lugar sa may Malabos, Valencia, sa Amla na nakita ganing apat. Basi nakalabot sila makapilang beses, pero kasi mabupon sa mga situation nga wala man nila yun pangayo kag amo tong missing sila na anom. Yes. So may mga pahanumdom diri aton sa mga Ano to tanan nga mga nationality? Yes. Anong mga nationality ito nila? Lain, German, Russian, tapos British, Canadian. So grupo sila German. Oo. Mga asawa ni nakalabanan diri mga Pinay, dira okay. naman mo sa nadula na sila ang mga nila, mga asawa o kung mga partner pala. Amo ang nag-report pumupon sa atong mga kapulisan nga muna nagbilakat sila para mag-hike sa nabalaan naton sa uli na wala galiin sila kalisensya sa LG. Yes. So, ang pinakabata dito sila 38 years old. Ang pinakagulang na ara sa 67 years old bumupon. So, sanay sila, no? Makita mo man na wala sila sa nimbatsag ko, no? Sa ila sini nga mga kalawasan, no? Sa itong sini mga kapulisan kasi sila ka mga government agencies na nag-rescue. Kaya tungod, makita mo, balaan mo nga, sanay sila sa hiking bumupon. Yes. So, ari, pamatian na rin natin ang update sa mga kanong magikan sa spokesperson sa Negros Oriental Police Visual Office, si Police Lieutenant Stephen Polinar. As of yesterday, ma'am, no, pinauwi daw po muna sila sa kanilang mga bahay po. So we are still waiting if kung ano ba yung action ng LGU, if they will be sanction kasi they went on hiking na walang ano. Pero right now po, no, is after yung search and rescue, no, yung ginawa talaga natin is pinauwi na muna sila sa kanilang mga residents. So we're still waiting for further updates po dito po. Sir, kamusta naman po sila? Hindi naman po sila nilalagnat or whatever naramdaman sa mga katawan nila? Wala naman, ma'am, no, they are all well naman po nung nakita natin. Nakita sila ng mga otoridad. So, wala naman talaga silang serious na injuries na natama. So, according sa initial investigation, sir, matagal na po nilang ginagawa ito? Nag-hike talaga sila? They always, conduct hike naman po talaga. Doon naman po based naman po sa mga sinasabi po ng mga iba. So, hindi naman po sila new dun po sa hiking po. Kasi if they are new, hindi po sila magdalas ng ganyan po katagal po sa wilderness. Pero we were able to survive that long po from 19 to Saturday. So, their experience naman po. Pero taga saan sila, sir? Valencia talaga? Yes po. Valencia po sila naka-reside na po lahat. Nagkakakilala lang po sila. Yes po. So, first time po nila, sir, mapunta sa ganong lugar? Yung iba po, no, they're experienced hikers na po. Nakailang beses na po sila ilang beses na po sila conduct po ng hike. Oo. The same place. So, hindi na sila bago doon sa terrain. Pero, I don't think po dun po sa terrain na pinahak nila going to Amlan, yun po yung hindi namin alam if they were able to nagamit na ba yun na trail or
Yes po. So yun po is hindi pa po talaga natin nakakausap kasi they were sent off to the residences naman. So yun po, no, if the LGU of Valencia would like to dig deep, no, kung ano ba talaga doon just to improve the tourism, then maybe they would conduct investigation po. Pero right now po, no, the initial ginawa natin is to, after they were examined by the rural health unit, is pinauwi na po muna sa kanilang mga bahay po. Sir, lastly, ano pong mga reminders natin sa mga hikers? Kasi po yung Negros Oriental is very ideal po, no, sa mga hiking, sir. My ano lang po is we just follow the rules laid down by the LGU po, no, para sa mga turista na magtatangka na umakyat sa bumaba dun po sa mga tourist spots nila po. The LGU, more than anyone who knows how to deal and how to make the experience of everyone better po, no, kasi they will be promoting their ano po, hindi naman po sila maglalagay ng mga magsiset ng mga ganito if hindi naman po ito safe. So we just need to follow the rules and regulations set forth by the LGU para po guided lang din po tayo to always seek the guidance of a tour guide if you are new, and we should always ano lang po, pag po tayo magsasariling ano po like yung ano po yung DIY, like lalo na po sa mga kung alam natin na mag-alanganin yung lakad, you should not make it do it yourself. You should always seek the guidance of a tour guide para po maging safe po, kasi they will be the one who will give the call if it's okay to pursue, or it's okay if they need to go back, or they need to hover po muna po. So yun na lang po muna po, no, sa mga turista na nagbabalak po na mag trekking po dito sa Negros Oriental, to follow the rules of the LGU po. Okay, this is the lone ano po, sir, no, situation na nangyari po or experience, sir, sa mga foreign hikers po, di ba? Wala naman pong nangyari ganito yung nakaraan. Ma'am, during my stint as the spokesperson of NOPO po, no, this is the first time that I have encountered such incident po na nag-trekking na hindi nagpaalam. So maybe this be a precedent po, no, and an eye-opener po. Number one is to the LGU, and number two is po sa mga hikers na we should be more stricter in implementing these trekking activities po, since we are very known for having ano po, no, nice na mga attractions po. So we should be more we should lay down our rules and strict and stringent po process po para po ensure na safe po ang lahat. Oo. Bugay? Ano? Yes. Over na sa pamilya nila? Ara sila subong buhapon sa ila nga residence. Po nila pamilya. Balon tani, kung ang LGU sang Valencia ang tagaan sila sang sanction diri, Manila, nga wala sila ng lisensya before magkadto sa lugar para mag-hike. Oo. Gani, may kaso dati, proseso, gwa din regular filing eh. Ati, amo ginabo mo po, so, kung desidido manggid ang LGU. Agwayo lang eh, nga nakita, sila bala nga buhi mo po, sila na santanin, hindi na matabo. Kaya kabalo kita nga, kung kita, directory kita, bintular kita, wala daan signal, kasulod na bumupons. May mga creatures sa ang ibang, hindi ka absado ba lang? Oo. Absado? Correct. Hindi lisensya ka dapat. Especially sa mga hindi taga-dira. Tiyo mo na eh. Basta hindi na sila well-versed na. Nga dapat may permit ka gid, no? May tour guide ka gid, no? Bobo Grace? Gani, basta nag-try lang man dalahaw. Kung basta kaya ta or kaya ta din or hindi. Bobo po si nakita, hayo kita
katahuran. May tagi sa paglisensya. Oo. So kuha na no nang situita ko bag-o to sa lugar no mangin ibalo tagid no ang kasuguan no kay ti ignorance of the law no excuses no one na mo no Bombo Grace. That's why ti on tagid no sila ni mga friends nilang kumong ila status ri ko tourist man na o kun may ara na sang permiso nga diri naging sila mantener but ibaloon gid nila no ang mga kasuguan ta diri man no sa Pilipinas kay balo ka mo ni mga friends mo may mga edad na ni no mostly sa ila sa anom ni may edad na kay balo ka dito ni sa ila Bombo Grace no basta may edad sa ka-retire ni sila do kumbaga do why na sila sang makabataan nila may mga pagbuhi na no so gapang buhi na sa isanon do so gapangita sila lasawanhon nga mga Pinay no ti kita mga Pinay ati sa tatano pensionado so maalaga ka lang ni sa mga foreigners ni buhi ka na. Yes. Ako ginao kung ay himo bala diri exercise lagi ka mga mga Pinay nga mga foreigners bala Okay. Sige, balon ta na kung ano gid man kung may kaso ipasaka na sa ila. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bombo Pons, and si Bombo Grace and Baton Press number 1 and most trusted the radio network of the country, Bombo Radio, Philippines, Basta Radio. Bombo. Balinsa sa Negros, Oriental. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 59 minutos. Nakaligan sa tak ng alas 9 sa aga, no? Do video lang alang naman. Ang ato sa ringat siyempo, no? Standby na ko mo, sunod na ato na matawang mga drama. Ang misteryo sa kabi, alas 10, tubto alas 10 media, once sa lab. Alas 10 media, tubto alas 11, kang recuerdos, alas 11, tubto alas 11 media. Lunes kita, bako dasig lang sa panahon ta. Second to the last day, no? Pila na lang, 7 na lang kadlaw, no? Paksi naman ta kalendaryo ta sa bulan sang Marso. Petsa 24 sa bulan sa Marso tuig 2025. Ang ialagad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpumati para sa number 1 and most trusted radio na ito kinakati. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kag Remedios Dilarama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa masobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon.
Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung nag-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros.
Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa adtong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa atong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas,
sa old curriculum sang aton basic education program kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Kung diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Pagsugod sila ton pag-ong nga sagwiranon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ba, Mimi? Ano naman ang ginahibi mo, ha? Nasubuan ako sang ginsugid sa akon sang classmate ko. Sino naman nga classmate?
Anong ginsugid niya sa imo? Nga sa apektado ka naman? Si Sandy bala. Ang iya ko nga pet nga papi. Napatay. Kay nakagwa ko sa ila gate. Tapos, naipit sa salakyan sa dalan. Ah? Ay, masubo matuod nga balita, ina. Hindi maayo katuon si Sandy. Kinagaibi siya. Tapos, hindi na siya kuno pagpasugtan nga may pet siya liwat. Kaluoy kay Sandy, ma. Abi, husto na nga hibi, ina. Hindi mo na problema ang bagay nga, ina. Ikaw gani, wala pet nga kuring o kung ido. Sige na. Hipos na ah. Ay, ano galing gusto mo nga kaunon nga snack? Gusto ko magkaon sang pancake, ma. Kagdason, gusto ko lemonade. Okay. Himuan ko ikaw ah. Basta, hindi ka na maghibi, ha? Ginululuhan mo si Mimi? Oo. Kinagpilis goon naman. Ay, ang aton anak nga ina. Halin sang bata pagid siya. Kadali maapektuhan sang problema o kung kasubo sang iban. Gani man. Kagsa mo na nga itad, anom katuig. Sulugiran na siya sa mga abyan sang ilang mga problema. Husto ka. Ang gwa, shock absorber si Mimi. Doon na nga maluluyon ng siguro ang aton anak Cynthia. Ang akon lang, kabay pa nga, mabugayan lang siya permis ang kusog, kag kabakod. Ma, pwede ko kabalon extra nga biskwit? Para kay sino? Mayatagan ka naman ay. Si Julius bala, ma. Nag-away ang iya mama kag papa. Wala siya matagaan balon kagapon. Kintagaan ko lang siya sang akon biskwit eh. Di, pas ibala wala naman siya balon karunaw. Madala na lang ko nga daan sang extra. Mimi anak, okay ginaiya nga nagabulig ka sa kay kung sino nga buloligan. Pero hindi ka magkalipat ha? Nga hindi man kita bala manggaranon. Hustuhan man lang ang amon ginapabalon sa imo. Masibala kung magsalig na lang sa imong mga classmates. Kaysa ako nabi sila nagkapalapit, ma. Naluoy man ko nga hindi ko sila pagbuligan. Ma, tulog ka bala, oh? May ginatag sa ako ng akong classmate. Bag-o nga lapis, ma. Uy, may bago ka matuod nga lapis? Nga gintagaan ka niya, haw? Si Julius balamaw. Ang gintagaan ko sang biskwit kay nag-away ang iya mama kag papa. Ginsugiran niyang iya lola nga gintagaan ko siya sang biskwit. Tapos, kaina, si lola niya nagsugat sa iya sa school. Gintagaan ako ni lola niya sang bag-o nga lapis, ma. Amo bala? Amoy na sigurong pasalamat niya sa imo. Maayo lang kay buot ang lola ni Julius. May nag-aatipan na sa iya. Ang anak ko lang nga iniho. Mabinuligon kagidya nga bata. Aring pinamakal ko nga balalo ni Mimi sa eskwelahan, oh. Uy, pila ginakaputos nga mga biscuits, haw? Dupang duwa na nakasimana, ah. Hindi ba paktan? Madala naman siya sang extra nga balon para sa kay kung sino naman niya nga classmate. Mayon na, nga may extra na kita nga stocks. Sa iyo mo ginakasunod ang anak mo, Edgar. Hindi na ako matingala. Gamay man lang inang abutang, hindi bala? Pero makasalbar na ini sa kung sino man nga hindi makasarang magbalon.
pinili ko? Nga ihatag ko sa classmate ko nga nasunugan? Okay na, ina. Wala naman sa masubli si Nay. Kay lalaki man ang manghod mo. Kaluoy man sa ila ni Mitch, ma. Naubos gid ang tanan nila nga gamit sa sunog. Pati nga mga gamit sa pang-eskwela. Naubos gid. Ote, ari ang bag nga wala mo na ginagamit, oh. Ihatag ni sa iya, ha? Ma? Thank you, gida. Bisan paano. Malipay na si Mitch. Mimi, daw nagakinusamod ka naman sa bunghaw? Ang classmate ko malapaw. Nainit ko sa iya, Kaysa ganyan sunlog ang isa ko ban ka classmate. Tupaday kami bangko. Nainit ko sa iya, Oo nga, Ano gud nga sunlog inahaw? Ginatawag niya nga palito si Gwen. Si Gwen naman niya, nagkakahuyan, kay ginakadlawan man sang iba namon niya classmate. Siya gani, si Punon Pro. Ya! Ikaw ang gapangutos gali. Abi, isugid na sa maestra ninyo nga nagapanabad siya. Para nga sawayon siya ni ma'am niyo, Mimi. Si ma'am niya, wala man niya ginaseryosong ginasugid sa iya. Hindi lang kuno pagsapakon. Ati ho, hindi na lang ninyo tuod pagsapakon ang nagapanunlog. Kung hindi siya maguntat, hambalis siya. Nga siya gani, si Punon man. Mimi, magkaon ka sang utan, ha? Hindi na pagpahigad sa pinggan mo. Ma, kadamo ginisang utan nga kinbutang mo sa pinggan ko, Jutay mo lang inaanak. Para sa kayong lawas mo na Ang classmate ko gani pa. Palakaon utan ang yamanang. Pero subong, may leukemia. Ano? Ano? Pila ka adlaw na nga absent si Grace. Kay ara subong sa ospital ang yamanang. Wala ko na sa nag-aatipan sa iya sa ila. Ato siya anay siya nga paryente. Wala pa gani siya makapasa sa iya project, ma. Pa? Makaluluoy man si manang niya. Ati, dalon ta siya sa aton pagpangamuyo, Amoy ng aton mabulig sa ila pamilya. Kinatapos ko pa gani ang mga project ni Grace, Ako na lang anay ang naghimo para sa iya. Nangayo siya sang bulig sa akon mo. Amo gali? Ote, anong kinanglan mo para matapos mong iya project? Hatagi ako sang lista para nga mabaklan ta ka. Oo pa, salamat kid. Sige na. Kauna ng utan sa pinggan mo, Deadline is deadline. Hindi na ako mag-atag sa extension sa submission sa inyong nga group project. Kung loyag ninyo nga makagraduate sa senior high, then comply. Hala guys, anong himuon taman? Wala pa yung natapos ni Alex ang iya party sa aton project. Ay, wala na siya guro gana nga makatapos sa senior high niya. Hasta kita ya, dalahigo niya. Iya na lang parting kinahulat ho. Te, mano na lang ta si ni Mimi. Duha na lang kadlaw. Deadline na naton. Katalakan isang groupmate yaman. Wala na tan isang mahimo. Ako na lang ni maobra. Ate, hindi na lang naton siya pagdalon sa grupo ta Unfair man na iya sa aton, no? Nga may grado siya nga wala man siya sang inubrahan. Sige lang Last ko na nga salbar sa iya. Good luck na lang siya sa groupmates niya sa college.
Nabatyagan kong akon alarm. Late naman ko tani ba? Another day naman ba? Kag 2 ka oras lang ang tulog ko. Okay lang ah. At least, nakatuon ako para sa long test namon subong. Mahimos na ko ah. Mapaeskulahan ako. Ay, ang but 1 point na nagitani, no? Passing score na ko tani iya. Ay, malas ko subong. Wala ka man guro nagtuon. Puro ka lang lantaw abis ang K-drama mo. Stoy. Ano mo niya imuman? Katalakagin ba sa subjects naton? Di ko man bet ang aton mga props. Ay, Tristan. Bet mo man o kung hindi ang aton mga professors, dapat seryosohon mo gihapon ang imo nga pagtuon. Kay kung hindi, mabalik ka man next semester. Sila man naghihapon ang maestro mo kag maestra. Abi mo makaluwas ka? Ay, ambot Mas chef na nakuguro korso Bala ka kung anong luyag mo. Basta gina-encourage ko ikaw adlaw-adlaw. Ay, thank you, friend. Pero, ay, nabudlayan, nagid kuya Nabudlayan, nagid ako Ma, kamusta ka mo na tatlo ni Papa kang ni Danny? Okay man lang kami diri, Mimi. Kaloy-an Ikaw na iya? Nagkakaon ka nagatulog kada permi? Permi ka lang sako sa tununan mo Okay lang ko di ma. Galing bala ma, ang close friends ko nga si Tristan, daw hindi na magpadayon. Kapoy na siya kuno katuon. Pero, kanugon bala sa niya ginsugdan ma. Anak, iya na desisyon sa kabuhi niya. Kinambalan mo naman siya. Hindi na napagpadalmi pa. Sa tion nga ini, unahan naman ang kaugalingon mo. College ka na Mas damo ka na sa pinanilagan. Kung sa banta mo, nagakaapektuhan ka sa pagka-negatibo sang iban, maglikaw ka sa ila. Okay ma. Hindi ka na magpa-stress ha. Layo ka bala sa amon. Maghalong ka perme kung magpauli ka sa inyo dorm, ha? Ay, grabe nga tulunan para sa exams ba? Damo pa term paper nga talapuson ko. Pero, hindi ko man mapabayaan. Duha ka adlaw na nga wala akong maayo tinulugan ba? Pero, sige lang makapahuway mo ko gihapon kung matapos naman ang exams namon. Ay, Mimi, ang group leader naton absent. Malain ko nung pamatsyag. Pwede. Ikaw lang na yung ma-acting leader ta. Absent naman si Janice. Siya ang nagpresenter sa kaugalingon niya nga mag-group leader sa research project ta. Tapos, hindi niya matindugan ang irresponsibilidad. Gimpaanad mo manabi mo nga kung wala siya. Ginasalo mo yung responsibility. Ay, sala ko pagali. Ta sige na hagaran ng ibang nga mga groupmates. Ma-meeting kita. Natuyo na ko Hindi na kaya sang uto ko kag sa mga mata kung ako nga lubrahon. Iyan niya dapat sang amon groupmate. Ugaling, kinasalig na lang nila tanan sa akon. Anika, tanawin ko abing oras. Wala. Na-stress na galit sang kaagawon.
Patulog-tulog lang na ako. Isang makadali lang. Ay, anay ka. Eset kong alarm sa alas 5 sang kaagahon. Kagdason, tapuson kong ginaobra ko kung magbugtaw ko. Total, alas 8 pa man ang amon klase. Alas 5 na. Kanami sa pamatsyag ko ba? Bisan 2 lang ka oras ang tulog ko. Kalawig na sang pahuway sang lawas ko. Ang mayo pa. Manglimog na ko Kagtapusan ko ng akong schoolwork. Guys, ari na si Mimi ho. Nagsulod na siya. Ay, Mimi. Ay, ano natabo? Nga bago ka lang. Ha? Late na ko, haw? Hindi pa man. May 10 minutes pa gani antes magbell. Hindi ka gani late. Pero nga absent ka kagapon, ha? Ano? Paano nga absent ako kagapon? Nag-meeting pa gani kita. Kung anong himuon ta nga matapos ang aton group work. Hoy, ari kami diri kagapon. Nagasige kami kontak sa imo. Kanat be rich ka. Ano? Uy, Tristan, hindi gani ka mo maglawag sa amo sina, ha? Wala ko absent. 2 ka oras lang gani ang tulog ko. Alas 3 ako nagtulog. Nagbugtaw ako alas 5. Nagbugtaw ka guro imo alas 5 sang subong nga adlaw. Tristan, hindi bala. Miyerkules na subong? Wrong. Wibis na. Ano? Ay, ambot sa imo bilog kay mo adlaw siguro nga natulugan kagapon. Kagang bugtaw mo kay ina niya sang alas 5. Ay, buta. Ha? Oh, hala. Amo na kalawig ang tulog ko? Tinala ko man niya daw ang kakapagsik sang lawas ko kay. Pero, paano nga wala ako nakabatsyag sang alarm ko kagapon? Kagkaina lang? Nga wala ako nakabaton sang bisan ano nga tawag o kung mensahe halin sa inyo. Ay, ti ambot. Ay, ikaw lang yung makasabat sa pamangkot mo nga ina, no? Kaghoy, nabalakag ko sa imo. Hala? Sa bilog ko nga kabuhi, amo ko palang ninaagyan. Hindi ko gini mapatihan niya. Natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang Singkamas. Ang Singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang Singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtogin introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, Singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang Singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Manggaranon ini sang vitamins A, C and K, folate,
phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggananon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas nga ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles
particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation No. 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado.
alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon-ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo Basta Radio Bongo. Patawar ako. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini.
Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Kristi, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Bugtaw, kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Nang, dali ka! Lantawa ba lang makakuha nila nga mga isda? Malingaw ka gid sang tulog sa ila mo. Aba? Magsunod ka na nga! Kay ginapay-bay ako ni tatay! Ba? Ang lalaki nga ginpamudluan ko kahapon. Ara man siya. Kag nagatulok naman siya nga nagayuhom-yuhom sa akon. Ay, ano ba lang lalaki ngayon niya man? Daw bag-o lang nakakita sang babae. Ari mo ay, kay pamudluan ko ikaw liwat sa akon mga mata. Tang! Tang! Inandiri! Natamo sa mga isda, oh! Ara na! Tita Belinda, sa diin ba na nagkadto si Kulit? Ay, ara lang ina sa palibot. O kung hindi gani, ato naman na siya sa payag ni Oliver. Sino nga Oliver, tita?
Pangayaw man lang ina diri. Siguro mga 2 ka tuig na siya diri. Amo bala? Taga diin siya ta? Ang nahibalaan namon, taga syudad man siya. Kag ilo na kuno siya sa mga ginikanan. Amoy na nga nagpasimpalad siya. Kag diri siya nakatupa. Nagsunod siya bilang kabulig ni Badong sa pagpangista. Ginbaton man siya ni tito mo. Gani amo na makaupod namon siya perme. Amo bala? Kag isa pa, napahamtang naman ang amon buot sa iya. Kay man mabuot man siya mo. Mapisan pa, kag wala ka man sang isaway sa batasan niya. Dason, hipuson ina siya. Mayuhom-yuhom lang gani ina siya. Kag talagsa lang na kun maghambal. Do kadalom bala sang iya pagkatawo ha. Oh, hindi ka mo maglakat-lakat sa baybay? Ay, ginatamad pa ako nung busog ako sang ginpamahaw naton. Kadamo abis na nakaon ko mo. Ginhidlaw gid ako sang sinugba nga isda. Ambot kay Christy Oh, ikaw Christy, gusto mo bala maglagaw? Sige tito. Kagwapa sa imo lang, Christy. Siguro, nagalinya lang managpangaluyag sa inyo ay. Kag siguro, may boyfriend ka na? Gwapo kag manggaranon man pareho sa inyo. Boyfriend? Hinari lang nagsulod sa unang-una ko si Ricky. Nang, may boyfriend ka na bala? Wala. Wala pa ako sang boyfriend. Ha? Wala ka sang boyfriend? Sa kagwapa mo nga ina, wala ka sang boyfriend? Wala gani. Hindi ko yung magpati nang ya. Ang pakaisa gani naton nga si Lisa. Nga daw talabang hitsura. May boyfriend gani nga army. Ikaw pa? Siguro, pislian ka ay. Basi. Kung sa bagay, nagakataboy na sa aton nga mga babayi. Nagakapislian kita kung madamo ang nagapangaluyag sa aton nga mga gwapo. Kabudlay man pili, no? Amo. Dali ka nang. Mapadayon kita sa unhan. Dali. Ma? Si kulit man na to? Hindi bala? Ay, oo nang. Kag naglagaw naman siya kay Oliver, oh. Dali bala nang, makadto kita sa ila. Mapakuha kita sang lubi kay nung Oliver. Mainom kita sang tubig sang butong. Kay ginauhaw ko. Kaupod mo gali siya? Akong ginatumod niya. Ayaw man kayo nakaupod yung kay Celia? Celia? Abi mo nang, bagay ka mo nga duha ni Oliver. Celia ha? Untate na ina. Hindi ba laman nami ina? Nagalahog lang ko nang Hindi na gani man nami ina. Sorry nang Hindi na ina maliwat. Ay, gusto ninyo nga magkaon sang butong?
Madali lang ha. Kuhaan ko kamo. Celia, sorry sa ginhambal ko kaina sa imo ha. Hindi lang ako gusto nga ginasunlog ako sa tao nga hindi ko man lang kilala. Kag bag-o ko lang nakita. Sala ko manang. Kalimtan na lang nato ah. Ba? Ato na. Nagasugod na sa pagpanghulog sang lubi si Oliver. Nang Celia! Nang Crispy! Ako na lang mamulot sang lubi ah! Relax lang kamo dira! Oo, kulit ah! Ari ng butong Kristi oh. Salamat. Oliver, sa diin ka kana sa syudad sabto? Sa Lapos? Nagasabat siya sa kay Celia. Pero sa ako nagatulog. Mainit gani ko karon. Tuslukon ko gining kalimutaw ya mo. Ari mo ay, kay pamudluan ko naman ikaw liwat sa mata ko. Tikman, kundi nagduko ka man naggago ka. Nang Oliver, buka man ipalihog ang akong lubiyo. Kay mainom ko sang tubig. Kunamit na gid inom sang tubig ah. Nagatour lang kita around the world. Kay nagasaylo-saylo kita sang kalanan kag tululugan. Kay ginalibot na to ng imo kauturan. Pero kasadya, no? Amo matuod. Nagakalingaw ako diri. Kanagbalik ang kapagsik sang lawas ko. Nalimtan ko ang mga problema kag sakit sa dughan sa kamatayo ni papa mo. Daw sa pispis ako nga nabilanggo dito sa syudad. Kag ginhilway sa duog nga ini. Amo man sinang nabatyagan ko, ma. Ma? Gusto ko pa nga magdugay diri. Kay feeling ko, daw kalapit sa akon diri sa mahal nga Diyos. Ay, pwede ka nga magtiner diri. Apang ako, hasta lang sa isa ka bulan. Nga, ama? May negosyo kita, hindi bala? Hindi ko ato mahimo nga isalig lang sa tao sa sulod sa malawig na panahon. Gusto ng isa ka bulan tumabalik na ako sa aton. Mabudlay na. Basi kung sa sobra ko nga salig sa tao, makabugtaw na lang kita nga iya nagaling aton kabuhian. Nga ginpangabudlayan nga pundaron ni papa mo. Kung amo, maupod na lang ko sa imo, ma. Aba, hindi. Ipadayon lang pagbakasyon mo diri. Hindi ka man pagpabayaan sa mga tiya kag tiyo mo diri, Nakahibalo ako sina, ma. Ugaling? Ugaling ano? Gusto ko naman nga maghalin diri. Siling mo kay ina. Gusto mo nga magtiner diri.
Nga hinali lang nga nagbagong pensar mo. Nainit ko kay Oliver Ano? Abi, nga aman. Ano kay wala siya nagapulo pamisok tulok sa akon? Do may plano siguro ang gago nga pangaluyagan ako. Ote, anong malain tira? Dalaga ka man Hindi na ako ma. Christy? Husto ng isa ka bes. Nga naghigugma ako kay Ricky. Tama na ang kasakit nga ginhatag sang lalaki nga to sa kasing-kasing ko. Hindi na ako gusto nga masulit pa ma. Nga sakiton sang isa ka lalaki ang kasing-kasing ko. Hindi ka na maghigog maliwat, amo bala? Pabayaan mo na lang nga magtulog ang kasing-kasing mo? Nga hindi makita ang pagpalapit sa iban nga pagpakamahal? Oo ma. Nga mahigugma pa ako. Kung liwat lang man ako nga masakitan. Anak, hindi tanan niya paghigugma nga nagapalapit. Sakit ang ginadulot sa balatsyago naton nga mga babayi. May ara nga tunay, kag tubtob sa katubtuban. Pareho sa paghigugma ni Papa mo sa akon. Ma, lain si Papa. Ang paghigugma, mahalin tulad mo sa isa ka sugal. May nagadaog, may nagakapierde. Kung ang matabuan mo, manugtunto, pierde ka. Apang, kung matuon ka sa matharong, kag matuod nga nagahigugma sa imo, daog ka. Kung amo, nga mapasimpalad pa ako. Naperde na ako sang primero. Nga mataya pagid ako liwat. Ano mo na siling napierde ka sa una mo nga taya? Nakaibalo ka bala sang rason? Kung nga wala nakabot si Ricky sa adlaw sang inyo kasal? Nga kinanglan ko pang mahibalaan ma. Tuman ang nahibalaan ko. Nga hindi tampad kag matuod ang iya pakigugma sa akon ma. Gani, nabatas niya ako nga ibutang sa dako nga kahuy-anan. Ay, ang maayo pa. Hindi na lang naton paghambalan ang bahin sa inyo ni Ricky. Kaya nagabatsyag ka lang sang kaakig. Sorry, gid ma. Ang maayo pa, Karika. Magwa kita diri. Maayong hapon sa inyo. Si Oliver. Ay, maayong hapon man. Ano tani? Ari ba na si Choy Badong? Ay, wala sila. Ay, kami lang diri sang anak ko. Amo gali. Pwede bala ko nga makasulod? Dalong ko lang sa kusina ining dala ko nga karni. Karni sang ano ina? Karni sang baboy talonon Among gali. Si mamang nag-istorya sa iya. Apang sa akon siya nagatulok. Nga bala nga mo gisinayang panulok mo sa akon? Amo ka palang bala nakakita sang gwapa? Tuslukon ko na karong mata mo. Makita mo gid. Uy, Christy. Kay kaulugo tabi mo. Daw kaunon gid niya ako nga bilugon makatulog. Oliver, pasensya ka na sa anak ko ha. Wala abi siya sa mood eh. Sige na. Dala to sa kusina ang dala mo. Sige ma'am. Sa likod na lang kumagi Anak. Ginamawagid sa tong tawo man. Mayo gani. Para nga hindi na niya ako pagtulokon nga wala sang pulo pamisok. Jesus, para ina lang. Siguro, nagadayaw lang siya sa imo. Kung nga mo sina akong magtulok siya sa imo eh. Pagdayaw? Kag sa diin mapadulong? Sa pagpangalayag ma? Kag sino naman naghatag sa imo sang ideya nga pangaluyagan ko ikaw? Pasensya gid Ma'am Emilia. Wala ko lang napunggan ang kaugalingon ko nga magambal eh.
Sa nabatian ko nga ginhambal sang anak mo. Kadilantado abis ang lakat sang utok niya eh. Nga ginapaminsar niya nga pangalawiagan ko siya. Samtang nagatulok man lang ako sa iya. Hindi man siya makagalanyat para sa ako na. Agod nga pangalawiagan ko siya. Kagando mo nga manginubya ko. Sige na mama, mauna na ako. Te, ngayon ka maghambal sa buong? Kinahuyan ka? Amo bala? Wala mo ginpaabot kumabatian niyang ginhambal mo, kaginbalik niya sa imo? Ginsiling lang niya to, kay nasakit ko ang buot niya mo. Pero ang matuod, naluyag siya sa akon, ma. Kay ang pagtulok niya sa akon nga wala sang pulo pamisok, pati maan na to nga gusto niya ako nga pangaluyagan. Ay, sigurado ako nga wala sang luyag sa imo si Oliver. Kag wala siya sang plano nga magpangaluyag sa imo. Tungod kung may ara. Kung may ara, maano? Hindi siya maghambal sang amo sadto. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasubpon sang kasaysayan ni Kristi, gayagin pasakop, kagatan man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Bugtaw, kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man, kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo.
Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Nakakadto na blaka mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental gayong ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanday Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well,
Ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw.
Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat sa walang sawang pakikinig sa amin sa lahat ng mga drama na aming ginagawa dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, isa na namang sulat ang ating natanggap para bigyang buhay dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Ang sulat na ating natanggap ay nanggaling sa isang tagapakinig na gusto niyang magtago sa pangalang Dante. At ganito ang sulat ni Dante. Gone somewhere. I have loved you. Dear Tia Sofia,
Magandang araw po sa inyong lahat dyan sa Bombo Radio. Lalong-lalo na sa inyo, Tia Sofia. Gustong-gusto ko pong pakinggan ang drama ninyong Recuerdos de la Vida. Dahil naaaliw ako sa drama ninyo ito. Kaya naisipan ko rin magpadala sa inyo ng sulat. Baka sakali pong ito rin ang inyong bigyang buhay. Itago nyo lamang po ako sa pangalang Dante. 28 taong gulang na po ako. At kung ano ang mga kaganapan sa aking buhay na nag-iwan ng rekwerdo, ito po ang aking isa-isahin dito sa aking sulat. Ganito po ang simula, Tia Sofia. May pinag-aralan ka at napakatalino. Bakit ang lalaking ito pa ang napili mo? Napakatanga mo. Talagang babae ka. Ano ba? Auntie? Napakasakit niyo namang magsalita, Mama. Huwag sana kayong mapanghusga. Wala akong pakialam kung nasaktan kita. Lalo na itong lalaking ito. Totoo naman ang aking sinabi. Oy, ikaw lalaki, layuan mo ang anak ko, ha? Hindi ko yan pinag-aral para sa'yo lang mabagsak. Mama? Mahal ko po ang inyong anak, Auntie Carlota. Hayaan mo lang, Nessa. Magtitiis ako kung ano man ang sasabihin ng mama mo. Alang-alang sa pagmamahal ko sa'yo. Ano? Ano pang ginagawa mo, lalaki? Umalis ka na. Sige, alis na ako. Ihahatid na kita sa labas. Dito ka lang. Huwag kang alis dyan. Tandaan mo ito, Nessa. Gagawa ako ng paraan para mapaghiwalay ko kayong dalawa sa ng lalaking ito. Mama. Alis na ako, Nessa. Kanina pa sana. Pasensya ka na sa binitawang salita ng mama, ha? Totoo naman na wala akong pinag-aralan. Sana hindi na lang ako ang minahal mo. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita. Hindi pa huli ang lahat. Maghanap ka na ng... Huwag mong sabihin yan. Nasasaktan ako. Hindi ang hirap ng buhay ang makakadlan sa ating pagmamahalan. Pero ang sabi ng mama mo, gagawa siya ng paraan para maghiwalay tayo. Kahit anong gawin niya, kung nagmamahalan tayo, hindi mangyayari ang gusto niya. Lagi mo sanang tandaan, mahal na mahal kita. Kung hindi lang sana maagang namatay ang itay, nakapag-aral sana ako. Nasagasaan kasi siya. Kaya huminto ako sa aking pag-aaral at ako na ang nag-asikaso sa aming bukid. Para hindi ka na masaktan, habang maaga pa, ay kalimutan mo na si Nessa. Hindi ko kaya, inay. Pareho kaming masasaktan ni Nessa kapag ginawa ko yan. Nagmamahalan kaming dalawa, inay. Bukod sa may pinag-aralan at maganda siya, makakatagpo ka din ng babaeng babagay sa iyo, anak. Inay, kailangan bang sabihin niyo yan sa akin? Masakit para sa akin na ina mo ang makarinig ng mga masasakit na salita. Lalo na kapag minamaliit ka na. Nagmamahalan kaming dalawa ni Nessa, inay. Wala nang makakahadlang sa aming dalawa. Kung ganon, gumawa ka ng paraan. Anong ibig niyong sabihin, inay? May kausap si Nessa. Siguro, yan yung nanliligaw sa kanya na nagngangalang Romano. Mayaman ang taong yan.
Nasisiguro ko, kotse niya yung nakaparada sa tapat ng bahay nila, Nessa. Nakita na nila ako. Paano kaya ako makakaiwas? Siya ba yung sinasabi ni Auntie Carlota na nobyo mo? Siya ba? Minsan ko na siyang nakasalubong na may daladalang gulay. Marahil ibibinta niya sa kabahayan. Oo, siya si Dante, nobyo ko. Malaking insulto para sa akin ito yan ang sasabihin mo sa akin? Ang taas ng lipad mo, lalaki. Hindi ko minahal si Nessa dahil may pinag-aralan at may kaya ang pamilya niya. Kaya kong magtrabaho. Totoo. Mahirap lang ako. Lagi akong napuputikan sa bukid. Pero malinis ang aking kamay at aking puso. Matapang ka. Tignan natin kung hanggang saan ang tapang mo. Sa oras na yon, kundi ipaglaban ang aking karapatan. Pero ang napakasakit, hindi na ako pinayagan ni Auntie Carlota na dalawin si Nessa sa kanilang bahay. Nakikita na lang kaming dalawa kapag makatakas siya sa kanyang ina. May iminungkay sa akin ng aking ina na dapat kong gawin. At ito po ang sumunod na nangyari. I will stay. Kung talagang mahal mo si Nessa at gusto mo siyang makatuluyan, gumawa ka ng paraan. Anong ibig niyong sabihin, Inay? Maghanap ka ng bibili sa ating bukid para maipagpatuloy mo ang iyong pag-aaral. Inay, matanda na ako. Talagang hindi para sa akin ang diploma. Huwag mong isipin ang mga araw na daraan. Kung yan ang itatanim mo sa iyong isipan, talagang hindi mapapasa iyo si Nessa. Kung ganon, kalimutan mo na siya. Inay? Dalawa lang ang pwede mong pagpilian, anak. Ang iyong kinabukasan o si Nessa. Kung si Nessa ang iyong pipiliin, kailangan may magsasakripisyo. Yung bukid bang ibig niyong sabihin, Inay? Pero hindi ako papayag. Ayaw kong mawala sa akin yun. Yun na lang ang natitirang alaala sa atin, Itay. Tsaka doon tayo kumukuha ng ikinabubuhay natin. Hindi ka aasenso sa bukid, anak. Paano niyo naman nasabi yan, Inay? Bahala ka kung ayaw mong makinig sa akin. Pero mag-aral ka sana, anak. Ikaw na naman. Isa ka lang magsasaka, hindi ka bagay sa anak ko. Naintindihan mo ba? Oo, tama kayo. Pero kahit gaano karami ang pera ninyo, kung wala kaming magsasaka, wala kayong mabibiling bigas. Walang hiya ka. Sinagot-sagot mo na ako. Nagpapakumbaba akong nakikipag-usap sa inyo, Auntie Carlota. Kalimutan mo na ang aking anak. Hindi siya nababagay sa'yo. Anong gusto mong mangyari, ha? Ibibilad mo siya sa init ng araw? Matalino ang anak ninyo. Sanay sa maginhawang pamumuhay. Hindi bagay sa kanyang umapak sa bukid. Alam mo naman pala bakit nandito ka? Kahit isobsob mo ba ang katawan mo sa bukid, mahirap ka pa rin. Kaya siguro sinisiksik mo ang sarili mo kay Nessa dahil gusto mo makatikim na maginhawang buhay, ano? Nagkakamali po kayo, Auntie. Layuan mo ang anak ko. At kahit kailan, hindi mo na siya makikita. Sa ayaw at sa gusto niya ay papakasal ko kay Romano. Hindi. Tama ang mama.
Talagang hindi po na ako makakausap kahit kailan. At para hindi ka na masaktan, huwag ka nang pumunta sa bahay. Gusto kong ipakita kay auntie na malinis ang hangarin ko sa'yo. At kung mari, ayaw kong patago tayong nagkikita. Gaya ngayon. May ibang parahan para maipakita mo ang iyong malinis na hangarin. At kung talagang mahal mo ko. Ha? Tama ang nanay mo. Hindi pa huli ang lahat. Walang matanda sa edukasyon. Ay. Lihim pala kayong nagkikita. Ha? Romano? Nakakaingkit ka naman, pare koy. Lihim na nakikipagkita sa'yo si Nisa, pero tignan natin kung hanggang kailan ang kahibangan yung dalawa. Mabuti naman anak at nakapag-isip-isip ka na. Ito'y para sa iyong magandang kinabukasan. Nakausap ko na rin si Berto at si Mang Ayo. Magtulungan daw sila sa bukid natin. Nag-iwan lang ako ng malit na kapiraso para may pagkukunan tayo ng kakainin natin, inay. Magtulungan tayong dalawa, anak. Ibabangko ko ang ibang napagbentahan ng lupa para may gagamitin tayo kung sakaling mabigo ako sa aking pag-aaral. Hindi ka mabibigo sa iyong pag-aaral, anak. Magtiwala ka sa iyong kakayahan, lalo na sa ating puong may kapal. Ay, mahirap talaga ang maging mahirap, inay? Talagang ganyan ang buhay, anak. Magtiwala lang tayo sa Diyos. Nalulungkot ako. Pero sa pagkakataong ito, magtitiis ako na hindi ko makita si Nessa. Muntik na ako dun Si Romano? Sinadya niya yata akong sagasahan. Mabuti na lang at nakita kong may paparating na kotse. Sayang! Isang langaw na lang ang hindi nakapirma. Tanga ka talaga, no? Kailan ka pa makapagtapos sa iyong pag-aaral? Lahat gagawin ko para sa pagmamahalan namin ni Nessa. Kahit kailan, napakatanga mo talaga. Alam ko na matagal na kayong hindi nakikita ni Nisa. Sabihin ko sa'yo, may malubhang karamdaman sa Auntie Carlota. Ano? Siyempre, susundin ni Nisa ang gusto niyang mangyari. Ang mangyaring gusto ng ina, ang ibig kong sabihin. Dahil sa pagmamahal niya sa kanyang ina, mapipilitan itong pakasal sa akin. Nag-alala ako sa aking nalaman, Tia Sofia. Kaya gumawa ako ng paraan para makausap o magkausap kaming dalawa ni Nessa. Sa aming pag-uusap, nalaman kong may sakit sa puso yung nanay niya. Hindi kami gaanong nag-usap ni Nessa at baka makita kami ni Romano. Sa muli naming pag-uusap ni Nessa, ganito po ang mga sumunod na pangyayari. In love with you till the end. Malubhan ang karamdaman ng mama, Dante. Kaya iminungkahi ng doktor na dalhin na sa Amerika at doon na ipagamot. Malaking halaga ang kailangan. Kawawa pa lang mama mo. Sana gumaling na siya. Salamat sa malasakit mo kay mama. Kahit minamaliit ka niya. Dahil sa pagmamahal ko sa'yo,
Kaya napamahal na rin sa akin ang mama mo. Kung maaari sana, hindi mo na yan ang pag-usapan natin. Ha? Alam ko na nasaktan kita. Naguguluhan ako. Baka mapipilitan akong ibenta ang negosyo namin para may magamit si mama sa pagpapagamot niya. Alam ko, importante ang buhay ng mama mo. Sinasamantala naman ni Romano ang pagkakataon. Kaya mas lalong naguguluhan ako. Sige ha, Dante. Kakausapin ko muna ang aking ninong. Hihingi ako ng tulong sa kanya. Ganon din sa iba kong mga kamag-anak. Anong sinabi mo, anak? Isasanla mo ang ibang lupa ng tatay mo? Kulang kasi yung napagbentahan natin, inay. Hindi bale, tutubusin ko din. Anong gagawin mo sa pera? Itutulong mo sa pagpapagamot ni Carlota? Hindi, inay. Gagamitin ko. Mag-a-abroad ako. Ay, iiwan mo na pala ako, anak. Hindi ko sana gagawin ito, inay, pero kailangang lumayo ako. May nakapagsabi sa akin na may kasunduan na sila Nessa at Romano. Magpapakasal na sila. Ano? Iyan ba ang dahilan kung bakit mag-a-abroad ka? Opo, inay. At para na rin sa ating kinabukasan. Kung yan ang makapagpapagaan ng kalooban mo, anak. Sige, papayagan kita. Nanggaling ako sa bahay nyo at nalaman ko na nandyan ka pala sa Saudi Arabia ngayon. Lumayo ako para sa aming kinabukasan ng aking ina. Bakit ginugulo mo pa ako? Alam ko kung bakit ka lumayo. Masakit ang loob mo. Kasi may iba na siyang pakakasalan, hindi ikaw. Tanggap ko na ang lahat, Romano, na hindi kami para sa isa't isa. Kaya, wag mo na akong guluhin pa. Malaya na kayong dalawa. Inay, hindi mo na ako makakauwi sa taong ito. Nairenew ko kasi ang kontrata ko. Anak, wala ka na bang balak umuwi dito? Matanda na ako. Masakit pa ba sa'yo hanggang ngayon ang Inay, pwede ba? Huwag niyo nang ipapaalala sa akin yan. Sige. Kung ano ang plano mo, hindi kita pipigilan. Huwag kayong mag-alala, inay. Magsasama pa rin tayo. At sana maintindihan niyo ako kung bakit ayaw ko pang umuwi dyan sa atin. Mag-ingat kayo palagi, inay. Ikaw din, anak. O, sige, nanay. May gagawin pa ako. Tatawag ako uli. Ay, hanggang ngayon, mahal ko pa rin si Nessa. Masakit para sa akin na nagpakasal siya sa ibang lalaki. Ay, salamat sa Diyos at umuwi ka na, anak. Naku, miss na kita. Ako rin, inay. Pupunta pa sana ako ng Dubai. Kaya lang, hindi ko na tinuloy. Magsasaka naman ako. Alam mo, anak, 3 taon na rin ang nakalipas bago nakabalik si Nessa at Carlota dito sa ating lugar. Ay, nasaan na po si Romano? Matagal na kaming walang balita sa kanya, anak. Kanina pa tayo nakaupo.
Di ka naman nagsasalita. Ang tahimik mo. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko sa iyo, Nessa. Maraming nabago sa buhay namin. Hindi gaya noon na mayaman kami. Wala na yung negosyo namin, Dante. Ganun pa man, nagpapasalamat pa rin ako dahil buhay ang aking mama. Kahit malaki ang nagastos namin kay mama sa pagpapagamot niya. Kung ganun, hindi kayo nagpakasal ni Romano? Akala ko, mamamatay na ang mama. Kaya hindi niya binigyan pansin ang bagay na yan. Nessa, sino ka usap mo? Si Dante, mama. Auntie Carlota, kamusta na po kayo? Nabusisan kita, kaya lang hindi kita makita, Dante. Malabo na ang aking paningin. Ay, patawad, Dante. Wala kayong kasalanan sa akin, Auntie. At salamat sa Diyos dahil buhay kayo. Kami rin ni Nessa ang nagkatuluyan, Tia Sofia. Ang saya naming mag-asawa. Ang pirang naipon ko sa pag-ibang bansa ay ginamit naming mag-asawa sa negosyo. At ito ang aking itinuturing na rekwerdo sa aming buhay. Hanggang dito na lang at ang sumulat ang nagpapasalamat sa inyo, Dante. I will stay. Salamat sa iyong pagdulog sa ating dula, Dante. Ang Diyos sana ang magpatnubay sa inyo habang buhay. Mga kaibigan, dito lang nagtatapos ang kwento ng buhay na nag-iwan ng rekwerdo kay Dante. Dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Dante ay sinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Inihandog din sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Be